nga damo sa mga pagpakamalaot kag kritisismo, ti amuning nagakatabo kon mismatch ang tawo sa iya nga posisyon kag ti personal interest bilang pagkuha sang posisyon, arab lang nga ti ma-appoint lang kay tungod nga ti miaras ang utang na loob ginbuligan sang eleksyon. Rason nga ti sa nakapungko na sa pwesto, balikan man tong nagbulig sa iya para nga ti mahambal nga way nako sang utang nga loob. Nabaida na, tiya muna iyang masaling naton bala isa sa mga toxic Filipino culture nga hasta subong gapadayon ang utang na loob. Ti gakadalaman na sa pamulitika. Ti sa subong nag-umpisa na ang leave ni Secretary Frasco, ti magpalamig-lamig anay si Secretary Frasco basi nga ti mapadulong siya sa iban nga pungsod, hoping nga ti malimtan sang publiko ang ining kontrobersiya sa Department of Tourism. Basi amo niya ang version sang accountability ni Secretary Frasco. Ang baga ni sang iban nga ti malive ka pa kung pwede ka man lang ka resign. O galing kiti ambal ko gani sa iban lang na iya nga pungsod ginaobra kay ti may mga delikadesa toya ang mga tawo nga ara sa posisyon. May mga nagahambal man nga ti dapat nga hindi leave sa trabaho, dapat leave the Philippines. Kay ti kun ang aton nga slogan, love the Philippines, kay Secretary Frasco kuno leave the Philippines. Ano man ti bangod nga kay butang ta paabi sang nagligad pa sa uruna na saya naka-file sang iya nga leave, ti pwede man na siguro nga i-reschedule na lang anay ang leave ya hulaton anay abi nga ti mahataga ni sang tikang mapabutyag man abi sa mga personnel man sa departamento nga way sila ginapabayan kag ti ara sa giapon ang ilang tiglikom. Di kung mag-amo sini nga bayaan mo lang ya ang sumbali nga problema sa sulod sang imo nga departamento, di do talawit ano man hindi ka handle sang kamatuoran kay tinabutang sa humiliation ang tourism campaign video sang Department of Tourism. Amo ni ang solusyon sa mga ara sa posisyon nga kung mabutang sila sa kontrobersiya, ma-file na lang dayon sang leave, ma-leave na lang sila dayon. Pwede man naguro nga leave the department and resign. Tika uluya ka tama. Better leave for good na lang magamusin na. Kaya do ka magluwas nga nabutang na sa kahuyanan ang departamento. Bangod sa sining nahimo man nga tika nga ti ma-leave na lang ya sa trabaho kay bangod sa sining kontrobersiya, dugang pagigkawyanan sa pungsod Pilipinas, ti do kanami lang mangin politiko, no? Ang iban way nagani may naubra nga Mayo, may paid vacation pa. Ti kun magkadtogin man abi si Secretary Frasco dito sa iban nga pungsod, hindi lang ni pagilugon ang ginubra sang DDB Philippines sang advertising firm nga ti mangwa-ngwa sang video to sa iban nga pungsod. Kay bangod sa sini, lantawo naton, way man na sang hindi man na siguro pag-i-go through to sang DDB Philippines sang ilang tourism campaign video kung wala sang approval sa bahin sang Department of Tourism, di bala? O galing kay ti, anhon mo na kay ti na nabutang na sa ital-ital, kundi itudlo na lang ang DDB Philippines. Nga kung lang tawo naton, palariho malang silang may sala. Hindi man ipagbutang sang or hindi man ipag-ipagwa kung na-assess mayo, kung na-idan mayo. Ang ining tourism campaign video, di bala? Ti bangod sa sining pagka-incompetent kag ti kahuyanan nga hatag sa pungsod Pilipinas, resign na lang halin ka na lang sa department mo gracefully. Pero ti siyempre
suportado man sang presidente naton, gapati saya nga ti mangin okay man ang tanan. Hopefully, mangin okay ang tanan. Galing kay ti ginbayaan abi ni Secretary Frascong departamento mo. Hindi na yalango-lango ang 7 days nga leave Okay lang na kung may problema sa departamento nyo. Galing kay ti nabutang ka mo gani sa lang-alang, may problema pa sa departamento nyo. Amo niya solusyon nga ti ginatag, ihatag mo sa bilog yun nga mga trabahador or empleyado sa Department of Tourism, iatag na lang na posisyon sa iban nga masiling naton makasave sa tourism industry. Mamati ka na lang sa ginambal to ni Senator Nancy Binay nga why na yan sa pagpalangga nga nabilin bangod sa siningin obra sa Department of Tourism. How much more damage would you want to inflict sa industriya kag sa pungsod Pilipinas? Mahulat pa kita sa gobyerno nga ti i-abolish ang Department of Tourism as the local governments are getting to be more aggressive sa pag-develop kag pag-promote sang tourism sa ila tagsa ka area. Latawon nyo ba lang mga tagsa ka mga local government units? Manami pa yung magdumala sang ilayang Provincial Tourism Office, City Tourism Office, may mga nagkalain-lain mga programa ma-promote ang isa ka lugar. Mangin sila gani sa tagsa ka LGU ga-produce sang ila tagsa ka mga campaign videos to promote man sang ila nga lugar. Manami pa na gani ang ila nga mga tourism campaign videos sa local nga bahin. Tiway gini madumduman una pa lang sa Department of Tourism nga magpakigangot abi sila sa LGU nga ti tourism officer may video kamuda nga nakuha recently sang inyo dara nga lugar nga pwede namon magamit for tourism campaign video sa pungsod Pilipinas para nga ti ma-highlight man ang inyo dara nga lugar. Why gid na dumduman inaabi ni Secretary Frasco? Or pwede man sa gani nga ti kadako man sang budget nga gina-allocate naton para sa bag-o nga slogan, why not abi nga ti bisan butang tapa magpapremyo kada 100,000 pesos sa ti makahatag sang or makahimo sang manami nga tourism campaign video para sa pungsod Pilipinas. What is 100 pesos kung na minilyon man ang gingasto nyo para sa bag-o nga slogan? Di bala? Makapangita pa kita sang maayo nga pagkuha sang shots, sang video, damo pa kita sang pilian nga pwede ninyo magamit sa Department of Tourism. Kaso kay ti wala pagkatapos ang sining kapalpakan, ma-leave na lang ya. Instead nga ti obrahan sang solusyon, ang palpak nga ginobra, malikaw na lang ya. Ti amo gini ang aton nga mga tagsa ka mga opisyal sang gobyerno, wala na sang accountability, ang mga nagapungko, irresponsable, childish. Galing kay ti amo ni gid abi ay nagakatabo kun appointment lang, pinaagi lang sa utang na loob. Dito mga wala work ethics, puro lang politics. Makaluluoy ang pungsod Pilipinas. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, alas 5 na sa agad. Check lang taanay ang linya ni Bombo Jomar Villa. Sa detalye sa aton nga mga balita kag mga headlines kag ang sitwasyon man subong isang syudad sang Iloilo. Bombo Jomar, mayong aga. Maulanon nga aga sa aton sa mga kabombo diri sa may syudad sang Iloilo, no? Subong makita naton diri ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad. Nga may mga porsyon na diri, no, nga nag-aamat-amat stagnant ang tubig, no, bangod man sa sige-sige yang atupa sang ulan. Kadya magsalbaranta, no, nga ang ulan niya dugay gabubo, no, dugay mahuraw, tapos bubo naman, no, pero kun lang taon naton kisa nga lakalaka stagnant ang tubig bangod nga sa pila ka mga barado diri nga drainage.
diri sa aton sa ding Dalano, no, halin kita sa area sang Lapos, bakit sa may porson to sa pila mga barangay ito stagnant na ang tubig, kaya diri man sa may area sang city proper, palibot diri sa Lapos sa may Haro Plaza, no, nag-check kita, kag diri sa Lapos diri sa may area karon sang Mandurriao district, no, kung magtarbara na to amo ni ang sitwasyon diri nga nagkadapat nga maghalong, no, especially ang mga nagataris na sa aton sa nga dalanon, mga motorsiklo, no, mga driver sa motor, tricycle, o kung ano man ang mga nagabiyahe na subong kagahon kay tiko ng taon naton ang pilak mga dalanon tama takdulom, tapos kung maulan pa at mabudlay gid, no, kung mag-travel kita subong yang kagahon adiri sa may palibot diri sa syudad sang Iloilo, Bombolense. At same time, no, makita taman diri ang iban nagapalo pangapi na, no, bangon si malamig ang palibot, especially diri sa mga vendor na to na nagaplastar naman sang ila sa nga mga balaligya diri sa mga merkado publiko syudad sang Iloilo. Kagabis diri sa pag-latest na to nga pag-check sang pila diri ka sitwasyon, especially sa pila mga police station diri sa syudad sang Iloilo, sige libot naman no, kung bala, kumusta, kay diri magulang, no, sa mga distrito sa Mandurriao, diri sa Mandurriao Police Station, sila rin diri kita nag-report, pero may ara di kinang gamay, no, nga pag binaysay abi sa magtimbang nga grupo, at walaan mo kung na factory sa tagahon, nagapalauli na nimo ang mga nagabisita sa mga bar, no, especially diri sa may distrito sa Mandurriao, diri sa Small Bear area. Kaya mo tong sang nagapatrolya ang otoridad. Okay, may police patrol mo ang i-deploy diri sa Police Captain Campbell, address sa may malapit, no, sa may area sa Smallville. Ngayon, case lang may kinagamo, sumasettle. Ang natabo diri po police sana kitaan diri sa otoridad nara sang block ag sinabtanay sa magimbang ni karon nga grupo, gin-try nila diri nga ma-settle pero don't digit amo to nga gintang dala ini sila adre sa may Mandurriao Police Station, pag diri gin istoryahan kung ano gid ang natabo abi, no, kung ano ang ila sining mga concern diri, pero ang resulta ni adto asitulay naman sila ay istorya mo lang hinubog based sa pag-usisa naton. Diri sa may area nga doon nagsabtanay lang at sa saulihin nga doon man sila nagpatupanay. Kag natukiban man tani nga isa man lang sa eskwelahan diri sa syudad sa Iloilo. Papubulis kita mo to gani sa ulihin doon ano na lang to sila doon nagbayanay na lang gani pagwa diri sa may bahin sa Mandurriao PNP, no. Kaya mo na sa padre sa pulis Bomboles nga may ara nga settlement, no, nga natabo diri kasi budlay na nakrokonway block sa settlement kag bla basta dalom ang pagdinamtanay, no, balaan tamandaan kon adumot na ang magapanguna pwede mga tidid siya nag-isa basta kun lain pag ginangabtan la, no, tama na pangayo adri sa subong nga mga tinion Bombolin City mo na, no, hindi laban ni abi do maguhan kita. Kasi usually, ang mumalani mo ang gina-settle diri sa otoridad. In case nga may makinaga mo, no, kasi diri sa may Mandurriao, gid man, masako-sako gid man diri ang otoridad. Kung adri ang imo siding designation, abi, especially kasi diri na pamtandaan ang kadamaan ng mga balay-ilinlan, diri sa may syudad sang Iloilo, Bombolinche. So, at least nga na-settle sa otoridad. Kasi kung mabalaan mo ang natabo ni Blas sa kay Alejandro Panes, Oo. ang napatay ni Blas sa North Corridor, kaya ang inisa to information yung may nakabais ko sa mo. Sa iya siya trabuhan, abi nga, no, nga bad diri sa may Smallville area. Bombolet siguro amo tayo nga nagtuga to sang kaakig to sa sa mga involved karon nga ginakabig mga suspect. Bomboles amo nga naglabot diri sa sa pagdumtanay kag gin gin bayan sa kabuhi ni biktima matapos nga gin lupang samtang nagasakay sa iya sini karon nga motorsiklo.
bumbulinsi. So mas mayo nga ti mas prano nga ti maset alini kung ano gid man ang mga argument abi. Yes. Especially kung ano dai kung involved na karon kag under the influenza makalubog gid mo kasi makahaboy ka blas mga masakit na tinaga. Kagulihim mo lang ma-realize no agad mo na kasi ang nasa lapay yung pato kag mga dagko mga personalidad bubulens. Amo ginang lain kun hubog mar bisan gani kun kaysa way man nakainom kung binaisay baw. Way hindi tagin mapaktan ang unod ka paminsaron katawo mar. Amo gani mayo lang kay sila to sila to nagrambol kag basi kun may mga hinaniban patubla. Tapos uli gali danay mga sa eskwelahan. Tapos basta pa rin mo pagidla bumbulens amo na ang pila ka mga senaryo ako nato sa dinga tawon especially kung kagahon no kasi nagkaluli na ang ining mga nagapudulong abi no sa mga balalimnan diri sa mga distrito sang Mandurriao bumbulensi. Sige. Amo na no ang sitwasyon na based diri sa pag-check naton sa pila ka mga police station ang pag-check naton tinatasanbay ng diri pila ka mga otoridad asang aton sa karon nga maobserbaran bumbulensi. Ang diri na kita sa aton sa mga headline no ang tawag pangdo naton karon mga balita kay ang bahin diri sa Iloilo City Police Office makabig diri nga makapahay moral no sa ila ang ining pagkadakopla sa mga suspect. Ginatudlo may katanan sa kamatayon ni Alejandro Papanis Jr. sa North Corridor distrito sa Mulos ang nagligad lang nga daw. So ang dugang sa karon nga detalye no kag pila ka police report akon sining nga pataton sa sining nga pagpanumbalik. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 the most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Nasa radio. Bombo. Madamo nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 8 minutos makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs
kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon Para sa Bomba Philippine Standard Time, Jessie, 7 minutos, makaligad ang alas 5 sa aga. Mga kabombo, mahataga na sa katumanan ang handom sa mga Grand Draw winners ng Buena Mano Salvo Year 17 promo. Inibangod nga sa Lunes na nga adlaw, Hulyo 17, i-award na sa mga mapalaron nga winners ang dalagko nga cash prizes nga ilang nga nadagan. Sa area draw diri sa aton sa Iloilo, yari ang mga guaranteed winners. First prize winner, 15,000 pesos. Si Ma'am Rosemary Mendez sang Barangay Sambagharo, Iloilo City nga nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Ang second prize winner naton, 10,000 pesos. Si Ma'am Joyce Ann Cabuena sang Barangay Bangkal, Tigbawan nga nagamit sang R. Florete coupon bilang proof of purchase. Ang third prize winner naton nga may 5,000 pesos, si Ma'am Pinky Magiling sang Barangay Infante Molo, Iloilo City nga nagamit sang Surf Laundry Powder bilang proof of purchase. Ginapanginbulahan man naton ang mga winners ng tag 100,000 pesos nga special prize nagikan sa Silver Swan nga sa Larry Escobar sang Bangkal, Makati City sa National Capital Region. Feli Eugenio sang Pinoma, Kawayan City sa North Luzon, Romnick Bueza sang Urban Pacol, Naga City sa South Luzon, Maria Tapao sang Asturias, Cebu sa Visayas, kag Flor de Liza Yatar sang Baan, Butuan City sa Mindanao. Panginbulahan pagid sa mga regional prize winners sang tag 50,000 pesos nga sa day Marian Jane Cruz sang Concepcion 1, Marikina City sa National Capital Region, sa Tornina, Kitoriano sang Manaangat, Kawayan, Ilocos Sur sa Luzon, Julieta Villa sang Kalibo Aklan sa Visayas, kag Christine Taklap sang Santa Isabel, Dipolog City sa Mindanao. Kag labi sa tanan, panginbulahan man sa pinakabag-o nga katapos sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines ang grand prize winner sang 1 million pesos nga si Ebenezer Melindo sang Santa Cruz, Canary Polomolok, South Cotabato. Sa aton nga guaranteed area winners, magpadulong sa broadcast center sang Bombo Radio Iloilo sa Lunes nga adlaw, alas 9 sa aga sa pag-claim sang inyo yang nga premyo. Sa ginhiwat nga Buena Mano Salvo Year 17 promo, naglabot sa 8.5 million pesos ang total prizes nga ginpanagtag nationwide sa pamaagi nga wala sang hokus-pokus, wala sang daya, wala sang magic trick, kag konsariin ang tanan nga mga winners lehitimo. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 20 minutos, makaligad alas 5 sa aga. Tsakiron ta ang linya sa hindi lamang madugay ni Bombo Jomar Villa sa follow-up report bangod gati ang Iloilo City Police Office ginakabig din nila nga high moral sila sa natabo ni nga pag-aresto sang mga suspect sa kamatayon ni Alejandro Panes Jr. Di kon matandaan naton kahapon sang aga natigayon una nga madakpan ang pila sa mga pila sa mga suspect pito. Una to sila natigayon nga madakpan sang aton nga mga kapulisan pinaagi sa hot pursuit operation. Kag gilayon man sang hapon nga adlaw natigayon man nga madakpan ang isa pagid ka suspect gati amo ni siya ginatudlo nga nangamot gid sa pagluthang patay sa waiter nga si Panes. Di ang anggulo dari ang motibo padayon pasubog ti ginahibalo kay ti dako ang posibilidad nga may kaangtanan ini sa
ilaya or sa trabaho sang nasambit nga waiter. Di possible amo pa ning ginalantaw pa sang kapulisan, possible nga ti may ara sang natando gurong bugal, tapos base nga ti may nagsugo nga patyon ang ining waiter nga ni rason nga ti ginlagas sang mga suspect gamit ang motorsiklo kay tinakasakay man nimo si Alejandro Panes sa iyaya nga motorsiklo diri sa may area sang distrito sang Molo. Di nagbusina patugani si Panes agud kun tani nga ti base makapapukaw sa sang mga tawo to sa palibot nga ti makitaan nga may ara sang nagalagas sa iya. Yara sa piyak linya si Bombo Jomar Villa. Bombo Jom sa follow-up report. Go ahead. Antes ang follow-up report dari Popolens, may ginpagkaanan na rin nga drug by bus operation sa may panuwas ang Leganes, Iloilo. Ang subject niya rin, kunang arestado, amo si Marvin Dusejo. Marvin Dusejo, 33 anyos, taga Barangay Kabilawan, Barutak Nuevo, Iloilo. Santo diri sa otoridad, ang ining drug by bus operation ang natabo ni sa mga areas ng poblasyon Leganes. Namaklan ining subject sang isa ka sachet sang suspected shabu balor 1,500 pesos kag na-recover pagidri ang dugang nga 4 ka sachet sa iya sining posisyon nga kunang taon nagabalor ini sa tanan 44,000 pesos. Sa subong ti-detain ini siya sa may Leganes Municipal Police Station. Kag sa aton sa karon nga follow-up report, makabig dere ang makapataas bugal sa otoridad ang ining pagkadakop sa mga suspect nga nagpatay kay Alejandro Panes Jr. sa may North Fundidor, Molo, Iloilo City sa nagligad gidlang adlaw. Sa interview sa Bubo Radio kay Police Major Shelby Sagrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, iya dirigid na pahayag nga makabig ini nga dako ng konsuelo sa otoridad. Sa DNT worth it man ang ila sinigagid patikayon nga operasyon kay kun balik-balikan naton kahapon halin aga nga pag-follow up ni kay ti una to natabo to abi ka nagkaldakpan hasta ini nga naglabot sa hapon nga ti ulihit to nga nadakpan to abi makabig diri kon ganman sa pagpatay sa sining nasambit nga biktima. Suno diri sa natungdan way gid sang tinulugan ang otoridad halin aga hasta maghapon siguro ti nakapa lang ya. Naka-misok-misok lang gamay, naka-piyong-piyong lang gamay. Ang otoridad bangod nga ti sige man ang pag-follow up. Agod nga madakpan ini sila tanan. Bumbulinsi kay ti ang isa diri sa makabig karon nga armasman amo ni ang witness nga ti ara sa otoridad karon nga amo ni ang nagtulod man sa ila nga magdakop sining nasambit karon nga mga suspect sa aton sa liga mga kabombo. Dugang pa diri sa natungdan nagapasalamat man sa kaganamian man sa sa ila man sa nga party kay ang isa to kabes ang ining amay sa sining biktima ang gin pangimbulahan kag ginto salamatan gid ang otoridad hindi laman sa bahin sa Molo kundi sa tanan nga mga pulis kag isyon kun kada pulis nga mag solbar sang sining nasambit karon nga kriben bombo linsi. So sa part diri sang ICPO ang ining mga kaso ti ginaprepara naman nila sa sining mga involved diri karon sa sining natabo nga shooting incident. Sometimes individual nga nag kaldakpan man nga may posisyon sa sining mga illegal nga droga kag armas lutang sa nasambit karon nga area. Kaya klaro diri sa natungdan nga ang iban diri nga nadakpan ang ara lang sa area nga may mga posisyon pero why ni sila nadala sa pagpasaka sa kaso nga murder. May kantanan sa kamatayon diri ni Alejandro Panes Jr. Ibabati tablanay si Police Major Shelby Sagrines sa mapakigyangutan diri sa Bubo Radio. Molo PNP
being the lead unit no sa paghandle sang case tinguhaan gid ni nila nga kung available na ang resulta sang sa mga pilato ko mga recoveries nga gid paidalom sa pag examine sang City Forensic Unit nga gawin nila file buwas nga adlaw. So isa man ka bagay nga dako ning nga balita sa bahin sang pamilya man ni ninyo sa mga himata ni ninyo sa mga nakakilala sa iya bisan pa paano dako ning makabig nato nga taga nato sa hustisya ang iya kamatayon. Ano ko na bilang okay tip. Owner bisa ya dako gid pa salamat sa inyo. Anong makabig no kay kaganong pamatyagan niyo ni ma'am? Well, kung tanawon mo una-una bes, dako gid ni nga konsuelo sa aton nga mga operatiba no. Sa aton mga investigador sa nga MOLO PNP kag sang City Intelligence Unit kay Colonel Benitez kag sa iya nga mga personnel. So aware man siguro kag na monitor man even sang inyo sa katapos ang media kag sa pamilya mismo kung paano nga wala gid ni ginpabayaan no sang kapulisan sang ICPO kag of course may epekto man ini no mataas ang moral sa mga kapulisan sang ICPO no even if wala ni sila ang iba nakaupo dito pero dira mo makita nga ti ang kapulisan bisan pa paano ginatinguhan gid no nga maubra matrabaho sang maayo ang ilang obligasyon matagaan sang mataas nga kalidad sang panerbisyo ang mga pumuluyong Ilonggo. It man ang inyong pagbantay sa ribang kay duay na gani 24 oras to nga ubos ni Jacob ning walo tanan. Siguro isa pa gid ka bagay sina dira nga okon factor Bombo Jomar is wala gid kita ginapabayan sang mahal nga Dios no or makaako. Kay ti kabalo man ang Ginoo nga ginatinguhaan gid naton nga maubra sang maayo sang insakto ang aton nga trabaho bilang otoridad diri sa siyudad sang Iloilo. Ang tanan nga ini actually ginabalikta no ang pagdayaw kag of course all the glory ginabalikta sa Ginoo. Kay kun apisan sa mga paghimakas no kapag paglagas ni sang kapulisan kung daw hindi man sila guided surely daw hindi ni Amonica dali ang pagdakop sa ila kahit hindi man basta-basta armado sila, nakuhaan sila to hindi lang sang drug items, even non-drug items. Nabatian si Police Major sila may isang Greenes. Kagabi diri sa latest nga information nga feed sa aton sa bahin sang ICPO, ambulance. Possible cases nga i-file sa mga suspect amo ni ang murder no. So sa sining nasambit nga kaso amo ni ang posible kapasakaan. Una si Ricardo Amoroso alias Rex Amoroso nga gintudlo sang a witness nga gunman. Ang ikaduha si Renijan Inisoria ang gintudlo man sang witness nga driver sang gunman. O kung nagkasanay ini sila sa isa ka motorsiklo. Ang ikatatlo amo ni Jesus Hikaraya ang iya sining diri nga todo diri bali lookout ini siya. Okay. Upod ini sila ni Jorex Amoroso. Bali si Jorex Amoroso utod ini siya ni Rex Amoroso Bombolense. Kag ang iya sining diri gintumod bali lookout man. So lookout kag duha diri ang suspect man nga naglalagas ni sa sining nasambit nga biktima. Ang possession of illegal drugs no, ang Republic Act 9165 ni nga kaso kag may mga armas kag pilato mga explosives. Amo ni ang possible nga pagatubangon ng Day Julio Sinesoria kag John Lee Cadiz. Kay ti sa area to moto na recover abi kag ang ining Republic Act 9165 kag Republic Act 10591 kasi na recover pag diri nga armas man kay John Mendez. Si John Mendez amo ni siya ang separate lang nga uli hilato na dakpan. Nga ti karon detain ini siya sa may police station number 1. Kag ang ikawalo amo ni si Mayla Inisoria. Bali si Mayla Inisoria amo ni siya ang utod ini siya ni Renijan Inisoria Bombolense nga ginalantaw diri amo ni siya ang live-in partner ni Rex Amoroso nga maning gunman.
Kaya sa natabo ni, doon nagpamalabag, gining si Mayla, Oo. sa sining ginpatigayon ng operasyon sa otoridad. Amo na nga possible ng case pasaka sa iya, obstruction of justice sa atong sining Kabombo. Sige, madamo nga salamat, Bombo Jomar. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Madamo gid nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 31 minutos, makaligad alas 5 sa aga. Siya ng linya sa aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Example, kag hindi maglapas dire. Sige, yara na ang aton nga mga sister station. Bombo Jairi, maayong aga. Yes, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, good morning. Diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, sa amon diri nagapanguna ang mga balita lokal. Kahapon no, may pila ka mga pumuluyo ang na-stranded sa Bredco Port matapos nga nagkanselar no sang biyahe ang isa ka Fastcraft company. So inali lamang no nga ginkanselar alas 4 sang hapon ang last trip sang Ocean Jet. So damo no ang nagpilila dito kahapon, naghulat sa Bredco Port and napilitan na lang ining mga pasahero nga magsakay na lang sa Roro nga vessel. Samtang naka-record man kahapon no sang 11 nga kaso sang African Swine Fever sa 1st District, partikular na sa syudad sang San Carlos. So ini no 11 nga kaso Bombo Western Visayas sang African Swine Fever, at the same time 11 nga hog mortality diri sa 1st District sang Negros Occidental. So may isa to ka barangay, partikular na sa Barangay Rizal nga pag ginapadala bala no ang result or ginpadala ang iyang specimen sa isa ka laboratory, gina-confirm pa sa karon kung diin nga laboratory inigin padara kung sa DA bala, Department of Agriculture Region 6, o kung sa provincial o kung sa laboratory no sang probinsya sa Negros Occidental, but gin-confirmar mismo sang alkalde sang syudad sang San Carlos nga si Mayor Renato Gustilo nga positive no sa African Swine Fever ang Barangay Rizal. Ang specimen sang baboy nga nagikan sa Barangay Rizal. So sa kabugusan sang Negros Occidental, as of July 11, mayara na no sang 16,641 ka mga hog mortalities diri sa amon. Samtang sa syudad sa Bacolod, no, partikular na sa bahin sang Barangay 30, isa ka pulis ang allegedly nangastigo sang duha ka menor de edad. Ining mga menor de edad, nagaedad ini sila sang 12 anyos kag 13 anyos. So ang natabo, nagahampang ining duha ka mga kabataan nang utos ang isa ka bata, so ginaboya sang bato ang iyang kahampang galing kay te ang naigo ang salakyan sining pulis. So naimpito guro ang pulis wala kay te masami ginalungan ganila ilang mga salakyan. So ang natabo, ginabunggo, ginsumbag, kag gintindakan niya ining mga kabataan. Nagkalaang konto sa nga pilas no, ining duha ka mga menor de edad, may isa to na hematoma. Pagani, grabe ang pangakig sang mga ginikanan sining duha ka mga kabataan. Ginpabarangay na no, ginaunaan ay paagi sa barangay ining insidente, nakapatigayo na sila sang first hearing, apang ginatinghuan mambala kung tani nga masettle no, galing kay nagpanindugan ng pamilya nga maga-file sila sang appropriate nga kaso. Samtang kahapon, nagpadulong man diri no ang pila ka mga contenders, 200 ka mga atleta no, nagcompete diri kahapon para sa tryouts sang Asian Games sa 2023 National Weightlifting Championship diri sa amon sa SM City, Bacolod. Ari man diri ang presidente sa Samang Weightlifting ng Pilipinas, ginbuksan ang aktibidad kahapon and nagahampang na kahapon no, ang napulo tugtog 15 anyos ka mga players or contenders, and then sumugod buwas sa Bombo Western Visayas tugtog sa Biyernes, magakompete naman ang mga adult weightlifters. Kalakip na ang Olympic champions nga amo sa Heidelin Diaz kag Elren Ando. So ari diri sila subong sa syudad sa Bacolod, apang hindi pa sure no kung duha sila bala ang mangin magkasumpong or mangin separado ang ilang hampang nga duha. So magadaog diri is amo ang qualify or magarepresentar sa pungsod Pilipinas no para sa Asian Games nga patigayunon sa pungsod China. So far amo ini mga natipon namon nga mga reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
Aha. Nakamute siguro si Bomboron. City sa Okay. probinsya sang Capiz na ginapahayag diri sang DSWD Regional Office sa amon sa ring nalabot si Ma'am Judith Baredo nga nagsugod na gid man diri sa probinsya sang Capiz kag target man nga matapos subong tub July 15 ang pagpangatag sining emergency cash transfer financial assistance sa paing no nagligad tong atuig nga kun sa diin sa gihapon subongo may mga nagareklamo man nga wala kuno sila madala sa lista now hindi man kuno inabag-o kag ginapalikuha lang ang ila sini nga mga pangalan kag ipasa laman sa regional office para ngati mabudgetan kung may budget pa kag hindi man malikawan kung kaisa nga may ara sang mga nagadululobling nga mga pangalan kag sa isa ka balay kag kun mapamatud-an nina nga ginreklamo ating ginakatuan galina kag bawion ining kwarta nga ginbaton sini nila. Sa iban pa namon diri nga balita nagahinolsol gito ang abyano matapos nga nabuno niya gani patay ining biktima nga si Lito Di Juan Herrera dito sa may agtatakay Sorsapian. Hindi niya man ni kuno hungod nga mabuno niya. Sini nga suspect nga si Ernie Midiquillo ang iyang abyan sa nasambit nga banwa kay daw hindi niya lang mabaton tong ginapinangwakal sa iya to. Ay siya kabalong at isang ginbuno niya to mabawian gisang kabuhi ang ining biktima. So sa subong ara ini sa paghinakop sang Sapian Municipal Police Station ang ining suspetsado matapos man nga madakpan sa ngamon diri nga mga kapulisan. Samtang nagalabot naman sa 25 gramos sang ginapatihan siya po ang ining nakuha sa kay Junicio Andres ang barangay Punta Tabok matapos gindakop pinagi sa drug bypass operation kagapon kag ginakabig man ini nga high value target sa amo sila nga kapulisan diri sa syudad sang Rojas. So ginabulubantay ara sa 170 to 200,000 pesos ang ining balor market value sang shabu nga nakuha sini sa iya. Kag isa man diri ka anay katapo sang terorista o kon New People's Army ang nagsurrender kagapon dito sa tapas sa PNP kag ini siya ang may warrant of arrest nga sa kaso nga rebellion kag may dako ni siya sang unang may dako ni siya sang papel sa hublag sa squad no may posisyon ini opisyal sang hublag sang rebelde nga grupong NPA ang ining wala na ginhingadlan diri nga persona nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Amo ni so far mga balita namon diri sa Capiz balik dira sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ka good morning Bombo Radio Western Visayas mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kag Kabugusan nga probinsya sang Aklan kaupod na ang isla sang Boracay. Te subong ginkalipay Bombo Radio Western Visayas sang amon diri nga pila ka or ang amon diri nga ati community sa may isla sang Boracay ang ini nga pagbisita sa ila sang sini nga mga obispo sang nagligad tong 126th retreat kag plenary assembly sang tanan ka mga bishops diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Ginapahayag Bombo Radio Western Visayas ni Ma'am Romalyn Supitran ang leader sang ati community bala didto nga medyo nahagan-haganan to ang ilang nga problema subong matapos to sila nga ginbisita sang CBCP sa ila to nga ekskursyon sa Boracay kag nagpasalig nagpasalig ang ini nga CBCP nga suportado nila ang ini nga pagduso sang kinamatarong sang ati community sa gin-award sa ila nga Certificate of Land Ownership sang nagligad nga administrasyon. Kay nagpaguwa ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o ang CBCP sang statement of support para sa ati community. Kag kung madumduman man nag-apila to ang CBCP nga i-honor kag respetuhon ang ini nga klowa nga ginhatag sa nasambitan nga tumandok sa isla sang Boracay.
Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon nga may banwa sang Kalibo, ginpayag sang amon nga Department of Public Works and Highways nga ready sila magsabat Bombo Radio Western Visayas sa sini nga pagpatawag or igapatawag sila sa plenaryo sang amon diri nga sangguniang panlalawigan. Ini may kaangtanan sa sinigani nga mga wala matapos nga mga circumferential roads diri sa amon nga probinsya nga ginatunaan sang pila ka mga aksidente-insidente kag ang makasulubo gani ginabawian sang kabuhi ang ini nga mga individual. Suno kay Engineer Joey Oreta, ready sila nga mag-atubang didto kag magpatag kag ginpahayag man niya nga ang ini nga mga circumferential road nga mga wala natapos ang mga areas balato nga naka 4 lane na, may ara na mga street lights, ginhatag na sa ila ang pag-maintain or ang ini nga maintenance matapos to nga makabaton sila sang sulat magalin sa National Office sang July 10, 2023. So ang maintenance subong Bombo Radio Western Visayas sa sini nga mga circumferential road ara na sa amon nga DPWH Aklan. Pero madamo gyapon to ang mga circumferential roads nga putol-putol, wala pa natapos, no? Kag muna gani ang ang ginakadlukan sang amon yung mga local officials kay tubtob nga hindi ni matapos Bombo Radio Western Visayas basi madamo pagid nga mga aksidente ang pwede nga manabo sa sini nga mga circumferential roads. Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon nga may probinsya sang Aklan baw nagtrending subungo diri sa amon sa social media ang ining pagsaka sa stage sang ginikanan kaupod ang standee sang ila to nga bata matapos ganing ang ila to nga bata na involved sa sining aksidente kag ginbawian gid sang hulang makinabuhi partikular ang ini nga 15 anyos nga si Sandy Arboleda sang barangay Ipil Batan. Kasubo ang kuntani masadya nga recognition ceremony matapos nga ang ginikanan niya tong nagbaton sang certificate kag medal kaupod ang ini nga standee didto sa may banwa sang Batan. Kay kung madumduman Bombo Radio Western Visayas na aksidente ang ini nga binatilyo sang adlaw sang Sabado kag dead on arrival gid gani nga gindala sa may amon diri nga isa ka ospital. Ginpreparahan to sang iya to nga mga maestra no naghimo to sila life size standee kag gindala to samtang gina-awardan sang certificate kag medal ang ini nga ginikanan sang nasambitan nga biktima. Amo ni so far mga balita manamon diri sa may amon nga banwa sang Kalibo sa Boracay kag Kabugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tigin panugyanan diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang Board of Directors sang Multipurpose Cooperative sang Iloilo City Hall nga magkuha sang abogado kay kinahanglan sang nasambit nga kooperatiba ang legal assistance agud nga mahibaloan sa mga ini ang mga dokumento nga dapat ipreparar ilabi na sa ilang reklamo nga may mga miyembro sila nga nagasulobraya ang loan. Disunod rin kay Mayor Treñas, dako ning mabulig sang abogado sa pag-asikaso sang mga dokumento kaangay na lang sang real estate mortgage kag chattel mortgage. Nagkadapat sunod sa alkalde nga mayara sa collateral sa tion ko tani nga maglapaw sa 500,000 pesos ang utangon sang isa ka miyembro. Pero magapatigayon sa pagsinapol ang alkalde kaupod ang mga miyembro sang kooperatiba agod nga masolusyonan ang ila tagsa ka mga reklamo. Suportado diri ni Mayor Treñas kon magpatigayon sang kaugalingon nga investigasyon ang Committee on Cooperatives sa Iloilo City Council na tuhoy sa problema sang nasambit nga kooperatiba. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita nabuhinan man ang kahangawa kag pagpangabudlay sang mga residente sa Dingle, Iloilo bangod gati mahimo na nga malabayan sa mga single nga motor kag tricycle ang hanging bridge sa barangay Moroboro sa nasambit nga banwa. Tigin painan ini isang 5 million pesos para nga
ma-rehabilitate ang ining hanging bridge kagti ang ining pondo halin niya sa provincial government. Ang hindi lang gid diri makalabay sa hanging bridge amo ang four-wheeled vehicle. Ting iban diri nga mga pumuluyo makalabay na dira kay ti ang Montfort Bridge wala sa gyapon mo. Way pa matapos-tapos bisan pa nga tingambal diri sa nga kontraktor matapos sa Mayo, natapos ng Mayo, wala man sa gyapon. Ang Hunyo, wala man sa gyapon. Dugay-dugay matapos ng Hulyo, ate way man sa gyapon. Kaya hindi pa ni matapos sa Hulyo ang ining pagkaayo man sa Montfort Bridge. Sa iban pa nga mga balita namon dari Bombo Radio Western Visayas, nagpahanumdom dari ang Regional Director sa Police Regional Office 6 sa tanan man nga mga katapos ang organisasyon sa Philippine National Police nga mangin agresibo kag tampad gid sa serbisyo. Sa mensahe gani ni Police Brigadier General Sidney Villaflor, kadungan man sang iya nga pagbisita to sa may Guimaras Police Provincial Office, ginapahangop na niya sa mga kapulisan nga wala sang rason agod nga magtinamad bangod nga ti mas mataas ang ila nga ginabaton nga sweldo. Tisuno kay Villaflor, wala naman sang lugar ang pag-recycle sang mga accomplishments kag kinahanglan gid nga mangin transparent. Di maayo man ni ang ining mga kapulisan naton kay ti pamatuod ning ining natabo sa amon diri kahapon no nga pagpatigayon man sa kapulisan sa nga nang hot pursuit operation man sa natabo nga luthang patay sa isa ka waiter sa bar diri sa may Smallville Complex nga kung sa diin tinadakpan gid man ang gunman nga nagluthang patay kay Alejandro Panes. Damo na nga tigin mandigin dayaw man diri sang publiko mangin nga ang amay ni Alejandro Panes nga si Alejandro Panes Sr. gindayaw man diri ang tikang sang pulis sa mga kapulisan diri namon sa Iloilo City Police Office bangod nga tinatigayon madakpan ang ining mga suspect. Pero pati lantaw pa dari kag padayon pang investigasyon sa aton nga mga kapulisan kung ano gid balang matuod nga ti motibo sa mga suspect sa pagluthang patay kay Panes. Samtang Bombo Radio Western Visayas, istoryahan tani bala ano yang mahahambal mo Bombo Jairi sa sining nga bag-o nga logo sa nga Pagcor. Amo gani Bombo Lindsay no, amo man ang atong itopiko kaina kay ti ang itsura sa bagong logo sa nga Pagcor Bombo Lindsay Bombo Western Visayas ang gid sa isa ka gasolinahan ti lantawon tablang presyo no 3 million pesos pero kung i-checkaron mo hindi pa ganito pong ang gradient ya Bombo Western Visayas ang sandamlag lang yagin matikos matong Department of Tourism bangod sa pila ka mga videos wala sa Love the Philippines nga campaign video worth 49 million pesos subong ginapasaya na ang corona sa Pagcor no nga 3 million pesos ang balor sining logo pero hindi gani kapasar no Bombo Lindsay Bombo Western Visayas sa 1 million pesos nga budget. Amo man na gani ang hambal sang iban kay tido kaangay nga logo kuno sang isa ka gasoline station pero ti may-ari man diri sa amon baw ginimo yaya nga sa Rimanok ang bag-o nga logo sang Pagcor. Ang ginakwestiyon man lang danila nga ang tinaglabot sa 3 million pesos gid kuno ang ining bag-o nga logo kay kun sila yung maglantaw ang publiko do hindi man kuno gani pang 3 million pesos bomboron. Ito yung gid dira pa lang sa presyo makakilibot na nga man amo ginakadako bala. Siguro kinanglan man nato mabalaan ina no kay siyempre kwarta na sang tawo sa publiko hindi man nahahalin sa personal nga kwarta nila ang gigasto na kon 3 million pesos nga man naglabot gi sa 3 million ina Bombo Lindsay. Amo ginaang dako nga palamang kutanon nga titubtob subong way pasang may makasabat mangin ang Pagcor kay ti ang man nimo kaangay man ito wala sa natabo man sa Department of Tourism ang tiging question man nga kadako-dako gid sa pondo nga ginallocate para sa bag-o nga slogan naton. Ti galing kay ti sa subong tuya si Secretary Frasco Bombo ninyo naka on leave sa abi subong adlaw 7 days gid mong balik ya pa sa sona pa yan ni President Marcos. Yan ba sang iba hay kaluluoy man sa Department of Tourism gid pabayan sila sa ilang secretary sa tunga-tunga sang kontrobersiya Bombo ninyo.
Wow, tama ka gidira, Bombolinsi, no? Nabasa man yan nato ng ininga statement. Pero suno sa Department of Tourism nga before pa natabo ang ininga incident or ang ininga issue sa Department of Tourism, may nakaschedule na gidman ini nga leave of absence ang DOT secretary, pero kun imo gani lang tawon daw ang timing gid bala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Pero balikan ko to ang ining logo sang Pagcor. Balaan mo ang hambal diri sa amon sang pila ka mga klanon. Pwede ka na gani makapa logo sa 100 pesos. Mas manami pa. Bombo Radio Western Visayas, no, kung magpalogo ka 100 pesos sa mga computer shop. Unlike diri sa Pagcor nga dawala balagin tawaan oras, dawala gin pag-isipan sang maayo, ka effortless lang gid Bombolinsi. Galing kay Tibasi kuno may story behind ba na basi ang istorya sang kompanya man makita sa logo subong sa nga Pagcor. O galing kay tiyambal sang iban, pwede ka magani ka pa-contest lang sa mga pumuluyo, makaubra sang logo kag pilian kun diin tong mayo nga logo, pila lang man nagastohon sinaman. Hindi ka niguro maglabot 1 ka milyon. Sige lang, alang na ginaakon nga tsempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo. Gid nga salamat. Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Sa liwat ako si Bombolinsi, Ermitanyo Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Oras sa Bombo Philippines Summer Time impunto alas 6 sa aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw sa Huwebes, Hulyo 13, 2023. Sa mga headlines, sa top story of the day, Senador Grace Poe magapanawag sang Senate investigation
sa performance ng water distribution companies kag sa lihok sang gobyerno sa pagpasiguro sang supply sang tubig sa pungsod. Sa balita lokal, pamilya sang ginluthang patay nga waiter sa Barangay North Fundador, Molo, Iloilo City nahawasan sang gamay kasunod sang pagkadakop sa gunman. Sa balita nasional, International Criminal Court magapagwa na sang desisyon sa masunod nga semana kasunod sa hingyo sang Pilipinas nga unta to ng investigasyon sa kontrobersal nga war on drugs. Sa luwas ng pungsod, personal nga pagbisita ni Russian President Vladimir Putin agud pabaskogon ang relasyon sa China gina-finalize na sa noyna sa Kremlin. Sa balita espesyal, pinakamalapad nga gasoline station sa kalibutan dungan nga makaakomodar sang 120 ka mga salakyan. Sa balita naman sa negosyo, Department of Energy ginpanas ang kahangawas ng publiko nga may matabo nga shortage sa liquefied petroleum gas. Sa balita sa hinampang Philippine Women's Football Team todo sa paghanas sa New Zealand masobra isa ka semana antes ang FIFA Women's World Cup. Kag sa balita naton sa entertainment, Claudine Barreto ginapahayag nga nagaplano nga magpasakas ang panumbungon batok sa sexy actress nga si Sabrina M. Bangod sa pagpanugid-sugid sini nga siya ang naging girlfriend sang aktor nga si Rico Yan antes ini napatay. 1 minuto makrigad sa alas 6. Bantayan ang detalye sa mga balita makrigad lang. Importante nga mga panumdo. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang 2 minutos makrigad sa alas 6 sa agrega pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Ginaduso ni Senadora Grace Poe ang separado nga ahensya kag hindi lang opisina sa idalom sang Department of Environment and Natural Resources nga amo ang kinahanglan agud mapasigurado ang maayo nga management sang supply sang tubig sa Pilipinas. Suno sa senadora nga among chairperson sang Senate Public Services Committee, isa ka maayo nga development ang gintukod nga Water Resources Management Office apang hindi ini bastante nga maghimo sang trabaho ilabi na bangod may El Nino. Liwat sila nga gindoso ang Department of Water Resources agud hindi na magsampawanay ang function sa mga ahensya kag opisina nga amo ang involved sa tubig sa Pilipinas. Ginpaatag sang senadora nga may ginabanta 30 ka nanuhay-tuhay nga national kag local agencies nga nagadumala sa water resources ang pungsod apang wala nagasantuanay ang ilang nga mga operasyon. Gintawag man sining nga inutil ang Metropolitan Water Works and Sewerage System. Kung matukod naman ang Department of Water Resources suno kay Poe, mas mabuhinan ang gastos ang madamo nga mga ahensya. Magadaso man ini isang investigasyon sa Senado sa performance ng water distribution companies, ang status ang Kaliwad Dam kag sa mga tikang nga ginahimo sa gobyerno agud mas siguro nga steady ang supply sang tubig. Lantawon man suno kay Poe ang mga prangkisa sa mga water utilities. Tignan natin, pero sa tingin ko naman may clamor. Kasi iba sa mga probinsya may mga local water regulatory board. Minsan yung mga serbisyo dun sa mga iba't ibang mga probinsya ang sasama. Kasi hindi naman na namomonitor ng national. Diba? So kung walang nagre-reklamo sa national, hindi na naman napapaabot sa atin. So sana ay magkaroon nga ng konsiderasyon na gawing priority na rin. Tapos ang isa pa, meron din sa prangkisa natin na if they're not able to supply a certain number of hours or days ng tubig, merong cancellation ng franchise. So ma'am, for the meantime, wala kayong plano na magpatawag ng inquiry? Ay, hindi. Magpapatawag talaga ako. Magpapatawag kayo? Oo, magpapatawag ako.
Nabalian si Senadora Grace Poe 5 minutos makrigad sa alas 6 sa aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Aton sa buong ibaloon ang pinagkaulihing nga nakatsang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Malabing nga agas kinyo mga kabombo, bumbo ayan Bombo G. Sa balita kita sa panahon na padayon nga nagapalapit sa ratuan sang Luzon ang isa ka ginapatay nga low pressure area nga sa Subunga yara sa nasilangan sang Central Luzon ginalauman magatabok ini sa Northern Luzon umpisa subong adlaw gani. Lauman ang magalumon nga kalangitan kag pag-ulan sa halos bilog nga pungsod dalaman sang trough sang low pressure area kag nagabaskog man nga habagat. Wala naman ginadula ang posibilidad nga mangin bagyo ining low pressure area pag-abot sa West Philippine Sea. Pananglitan magbaskog ini kag mangin isa ka bagyo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pagkatawgon ini nga Dodong. Ginaabisohan naman tanan nga maghanda sa posible pagbaha kag pag-usmod sang duta. Samtang ang southwest monsoon naman nagaapekto sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa Iloilo City sa Subong nagapanaliti mga kabombo, auman sa pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo nagapanaliti man sa Guimaras. Ang kalalawra naman ang patungan sang Iloilo City kag Guimaras kun Iloilo State makanay tubtob kasarangan sa Subong sa piyak nga pagpanaliti normal sa gihapon tanan nga biyahe sa pandagat via Iloilo City Guimaras and vice versa amumana biyahe sa pandagat via Iloilo City Bacolod City and vice versa. Magalumon sa nasamit nga probinsya makanay tubtob kasarangan. Visayas kita 14 kilometers per hour kabasgon sang hangin sa Iloilo City, 25 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Aklan magalumon 12% chance ng ulan, 10 kilometers per hour kabasgon sang hangin 26 degrees ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. National Capital Region 2 man ang galuma, 67% chance sa magulan 3 kilometers per hour kabasgon sang hangin 26 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Dagupan City kita magalumon 18% chance sa magulan 5 kilometers per hour kabasgon sa hangin 26 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Mindanao kita General Santos City magalumon 33% chance sa magulan 3 kilometers per hour kabasgon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 32 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Davao City kita magulugal-umon 7% chance sa magulan 3 kilometers per hour kabasgon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, law nagbutlak 26 minutos antes sa alas 6 subong aga kag magatunod naman 16 minutos makaligad ng alas karon sa gabi. Mga kabombo, hindi ka mo magkalipat, magdala ka mo sang payong, kapote, jacket, kalo kung ano man nga taming agot. Hindi ka mo mabasa sa ulan kung nagalin ka mo sa probinsya sang Iloilo Padulo, hindi ka mo sa syudad, man sa syudad kung pagpadulong mo sa diin man nga bayan sa probinsya sang Iloilo nga naka-experience subong sang pagpanaliti. Bango na kag magkadto sa opisina. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Christian Echanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na. Nakaligad sa alas 6 sa bunga aga sa ilo kita sa balita lokal. Una kita sa police report. Nadakpa na ang gunman nga naglutang patay sa isa ka waiter sa Barangay North Fundador, Molo, Iloilo City. Iniamo sa Rex Amoroso nga nadakpan sa Iyabalay sa Barangay Zamora Miliaza de la Rama Street, Iloilo City proper. Ang biktima naman mo si Alejandro Panes, residente sa Zone 3 Barangay Dolonan, Arevalo, Iloilo City, waiter sa isa ka bar sa Glicerio Pison, Benigno Aquino Drive, Mandurriao, Iloilo City. Personal naman nga ginhinyo ni Amoroso sa iya pag-surrender si Jail Chief Inspector Denver Beltran
Acting Jail Warden sa Bureau of Jail Management and Penology sa Pototan, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Beltran, iagin pahayag nga madugay na sila nga kilalahay ni Amoroso. Bangod miyembro ini sadto sang Visitors Association sang siya pa ang jail warden sang jail facility sa Ungka, Haro, Iloilo City. Suno kay Beltran, napreso na sadto si Amoroso bangod sa kaso nga murder. Apang nakagwa na ini sang si Beltran na ang nagserbe nga jail warden sa jail facility sa Ungka, Haro, Iloilo City. Sang amo nga tion, ang anak ni Amoroso ang napreso rason nga nagabisita ini sa presuhan upod ang iyang live-in partner. Wala ko siya personally kay siyang pag-warden ko diri sa Iloilo City District Male Dormitory ang sa Ungka Balanga PGMP. Sila siyang live-in partner niya is officer na siyang amon niya Visitors Association. Bangod niyang iya nga bata is preso dito. Kag sinong rectis dati na siya nga preso na ako ang iya nga pagsalik sa akon kay sa muna nga dira warden sila ang ginalihog namon niya may tricycle na siya mo. Sila ang ginalihog namon niya magbakal sa amon mga supply. Si Jail Chief Inspector Delver Beltran. Sa kaangod nga balita nagabatsag man sang tuman nga kalisod, nahawasa naman sang kamayang balatsagon sang amay ni Alejandro Panes Jr. ang waiter nga ginluthang patay sa barangay North Fundidor Molo, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Alejandro Panes Sr., egin pahayag nga masakit man bilang amay ang natabo sa iya anak apan nagapati ini ngang pagkarakob sa mga sospek ang panugod na gudbaan ko ng hustisya para sa iya anak. Ako siya pero ginkuan lang siya kuno gin-hire lang siya. Gin-hire lang sa sang iya nga tito. Oo, si Rex. Tuli nag-ako naman siya sa mga pulis mo, hindi naman na maligot. Kanami sang pamatyagan sang isa ka amay. Kaya ining nagkalatabo subong. Nga kaya pabalo ka ang pinakasakit nga ang una pang bata patay sa amay. Kaluoy naman ang nabatsyagan niya sa iya apat ka mga apo nga anak sang biktima. Suno sa iya kung ano kasakit para sa isa ka amay nga madulaan sang anak, amo man kasakit sa mga anak nga madulaan sang amay. Luluoy sila. Bilang lolo nila nga nagalantaw sila. Hindi mo matagaan si kung ano nga lingwahe, kung anong balatyagon sa isa ka lulo nga tabo sa iya mata. Nagalaom naman si Panes Sr. nga mangin patas ang pagpatuman sang layi kag masilutan ang mga kriminal nga nagpatay sa iya anak. Ini sila mga batulanan Why ko sang iminsahe sa ila. Kay sila mismo kabalo man sa kadamo sa mga pamaagi Manila nga malutsan nila ini. Pero ako ang sukon kay ginobra na sang law enforcement ang ila trabaho. Ang sunod naman naton is judiciary. Kabay pa ang mga judiciary naton hindi korap. Kung sa aton nga sa aton nga pag paino-ino, hindi man sila magiliyo kung la kwarta. Nabalian si Alejandro Panes Sr. ang amay sang biktima. 13 minutos na nakaligad sa alas 6 sa buong aga sa ilo kita sa iban pa nga balita lokal. Aprobado na sa Iloilo City Council ang pagpatigayon sa investigasyon sa kontrobersyal nga Iloilo City Employees Multipurpose Cooperative. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Alan Zaldivar, Chairman ng Committee on Cooperative and Livelihood sa Iloilo City Council, iagin pahayag nga mga lugar ini para sa mga Board of Directors nga makahatag sang patag kag para sa mga miyembro nga mabatian ini. Suno kay Zaldivar, kahigayonan ini para masabat ang mga alegasyon kag mga pamangkot may kaangtanan sa estado sang kooperatiba. Naibalungan nga naghatag sang privilege speech si Zaldivar sa diin ang kaundan sini ang paghinyo sang investigation in aid of legislation. Kasunod sang reklamo sa mga miyembro nga hindi sila maka-avail sang loan, bangod nagagwa nga ginubos na sa mga officers sang kooperatiba ang pondo. Natukiba naman sang Bombo Radio nga may mga miyembro sang board sang kooperatiba nga minilyon ang loan apang 1,000 ka pesos lamang ang ginabayaran kada bulan. Kadamo sa mga speculations nga dapat naton sabton sa eksakto nga prospekto. So amo man lang nangaton nga kinatuyo nga we will have this privilege speech kurorari mapasar kita resolution in aid of legislation para nga matagaan naton sa opportunity. Hindi lamang ang board of directors naton but as well as ang mga members sa aton kooperatiba. Well actually possibility no. Nabatian si Iloilo City Councilor Alan Zaldivar. 14 minutos makrigad sa alas 6 sa aga sa iban pang mga balita.
Pasang karon pa kag pabaskugon sang Iloilo Provincial Population Office sa mga programa nga ginahatag sa mga pumuloyo. Ini ang ginpasalig ni Mr. Jemar Harold Dizon, ang Population Officer 1 nga nalakip sa mga regional winners ng 2023 Presidential Lingkod Bayan Awardees sang Civil Service Commission. Sa interview ng Bombo Radio kay Dizon ay ginpahig nga bilang Population Officer sa Dueñas Iloilo, madamo na nga mga programa ang ilan na patuman. Sunod sa iya, bangod sa mga nagkalaylain nga programa sa Banwa, nagresulta ini sa pagkilala sa Dueñas bilang first runner-up sa national level sa 2022 Kaunlarang Pantao Awards for the Adolescent Health and Development Programs nga iya sa Commission on Population and Development. Pahayag ni Hizon, ginangkatuan gid nila ang mga barangay sa Dueñas agud mahatagan sang orientation o lecture ang mga pumuluyo. Siyam katuig na sa serbisyong natungdan sa diin ang una sining assignment sang nagsulod sa provincial government among pag-facilitate sang establishment para sa school-based nga multi-purpose teen center sa Dueñas. Sa idaluman sa iyang pagpamuno, natugod ang Dueñas Organization of Motivational Initiatives in Nurturing Adolescents Teen Center sa Dueñas General Comprehensive High School. Si Hizon man ang utok sa likod sang pagtukod sang Local Youth Emergency Response Unit ukon Youth Drive Team. Si Hizon ang isa kay youth advocate, mental health activist, disaster responder, kag communicator. Lakad po kami sa kabarangayan to have lectures on responsible parenthood and family planning. Kag kami man ang team leader, ma'am, kapi marriage orientation. And sa adolescent health and youth development, naghatag man kami lectures sa barangay and at the same time, gina-implement naton ang mga program sa aton nga teen center. So, amo ina yang ang mga programs nga ginahatag naton di sa Banwa, and at the same time dira kita nag-innovate sa aton nga mga initiatives. Nabariyan si Mr. Jemar Harold Dizon, regional winners ng 2023 Presidential Lingkod Bayan Awardees sang Ukon Awards ng Civil Service Commission. 16 minutos makinig sa lasay. Siban pang mga balita, bantayan makinig lang importante nga mga pahanumdo. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod din nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs. Oras sa Bombo Philippines Center Time, 17 minutos makinig sa lasay sa aga pa rin ikaw nga nagapamati sa Bombo Recent Views Morning Edition. Sa ilo kita subong sa nagapangunang balita nasional, nagapati si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi mag-uswag ang ekonomiya kung hindi maayo ang agrikultura. Kadungan ini sang pagpanghatag sang ayuda sa mga mangunguma sa Butuan City, Agusan del Norte kung sa din gin-promote man sang presidente ang kadiwa program nga among nagadala sang mas barato nga mga produkto sa mga pumuloyo. Sunod kay Marcos nga amo man ang tiglikom sang Department of Agriculture, bisan ano pa nga pangabudlay sa pagpanami sa ekonomiya, hindi ini magmadinalagon kung mahina ang sektor sang agrikultura. Manginang dalagko nga korporasyon sa kay Marcos ang nagasiling nga ini nga sektor mo ang mayo nga solusyon agon mangin mainuswago ng pungsod. Sa among nga pagbisita sang presidente sa Butuan City, may ginpanagtag nga 20 ka fiberglass reinforced boats paagi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mayara man sing government job fair sa Agusan del Norte. Ito po ang aming ginagawa sa buong Pilipinas ay naglalagay kami yung tinatawag na Kadiwa Store. Ito pong Kadiwa Store ay diretso ito galing sa mga producer. Galing sa mga magsasaka ito. Kaya tinanggal na namin yung mga gastos para sa paggabiyahe, para sa pagtransport, ang gobyerno na ang mag-shoulder ng expense na yun para naman mataas naman ang bili sa farm gate price pero mababa naman ang bigay natin sa consumer. Nabariyan ang kabahin sang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Sa iban pa nga balita national, mahimo nga i-review sa Department of Education ang patakaran suni sa paghatag sang recognition sa mga estudyante sa kada tuig. Sino kay Education Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, ini nga review ang maging kabahin man sang posible himuon sa ahensya nga pag-revise sa K-12 curriculum para sa school year 2024-2025. Suno sa opisyal, kung mayara sang islan sa curriculum, mayara man sang revision kung paano i-assess ang competencies nga na-achieve sa mga bata sa idalom sang bago nga curriculum. Ginpatag man sini nga ang ginapatuman subong sang ahensya ang may katuyuan nga mapalikaw ang mga bata sa kompetisyon sa kaangay nila nga estudyante. Kag sa baylo, magtutok sa kaugalingon o kon personal nga achievement. Sang may hierarchical award sa mga bata sa natunggan, may pressure halin sa ginikanan kag sa pamilya nga kinahanglan mag top 1, top 2, top 3 ang makuha sang bata. Apang sa sulod na sang 7 ka tuig, amo na sini ang ginahatag. With highest honors kung ang total grade average yara sa 98 to 100. With high honors para naman sa mga may total average nga yara sa 96 tubtob sa 97. With honors kung ang grade average yara naman sa 90 tubtob sa 94. Sa sini nga sistema sunod sa natunggan, wala sang pressure bangod nagapaindis-indis ang bata sa iya kaugalingon, indi sa kaangay niya nga learner. Ginatag ini sang opisyal kasunod sang pagbantog liwat sang daan nga Facebook post ni former Education Secretary Leonor Briones ng 2021 nga nagaklarify sang sistema sang Department of Education sa paghatag sang awards sa mga recognition program. 21 minutos makiligad sa alas 6 sa iban pang balita nasional ipagwa na sang appeals chamber sang International Criminal Court sa masunod nga semana ang desisyon sa kasunod sang hingyo sang Pilipinas batok sa pagpadayon sang investigasyon sang korte sa mga kamatayon sa pungsod nga ginaangod sa war on drugs. Sa 3 kapahina nga scheduling order nga pirmado ni Presiding Judge Mark Perrin di Brisambod, ginpahayag sa appeals chamber nga i-deliver ang desisyon sa open court sa Hulyo 18. Sang Enero, ginhatagan otoridad sa International Criminal Court ang pagbukas liwat sa investigasyon sa anti-drugs campaign sa pungsod kung sa din linibo ang napatay. Madumduman nga sang tiyo ni former President Rodrigo Duterte sang 2019, nag-withdraw ang Pilipinas sa among The Hague-based tribunal matapos nga nag-umpisa ini sang preliminary probe sa among kontrobersal nga kampanya kontra sa ilegal nga droga. Ginuntat ang investigasyon sa Nobyembre 2019, bangod na ginsister ang Pilipinas nga ginatunan man siniliwat ang mga kaso apang naghingyo si Prosecutor Karim Khan nga buksan liwat ang inquiry bangod idi bastante ang pamatuod sa Philippine government nga nagapatigayon matuod ini isang bastante nga investigasyon. Marso sang nag-file sang appeal ang Pilipinas sa Gudbalis karon sang korte ang desisyon sini nga buksan liwat ang investigasyon. Ginapanindugan sang Office of the Solicitor General nga wala sang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa Pilipinas bangod naghalina ang pungsod sa among tribunal sang 2019. 22 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga balita kita sa luwas sang pungsod. Ginaplano na sang Russia ang natalan ang pagbisita ni Russian President Vladimir Putin sa China. Suno kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, iga-anunsyo lang ang petsa sang biyahe ni Putin kung na-finalize na ini. Suno pa sa natungdan, subong ang tiyempo nga tuman kay importante nga ma-maintain ang maayo nga bilateral relations sa tunga sang Russia kag China. Naibaluan nga mas nagbaskog pa ang economic, trade kag political kag military ties ang duha ka pungsod matapos nga naglain man ang tamdanay sini sa iban nga pungsod sa west nga amo ang nagaapin sa Ukraine. Una na nga naghisugot sa Putin kag Chinese President Xi Jinping nga mayara sang no limits partnership. Sinimana antas naglunsar ang China o ang Russia sang special military operation sa Ukraine sang February 24, 2022. Marso sa bunga tuig sang nagbisita si Xi sa Russia kag may mga naselyuhan na nga mga economic kag iban pang agreements sa abyan sini nga si Putin. Ang China among isa ka buyer sang major buyer gid sang Russian oil and gas. May ginpresentar man ini nga papel nga nagapanawagan sa pagpahaganhagan kag ceasefire sa Ukraine. Apang pareho ini nga ginbasura sang Kiev kag iban pa nga kaalyado nga mga pungsod sa west bangod nagapati sila nga paagi ini agod nga mahigot sa interes sang Russia. Sa natalan ang abiyahe ni Putin sa Beijing, lauman nga maistoryahan sang duha ka presidente ang bilateral trade kag economic cooperation kag ang pang international news. 24 minutos sa makiligad
Sa lasaysiban pang mga balita, bantayan magrigad lang importante nga mga panumdom. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Magamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot mask. 5 minutos na magrigad sa alas 6 pa rin ikaw ang nagpamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang mga balita, sa balita espesyal, kung may ginapatuman gani nga rollback sa presyo sang gatong nagaugtas kaban kung kaisa sa malawig nga pila sa gasolinahan, pagod kay hindi man kamo dayon mag-cater sa gasoline boy. Lain naman yang sitwasyon sa ginbansagan world's largest gas station sa Tennessee sa Amerika nga may 120 ka gas pumps kag 350 ka mga empleyado. Bot silingon, 120 man ka mga salakyan ang dungan nga makater kag matugungan. Iniya mo ang 74,000 square foot nga butching sa gas station sa nasabit nga estado. Ini mong pinakapopular nga gas station chain nga nagadomina sa American South kag manamo sing branches apang ang pinakadako among bago lamang ginbuksan malapit sa Sevierville sa Tennessee. Bilib man ang mga customer bangod mayara pa isang malapad nga shopping center, may barbecue restaurant, may bathrooms kag may malapad man nga rest area. Gininagurahan ini isang nagligad nga Hunyo kag instant nga nakahakot sa mga turista. Ginadumilian man ang mga 18-wheelers agud nga mas safe para sa gagmay nga mga vehicle drivers kag sa mga pedestrians. 26 minutos na nagaligad sa alas 6. Yan na ang balita sa negosyo. Bombo Business News. Giendulas ang Department of Energy ang kahangawas ng publiko nga may matabugid man nga shortage sa liquefied petroleum gas. Sunod kay Energy Assistant Director Rodela Romero, wala subong sa nabatyagan nga kakulangan. Kaguna naman nga nagkumiter ang sektor nga mag-comply kag magkuha sang ilatag sa mga lisensya agod nga maka-operate. Una na nga nagpaandam ang isa ka grupo nga mo ang Federation of Affordable Independent Refillers and Resellers of LPG nga matabo ang shortage kung hindi pag i-extend sang ahensya ang deadline sa pag-secure sang permit to operate para sa refillers, dealers kag retailers sa bunga Hulyo. Nanindugan naman ang ahensya nga wala sang extension base sa layi. Ang multa nag-uumpisa sa 5,000 pesos per day para sa distributors nga nag-operate nga wala sang permits kag tubdugnanan sa 1 million pesos sa non-compliance sa design, permits kag protocol sa transport kag sa mga tangke. Bombo Foreign Exchange Update. 54 pesos and 93 centavos ang baylo ng US dollar, 41 pesos and 31 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 8 centavos ang Hong Kong dollar, 60 pesos and 97 centavos ang euro, 14 pesos and 77 centavos ang Saudi Riyal, 71 pesos and 62 centavos para ina sa British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Para naman sa presyo ng gatong, dari kita sa Mandurriao, 57 pesos. Ukon una kita sa Shell, 57 pesos and 10 centavos ang diesel, 64 pesos and 40 centavos ang regular gasoline, 64 pesos and 50 centavos para na sa premium gasoline. Dirita sa Petron, 54 pesos and 4 centavos ang diesel, 60 pesos and 10 centavos ang regular gasoline, 61 pesos ang premium gasoline. Sa Caltex, 54 pesos and 4 centavos ang diesel, 60 pesos and 10 centavos ang regular gasoline kag 61 pesos para ina sa premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo, 29 minutos makrigad sa alas 6 sa aga. Sa balita sa hinampangin, umpisahan na sang Philippine Women's Football Team ang labing unang training session sa New Zealand. Masobra isa ka semana antes ang natalana nga pagtungtong sang pungsod sa FIFA Women's World Cup.
nakita ng Filipino players sa Olympic Park sa Auckland kung sa dinahamtang ang base camp ng team tubtob sa katapusan sa group stage. Sunod kay Co-Captain Haley Long, maayong pitch ko ng football field kag masanag ang butlag ng adlaw sa ila paghanas. Importante ang siyam kamasunod nga adlaw para sa Pilipinas sa ila paglaom nga makakahatag man sa solid show batok sa superior team sa Group A nga among Switzerland, ang co-host nga New Zealand kag Norway. Kabahin sa schedule sang Pilipinas antes ang Hulyo 21 nga unang hampang batok sa Switzerland among training match sa Sweden sa Hulyo 17 sa Wellington. Lunes sang nagabot ang team kag nakabaton sang matunog na singgit kag suporta halin sa mga nag-welcome nga Pinoy sa Philippine Embassy kag halin man sa Filipino community sa mga pungsod. Minutos na nakaligad sa alas 6, anin ang balita sa entertainment. Ginbuyagig ni OJ Diaz nga nagaplano ang actress nga si Claudine Barreto nga magpasaka sang panumbungon batok sa sexy star nga si Sabrina M. Bungod sa pagpanugid-sugid sini nga nakadate sini anay ang aktor nga si Rico Yan. Matandaan nga una na nga ginako ni Sabrina nga mayara sila sang romantic relationship kay Rico kag nag-umpisa ang ilang paghigugmaanay bago pa lamang ang breakup ni Rico kag ni Claudine. Ginpahayag man ni Sabrina nga andas na patay si Rico, malawig na ang ilang relasyon kag nahibuluan ini mismo sang pamilya sang aktor. Apang gintago lang ini sa publiko agod nga makalikaw sa kontrobersiya. Sang lubong ni Rico, mismo ang utod sang aktor nga si Bobby Yan ang nag-abi-abi kag naghatag pa sang bula kay Sabrina bangod siya ang mas nakahibalo sa relasyon sang duha. Si Diaz naman nga nagatawag kay Rico nga iya nga anak-anakan ang nagpabutiag sang kaugot kung paano gingamit sang former sexy actress ang pangalan sang late actor agod nga ma-promote ang iya man nga pangalan. Sa tinaga ni Diaz, naga-ilusyon lamang si Sabrina nga naging boyfriend si Rico. Sunod kay Diaz, gentleman lamang si Rico sa mga babayi, kag dala na dira sa mga babayi si Sabrina. Gin-question man ni Diaz kung nga asubong lang ginbuyagyak ni Sabrina ang iya nga relasyon kay Rico nga 21 katuig na ang nagligad halin sang kamatayon sini. Bangod sini sa talent manager, nagaplano si Claudine nga magdemanda bato kay Sabrina. Popular nga love team sa Rico kag Claudine nga naging real-life couple sa late 1990s. Kag pareho nga naging bida sa hit movies kaangay sang Got to Believe sang 2002 ina. Ano man ang Flames, the movie sang 1997 kag Dahil Mahal na Mahal Kita sang 1998. Napatay naman si Rico sang March 2002 sa edad nga 27 years old bangod sa cardiac arrest. Oras sa Bombo Philippines, Sunday time, 32 minutos makrigad sa lasay saga. Kabombo na barian mong kapugusan nga pagparagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Sa katapusan, kami ang imo ng newscasters. Bombo G sa Padilla. Kagabombo ayan, gahete sa Bombo News Analysis, may tigulo, pasalamat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Salamat sa aton otoridad sa pagpatuman sa malinong kag matawhay nga syudad. Halin aga tubtob magabi pumuloyo anangin prioridad. Isa diri sa aton pasalamatan ang paglagas sa mga sospek nga nagpanglutang sa distrito sang Molo. Halin aga tubtob gabi ang pag-ayam sa mga sospek. Sige. Nangin mabudlay ang operasyon sang otoridad. Ginsulod ang balay sa mga sospek nga tulisan. Nakuhaan sang armas pati droga nga ila ginahuptan. Makabig sang pulis nga ini kadalagan. Bangod isa sa gunman ang nadakpan, apisar ulihin na ini nga nakitaan. Kabay pa nga ini sige pagdakop sa mga sospek agud ang pamilya sang nalisdan, hustisya man ang maguman. Ini nga panguna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Rene Falcon sang distrito sang Haro, syudad sang Iloilo. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sa... Ang oras Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna ng alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa kondisyon pod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Huwebes, petsa 13 sa bulan sang Hulyo 2023. Tigulang nga nagatabok sa karsada sa may distrito sang Haro, binungguan sang Isuzu MU-X nga salakyan. Sus kalayo-layo gid kuno sang gintabugan sang tigulang bangod sa impact sang pagkabunggo. Hibalon ta ang latest nga medical bulletin sang biktima kag ang investigasyon man sang mga katapo sang traffic section sang kapulisan sa sining insidente. Tsakta si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Okay, standby no kay check naton liwat ang linya ni Bombo Jomar sa mga kabombo naton na maulanon subong ang aton sining tiyempo halin ka gabi tubtob kay nasang kaganhon no subong gani naga puro panalisik pa ti ang aton sining mga karsadahon madanlog gani dapat magdoble halonggid ang aton sining mga motorista sa pagmaneho bangod sa badanlog sining karsada. Kung hindi kita sinadra mangin mahalong naga-imbitar kita sinadra karon niya sang disgrasya kag subong man sa aton sining publiko nga nagatabok-tabok sa mga karsadahon nga abi naton tawhay ang tabukan ta gali may nagabutsyog sining salakyan nga nagapadrong kun alang-alangon man kita dra ti mahimo nga magresulta man na sa aton nya sining pagka-disgrasya. Sekta na si Bombo Jomar Villa sa detalye. Bombo Jomar, please go ahead. In connection diri karon sa sining vehicular accident nga nagunta diri sa Barangay San Parados, tubang gidlag ni sang Haro Big Market Pubutoning nga isa diri ka tigulang nga lalaki ang napungguan ini siya sang ginapahayag diri sa ka SUV no sa subong magtilion. So gindala na sa ospital ining nasambit nga biktima kagabi diri sa pagpangusisa naton sa area nga tiara gid sila sa lugar sang natabo ining nasambit nga aksidente nga samtang nagkapatabok ini sa dalan ining tigulang lalaki
kay subong market day mo sang Harubig Market. So pabalik na ining kutani sa iya sining paliligyan diri nga utanan Bumbudoni. So halin sa may biya karsada pag tabok yung sini mo to ginapayag na bunggaan sa sang sining nasambit nga SUV. Kag pagkabunggo dito mabog gining tigulang ang ginabanta sobra pa ni mga 2 kilometro ni 2 kilometros ang ginatabugan sang Oh, 2 ka metro lang or 2 ka metros lang, Joms? Amo gani kay 2 kilometro layo na nakaroon. 2 ka metro. 2 ka metros ti mga 2 ka dupa na, Joms? Yes. Amo gani kay Tikumo tigulang at sensitive man sila mo to nga gindala dayon sa ospital pero conscious ini siya. Hindi pag ito ba certain dire sang mga ara sa lugar kundi gito ang pila sining nasambit nga biktima kay tigin hingagaw ini siya dala sa may ospital Pabudoni. Kag ang ining salakyan agin dala man diri sa may Haropen paper for that investigation sang otoridad. Kag moto gani kay kulang taon nato subong ati tapak-tamo tawo nga nagatabok sa pasada pakadtos may merkado kay ko mo market day. So ang ibang diri mo salakyan nga magdoble halong gid sa pag maneho. Pabati tabla diri anay ang interview diri kay Ricky Himenea balitanod ini siya diri sa Parados nga ara sa area sang natabo man ang ining nasambit nga aksidente. Disgrasya kaya disaw. Ati ko lang. Oo, nag-impact la. Kay gatol talitigin ha. Oo. Kaya mo nakapino man to say. Tabo tumabog sa bla. Okay. Nakita nga tricycle rider. Oo. Bali din pa katong tigulang aw. Diri sulod, may binigyan sila. So may pisto sila sulod eh. Kati Webe subong tinda. Tinda market day. Market day. So bali patabok sa ano eh naman tulupang daw yung masakyan? Unggol pila sa tumabok. Oo. Din halin lang ano ang salakyan? Pakadto sa Taytay. Dasig laga salakyan? Hindi man. Inay mo lang? Oo. So pagka bunggo ano doon nagtabog pang tigulang? Wow. Kaya kung dasig to daga niya malasak say. Pero mapila ano kalayo ang gitabugan sini? Mga pila ka metros, may 5? Way man mga 1 ka metro. Sobra isa? Oo, sobra isa. Oo. Dito pilas tigulang? Way man sa pilas. Oo. Impact lang din sa likod sa tubig. Pila edad dito, sir? Wala ko kabalo kung basi mga 60 na tunguro sobra. Hindi na. So ang pahayag diri sang isa to sa area sa natabo ining nasambit karon nga aksidente Bumbudoni. So balik kwan gali ni manug baligya utan dra sa Harubig Market ang biktima? Yes. Kahit may ginbakala ni sa piyak sa may tanggi Bumbudoni kay dali na sa kunong balik mo kay ti siyempre damog bakal. Oo. Siguro ti way man to anticipate kag ti sa salakyan way man to gilayon nga maka-apply sang brake amo to nga tinalabot gid ang ining nasambit diri nga tigulang Bumbudoni kay ti ako ng taon na to may traffic enforcer man na din no sa area galing layo na siya akay diri sila nakaplastar sa intersection sa merkado ya diri pas unhan mo nga porsyon kaya mo na nga kung maglabay diri mo sa lakyan at kung makita nila nga dotaw kahit dasig man ang pagpadalagan kay diri na siya ni heading sa may Top North no ang ining nasabit diri karon nga SUV sa sining natabo nga aksidente Bumbudoni. Okay. By the way, Joms, may nakita to kay na ano ning Isuzu UX itom ne? Hindi ni siya amo no. Okay. Nag-park lang ni siya diri sa may area. Oo. Kay dala din siya sa may sa may Haropen sa ginapitigayon diri karon investigation man sang otoridad Bumbudoni. So ari na ni sa kusudiya sang mga kapulisan ang ining nakabunggo? Basic information tagin dala siya di sa may Haropen. Oo, ati hopefully maayo lang to ang kondisyon man sang biktima ara sa hilway sini nga kondisyon kay base kay na sa mga kabumbo naton nga nakalabay bala Bumudjumar sa nakita nila ining gahamyang pang tigulang according sa ilaro way man sila sa may nakita nga dugo to sa tigulang or dugo abi sa natumbahan niya or sa gintabugan niya pero basi kag sa internal niya balang kwan ang injuries niya
But hopefully why lang, pero sa amo to nga impact kadaan sang pagabunggo tapos tigulang pa bumudjumar. Kag kuaning sabton sang sini nakabunggo na lang ang kagaswanan to sa ospital, hindi man guro hungod ni aksidente man eh. Pero ti amo na naka disgrasya siya Joms. Amo gani ti depende na karon di storyahanay. Dari nga ti maplagta dari sang otoridad at least nga ti na akusto din nila kung interrogate na nila ining sabit na karon nga driver kung i-shoulder gid man ang mga grastuhon kay dala naman sa ospital and then sabit dari ka biktima ti manog baligya pangadaan na utan sa may Harobig Market muni nga na disgrasya kag na ospital siya depende kung ano to ang mangin findings sang doktor sa ospital kung why man siya sang mga seryoso gid nga mga injuries kag pwede man siya makagwa nga daan or kinahanglan sini nga i-admit kay dapat gid nga bulngon base may mga serious injuries hindi sa kabaligya pamigado negosyo niya sini pila kadlaw. Amo gani ti depende ni karo sa doktor to kung ano i-confine siya or outpatient din siya ang status karon kung anong extent diri sang damage man sang lawas diri karon sang biktima. Oo. Sa sining sambit nga aksidente pabudon ni. Oh, pero tinagapati kita daw may soro seryoso gid guro nga injuries ni kay pagkabunggo sa iya nga nagtabog siya mga 2 ka metros pagkatumba niya to although conscious way nga daan siya makabangon mo. Yes. Amo gani kag ato siyempre tigulang mo ti mga mahuyang ni sila. Amo gani. Okay lang ni kung mga bata-bataon pa pati mga tiga pa ni mga ano nila. Tulaan nila? Tulaan. Tiga tulaan, tiga unod, kag kisa tiga bagol man Joms eh. Amo gani, ito kilala ko. Sige. Kaya na, ang iban sila karon plus tarta, kag sa piyak lang nga bahin diri po ni update lang nila no, sa sining operation man blas ang otoridad kahapon kasi na dakpan na ning gunman no si Rex Amoroso no kasi mo ni ang ginatundo diri nga nagpatay kay Alejandro Panis Jr. sa may North Condidor distrito sa Molo kay subong adlaw posible nga ti pasakat ng kaso patok sa sining mga nasambit diri nga individual nga involved sa pagpatay kay Rex Amoroso. Based rin sa latest no, nga ginpagawa rin information halin sa Iloilo City Police Office, 4 rin ang magapangatubang sa kaso nga murder. Amo ini sanday, una si Ricardo Amoroso, alias Rex Amoroso, nga tigin identify nga gunman, is a witness. Ikadua si John, ako na rin ni John, Inisoria, amo ni siya ang driver sang gunman. Ikatatlo si Jesus Sicaraya ang gin-identify nga lookout upon si Jorex Amoroso, bali 4 ini sila pumudoni. Ang ikalima amo ni si Julio Sinitoria nga magapatubang sa kaso nga Republic Act 9165 kung may kantanan diri karon sa illegal nga droga ang Republic Act 10591 bangod nga may narikapya diri nga armas nga ginapayag hindi na mga lisensyado kag Republic Act 9561 no kung 16 may kantanan ni sa mga exclusive nga na-recover man sa iya. Ang anom diri o kung ang ikasunod diri mo ni si John Mendez no ikapito ni siya ako ni kano amo ni si John Lee Catis no duan isla ni Julio Sinitoria nga magapakatubang sa amo nga kaso. Ang ikapito si John Mendez amo ni ang narikabiran to sang illegal nga droga kag armas subla sulihin na to. Kag ang ikawalo amo ni si Myla Inisoria nga amo ni ang ginalantaw nga live-in partner ni Rex Amoroso nga nagbulig nga makapalagyo ang ining gunman sang ginoperate ini isang otoridad yang kaso ni obstruction of justice no based diri sa federal information alin sa Iloilo City Police Office. Now si Myla ni amay niya nito ang isa ka or tatay niya tong isa ka ini Soriono or utod?
Si Mayla Inisoria, Oo. So, dyan si Julius Bombodoni. Utod niya to si Julius. Si Julius Inisoria. O asawa to kahapon ni Julius ang na-interview ta, Joms, no? Or asawa? O, bali bayaw niya ni si Mayla? Yes. O, tigin pamangkot. Si Rex Amoroso, nakatuon sa may hinablos ni Mayla Bombodoni. Amo gani, ginpamangkot ta kahapon ang asawa ni Julius kung kilala niya ni si Rex sa panginwala siya eh. Ti natuon niya gali sa kwan eh. Sa hinablos Sa hinablos? Oo, dito pa nakadaan gapon nga may ginatago na sila sa mga informasyon. Amo na to. Iko ba toon sa hinablos, hindi ka man maglayo. Adre. Kag sa sining base diri sa pag-investigar no sa otoridad. Bombodoni, kay ginatutukan nila ining si Rex Amoroso. Bali ining si Rex Amoroso, klaro ho tagli Bombodoni, amo ni siya ang live-in ni Mayla. Oo. Ang hinablos, amo ni si Rinijan Inisorio nga nagadrive sa motor. Nga nagangkasanay bla sila to ni ni Rex Amoroso. Oo, daw natuon niya ni si Rex sa hilaw nga bilas. Yes. Based rin sa pagpahayag man sang otoridad. So based rin sa pag-usisa sang pulis, pa-confirm tagid bla no kung direct ning si Rex Amoroso gid man ang nakabais to ni Ricardo Alejandro Panis Jr. kay mo nagdasundan nga may ginbais kuno to sa iya sining ginabrahan adiri sa may bar sa may Smallville. Pero suno kay Police Major sila Misa Grenes ang spokesperson diri sa ACPO, hindi si Rex Amoroso ang nakabais ni Alejandro Panis Jr. Based din sa information nga halin sa may molo PNP. Kag confirm pa din sa otoridad Bombodoni kung bala may iban pagid nga nagsugo o kung nakabais ining si Alejandro nga mo nagsugo nga ipapatay ining si Alejandro Panis Jr. kung nagsugo kabi kay Rex Amoroso. Kay may mga information man kita diri nga nabaton nga ining si Rex Amoroso nga ginsugo lang sang isa ka individual nga patyon ining si Alejandro Panis Jr. Ato the motive amo pa naging balota kung ano gitong rason nga ipapatay abi no ining nasambit karon nga biktima kay ti ambal maganito kapon ni Rex Amoroso ang gipanginiwala sini nga siya ang makabig nga gunman sang otoridad pero kon sa witness di siya gid ni ang ginatudlo diri nga nagretiro. Ipabati tabla diri ang confirmation lang kay Police Major sila Misa Grenes sa interview diri sa Bobo Radio. Oo. Joms? Plus that diri Bombodoni ang pahayag sang Iloilo City Police Office regarding sa sining kaso. Ginapreparar ang palang ang nagakaigo nga kaso bungon sa tanan-tanan nga naangot sa kaso. No, sa tanan-tanan nga angot na kaso nga as of this time 8 tanan-tanan sila ang ginalink dira, although nga sa nabaton naton 4 lang no, 2 tong lookout, isa tong driver sa motorsiklo nga sakyan sang gunman, amo gid tuya ang nangamot no sa pagapatay kay alias Nino or si Alejandro Panis Jr. Ihoksing. Okay. Ining si Rex Amoroso, ma'am, no, ang ulihin nga nadakpan. Anong participation sinigid sa kaso? Amoroso or alias Rex Amoroso or Ricardo Amoroso, amo gid ni actually gid ang pinaka-target naton nga dalakon o kon ginhat pursuit kay amo ni siya gid actually ang ginatudo sang aton nga mga witnesses. Okay, Joms. Ang dugang guro karon ni Bombo Jomar i-plastar nato na sa Bombohanay Big Time. Thank you, Gid.
Inis si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 2 minutos antes ang alas 7 saga. Standby kay dugangan tani karon ang mga dugang paginaton sining mga presentation sa development sining kaso karon sa iban pa naton sining mga news and public affairs programs. Kag magasunod man ang Bombo Network News sa dalako sini nga mga balita. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung Sa buong mundo narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Hulyo 13, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, gun ban ipatutupad sa 3 lugar sa pangalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Philippine National Police umapela naman sa publiko na tumalima sa mga alituntunin na kanilang ipatutupad sa kabuuan ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Si Justice Secretary Remulla pasasampahan ng kaso ang mga biktimang na-rescue sa isinagawang operasyon sa isang online gaming hub sa Las Piñas kung sakaling tumanggi silang tumistigo. Department of Water dapat na raw mabuo sa Marcos administration sa gitna po ng tumitinding krisis sa tubig sa buong Pilipinas. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines at ilang mga mambabatas naman binatikos ang paglapastangan ng isang drag performer sa dasal ng Pangkatolika. Sa ating provincial report, Pangulong Ferdinand Marcos pinangunahan ang pamamahagi ng iba't ibang mga assistance sa mga residente ng Agusan del Norte dyan sa bahagi ng Mindanao. At sa atin pong international news, abangan mamaya dahil ang Estados Unidos tiniyak na matatag ang suporta nito sa Ukraine. Sa sports balita, mga nakalaro ng Gilas Pilipinas sa training camp may malaking tulong daw para sa FIBA World Cup. Bakbakang Tyson Fury at Francis Ngannou kasado na. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Magpapatupad ng gun ban ng Philippine National Police sa 3 araw o 3 lugar sa araw ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Philippine National Police Chief General Benjamin Nacorda Jr. na ipatutupad nila ang gun ban sa Metro Manila, Central Luzon at maging diyaan sa Calabarzon Region. Ang nasabing hakbangan niya ay base na rin sa rekomendasyon ng Police Directorate for Operations. Magsisimula ang gun ban mula alas 12 na madaling araw ng Hulyo 24 hanggang alas 12 na madaling araw ng Hulyo 25. Sa panahong ito, lahat ng mga permit to carry firearms outside of residence ay suspendido sa mga nabanggit na lugar. Tanging mga miyembro ng Philippine National Police, mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at iba pa ang mga law enforcement agencies na naka-duty at nakasuot ng kanilang uniforme ang papayagang magbitbit o magdala ng kanilang mga baril. Paliwanag ng Philippine National Police, kaya nila isinama ang Calabarzon at Central Luzon dahil ito ay malapit dito sa Metro Manila. Bombo International News. Nananatili pa ring matatag ang suporta ng Estados Unidos sa Ukraine mula noong lusubin sila ng Russia. Ito ang naging mensahe ni United States President Joe Biden matapos ang personal na pakikipagpulong kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nang kapwa sila dumalo sa pagpupulong ng North Atlantic Treaty Organization sa Lithuania. Dagdag pa nito na hindi maaaring persahang masakop ng isang bansa ang katabing bansa nito. Binatikos din nito si Russian President Vladimir Putin dahil tila minaliit nito ang kakayahan ng Ukraine na kanilang sakupin noong nakaraang taon. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden. And the United States has built a coalition of more than 50 nations to make sure Ukraine defends itself both now and is able to do it in the future as well. Since this war began, I've stood with President Zelensky, as I just spent about an hour with him,
both in Washington, in Kyiv, in Hiroshima, and now in Vilnius, to declare to the world what I say again: we will not waver. We will not waver. I mean that. Our commitment to Ukraine will not weaken. We will stand for liberty and freedom today, tomorrow, and for as long as it takes. We all want this war to end on just terms. Terms that uphold the basic principles of the United Nations Charter that we all signed up to: sovereignty, territorial integrity. These are two pillars of peaceful relations among nations. One country cannot be allowed to seize its neighbor's territory by force. Russia could end this war tomorrow by withdrawing its forces from Ukraine. At yan ang naging pahayag ni United States President Joe Biden. Samantala sa iba pang mga balita, patuloy naman ang panawagan ng Embahada ng Pilipinas doon sa Egypt sa mga Pilipino na nasa Sudan na lumikas na para sa kanilang kaligtasan. Ito ay dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan pa rin ng magkalabang puwersa doon sa nasabing bansa. May mga programa sila para tulungan ng mga Pilipino na nais ng lumikas mula sa nasabing bansa. Sa mga nais na lumikas, kailangan lamang na makakuha ng clearance at mga temporary entry sa Egyptian government base o base na rin ito sa abiso ng Ministry of Foreign Affairs ng nasabing bansa. Magugunit ang ilang milyong mga residente ng Sudan ang lumikas mula sa pagsiklab ng nasabing kaguluhan noon pang buwan ng Abril. Mga kabombo, sa iba pang mga balita, ito namang si Department of Justice Secretary Remulla pasasampahan ng kaso ang mga biktimang na-rescue sa isinagawang operasyon sa isang gaming o online hub sa Las Piñas kung sakaling tumanggi silang tumistigo. May mga nakalap na impormasyon at detalya si Bombo Victor Liantino. Bombo Alaysa, nagbabala nga ang Department of Justice sa mga biktima na na-rescue sa isinagawang operasyon ng Philippine National Police laban sa isang Philippine offshore gaming operator sa Las Piñas City na maaari silang maharap sa kaukulang kaso sakaling tumanggi silang tumistigo. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maaaring maharap sa kasong perjury at obstruction of justice ang mga human trafficking victims kapag hindi ito nakipagtulungan sa mga otoridad. Ginawa ng kalihim ang kanyang pahayag kaugnay pa rin sa kamakailan lamang na operasyon sa isang Philippine offshore gaming operator sa Sinchuang Network Technology Incorporated o Hongtai sa Las Piñas City noong nakaraang buwan. Sa naturang raid, matagumpay na na-rescue ang halos 3,000 biktima ng umano'y human trafficking na pawang mga Pilipino at mga banyaga. 1,284 sa mga nasagip ay mga foreigner habang nasa 1,430 naman ang mga Pilipino. Samantala, nakatakda namang isa ilalim sa preliminary investigation itong mga Chinese na pinaghihinalaang traffickers ng mga biktima. Hanggang sa ngayon kasi wala pang reklamo ang naihahain laban sa mga traffickers dahil na rin sa kawalan ng sapat na ebidensya. Ayon kay Remulla, karamihan niya sa mga complainants at mga testigo ay tumanggi ng magbigay ng kanilang impormasyong nalalaman. Una nang sinisi ng kalihim ang Philippine National Police dahil nagsagawa o ito ng naturang raid nang walang koordinasyon sa kanilang departamento. Iginit pa nito na sana'y gumawa muna ito ng case build-up para maging matibay ang kaso laban sa mga akusado. Kakausapin rin niya ang mga prosecutors na may hawak sa kaso upang gawing accountable itong mga testigo at complainant kapag nagbigay sila ng kanilang pahayag. Dagdag pa ni Remulla na ito ay magiging pulisiya na ng kanilang departamento upang makatipid ang pamahalaan tuwing nagsasagawa ng raid at anti-trafficking operation. Narito ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Mga bagay na hindi dapat nangyayari at sa kalaw ng anti-trafficking laws natin. Yan po yung mga dapat talagang ma-demanda. Ang problema nga, pag nasa ayos na sila, na wala na yung tingin nila na danger sa kanilang mga buhay, o kaya yung kanilang takot ay nawala na, ayaw na rin na tumistigo. Sa batas natin, perjury ngayon, tsaka obstruction of justice. Yan po yung isang cultural thing, isang bagay na kultural na dapat mailapat natin sa mga isipan ng mga taong naririto sa ating bansa, sumunod sila sa ating batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Karagdagan pa rin sa ating mga balita mga kabombo ka Star Nation, kasunod ng isang landmark na batas na nag-aalis sa bilyong-bilyong pisong hindi nabayarang utang ng mga magsasaka ng bansa. Sinabi ng isang opisyal ng gobyerno na ang susunod na hamon para sa Department of Agrarian Reform ay hikayatin ang mga nakababatang henerasyon na maging interesado sa pagsasaka. Ayon kay Department of Agrarian Reform Undersecretary Marilyn Yap, ang mga tumatandang magsasaka ay maaring magdulot ng panibago raw na banta sa food security sa buong Pilipinas. Dagdag pa niya, bukod sa mga ahensya ng gobyerno, ang mga innovation sa agrikultura ay dapat ding suportahan ng pribadong sektor. Para kay Yap, napakatagal nang napabayaan ng sektor ng agrikultura sa buong Pilipinas. Ito ay matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang batas na magpapawalang bisa sa utang ng mga benepisyaryo ng Agrarian Reform na nagkakahalaga ng humigit kumulang 57.5 billion pesos. Ang New Agrarian Reform Emancipation Act ay pinahintulutan ang amortisasyon ng mga pangunahing pagbabayad, mga interes at maging yung penalties ng hanggang sa 610,054 na agrarian reform beneficiaries na nagbunga po ito ng 1.1 million na hektarya ng lupain. Samantala mga kabombo, nakipagpulong si Vice President Sara Duterte sa mga ambasador mula sa Chile, Canada at Singapore sa isang courtesy call ayon sa Office of the Vice President. Sinabi ng Office of the Vice President na sa pagpupulong ipinahayag ng mga opisyal na nais nilang palakasin ang ugnayan ng kani-kanilang bansa sa Pilipinas. Ipinahayag ni Duterte ang kanyang pasasalamat sa iba't ibang bansa sa kanilang pagtrato sa mga Pilipino. Para sa Canada, pinasalamatan ng Vice Presidente si Canadian Ambassador to the Philippines, David Bruce Hartman, sa pagsama ng Pilipinas sa Electronic Travel Authorization Program. Nagpasalamat naman si Singaporean Ambassador to the Philippines, Constance C. Yinwan, sa 200,000 na mga Pilipinong naninirahan, nag-aaral at nagtatrabaho sa kanyang bansa. Samantala, sinabi naman ni Chilean Ambassador Alvaro Jara Bucaray na pinaplano ng kanyang bansa na palakasin din ang relasyon dito sa Pilipinas. Oras natin, 11 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Umaasa ang isang mambabatas na gagawin ding prioridad ng Administrasyong Marcos ang paglikha ng isang tinatawag na Department of Water sa gitna ng krisis sa tubig at epekto ng El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Bagamat kinikilala nitong si Senator Grace Poe ang layunin ng administrasyon na paghusayin pa ang mga serbisyo ng gobyerno, sinabi niya na ang pamamahala ng yamang tubig ay nakatalaga sa humigit kumulang 30 ahensya ng pamahalaan. Anya, kailangan naman pag-isahin ang mga ahensya na silang namamahala sa tubig. Dagdag pa ng mababatas na ang Metropolitan Water Works and Sewerage System ay hindi nagagampanan na maayos na pamamahalaan ang kanilang gawain at trabaho para daw sa tubig. Habang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ay naglabas kamakailan ng Executive Order No. 22 na lumilikha ng isang Water Resources Management Office. Sa ilalim po ito ng Department of Environment and Natural Resources. Sinabi nitong si Senator Poe na ang tungkulin nito ay maaring gawin ng Kongreso, gayon din ng iba pang kaukulang ahensya katulad po ng National Economic Development Authority, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at maging ang mga Local Water Utilities Administration at ang Metropolitan Manila Waterworks and Sewerage System. Sinabi ng Senadora na ang Section 2 raw ng Executive Order No. 22 ay nagsasaad na ang Water Resources Management Office ay mangunguna kasama na ang Presidential Legislative Liaison Office sa pagpasa ng isang batas na lumilikha ng isang pinakamataas na katawan katulad ng iminungkahing Department of Water o isang Regulatory Commission on Water. Sa karagdagan pang mga balita, humigit kumulang $88.4 million ang halaga ng investment commitments na ibinigay o naibigay sa mga nakaraang paglalakbay sa ibang bansa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nakikitang matutupad sa ngayong taon ayon yan sa Department of Trade and Industry. Sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual, inaasahan pa nila ang karagdagan pang mga proyekto at pakikipagsosyo sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Binanggit ni Pascual na nasa 6 na kumpanya na ang nakapagrehistro sa Board of Investment at iba pang investment promotion agencies.
Sinabi niya na ang 6 na kumpanya ay mag-aambag sa manufacturing, renewable energy at information technology at business processes management industries. Anya, sa 6 na kumpanyang ito, inaasahang bubuo ito ng humigit kumulang 17,800 na direktang trabaho para sa Pilipinas. Binagyang diin ng opisyal na bagamat ang ilang investment leads ay maaaring magtagal bago maipatupad, ang Department of Trade and Industry ay patuloy na nagsisikap upang mapadali ang pagpapatupad ng pamumuhunan at matugunan ang anumang mga hadlang dito. Tiniyak ni Pascual sa publiko na may mga mekanismo ang Department of Trade and Industry para subaybayan at suriin ang progreso ng investment leads mula sa mga foreign trip ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi niya na ang Administrasyong Marcos ay nagsusumikap upang matiyak ang tuluyang pagpapatupad ng lahat ng nangunguna sa pamumuhunan na inaasahang lilikha ng mas matatag at mas mahusay na sweldo ng mga trabaho para sa mga Pilipino. Dagdagan pa natin ang ating mga balita, mga kabombo. Ang Philippine National Police umapela sa publiko na tumalima sa mga alituntuning ipatutupad sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Malapit na huyan, mga kabombo, at kuha tayo ng report o ng update mula kay Bombo Marlene Padiernos. Nanawagan ngayon ng Philippine National Police sa publiko na tumalima sa ipapatupad na 24-hour gun ban para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay sa gitna ng puspusang paghahanda ng pambansang pulisya upang tiyakin na maipapatupad ang seguridad at kaayusan sa bansa para sa naturang gaganaping napakahalagang aktibidad ng Pangulo. Paalala ng pulisya sa darating na State of the Nation Address ng Pangulo ay tanging mga law enforcement lamang ang pinahihintulutang magdala ng baril. Alinsunod pa rin yan sa ipinapairal o ipapairal na 24-hour gun ban sa Central Luzon, Calabarzon at National Capital Region mula alas 12:01 ng madaling araw hanggang alas 11:59 ng gabi sa Hulyo 24. Babala ng Philippine National Police ay mahaharap sa kaukulang reklamo at kaparusahan ang sinumang mapapatunayang lalabag sa mga alituntuning ipapatupad ng kapulisan. Samantala sa ngayon ay inaaral na rin ng Philippine National Police kung kinakailangan pa nito ang last-minute adjustment para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bukod dito ay sisentro rin sa pagkasagawa ng communication at simulation exercises ng Philippine National Police, gayon na rin sa pagkasagawa ng ocular inspection at walkthrough sa mga areas of convergence sa nasabing aktibidad. Ngunit ayon naman kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan ay handang-handa na ang kapulisan para sa idaraos na ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Handang-handa na po ang NCRPO sa darating na ikalawang SONA ng ating Pangulo at sa ngayon po ay mga very minor adjustments na lang yung ating ginagawa. Marami na ring mga meetings and coordination tayong na-attendan at almost, sabi nga ng ating regional director, 100% ready tayo. No? Sapagkat ito naman ay may mga template na tayong ginagamit. No? Yearly nangyayari naman ito. Kakaroon na lang tayo ng mga minor adjustments. Depende na lang doon sa threat assessment. But one thing is for sure, the PNP is ready to secure the second SONA of our President. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Matatandaan na una nang sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na wala pa itong namomonitor na anumang banta para sa State of the Nation Address ng Pangulo habang nasa kabuang 23,000 naman na mga police personnel at force multipliers ang ipapakalat ng pambansang pulisya bilang bahagi ng kanilang initial plans para sa naturang aktibidad. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Oras natin mga kabombo, mayroon na bang 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan humamaya, subukan ho natin maugnayan mga kabombo. No? Sinusubukan po natin maugnayan ng Manila Police District. Ito ho'y kaugnay dun sa pagsasagawa ho ng investigasyon ng nasabi hong Police District laban ho sa 5 pulis na inireklamo daw ng pangingikil at pagdanakaw. Mamaya mga kabombo, abangan ho ninyo ang ating interview kay Police Major Philip Ines ng Manila Police District. Samantala ho muna. Pinaalalahanan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang publiko na maging maingat sa mga dasal at kanta para sa simbahan. Kasunod ito sa pag-ani ng batikos sa video ng drag performer na si Pura Luca Vega na ginawang katatawanan ang pagsayaw ng Lord's Prayer o Ama Namin. Ayon kay Catholic Bishops' Conference of the Philippines Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Ceciliano, ang pagsayaw sa mga sagrado at dasal na ginagamit sa misa at paggaya sa may kapal ay isang uri ng kalapastangan hindi lamang sa mga tao at institusyon o simbahan at maging Panginoon mismo. Ang nasabing paniniwala at mga sagradong bagay ay hindi ginagamit para magbigay aliw. Una nang nagpahayag din ng pagkadismaya si Bataan Representative Geraldine Roman na kung saan bilang unang transgender woman na mambabatas at mananampalataya ay nasaktan siya sa ginawa ng nasabing drag queen. Bilang bahagi ng LGBTQ community ay humingi na lamang ng paumanhin ang mambabatas sa mga nasaktan at huwag sanang lahatin sila. Tinawag naman ni Senator J.V. Ejercito na isang maliwanag na kalapastangan ang ginawa ng nasabing drag queen. Nagpaliwanag naman si Pura Luca Vega na wala siyang intensyon na bastusin ang paniniwala ng mga Katolika. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, nanawagan ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga motorcycle riders na huwag magkumpulan sa ilalim ng mga tulay at footbridge tuwing umulan. Ayon kay Metro Manila Development Authority Chair Attorney Romando Artes, ang nasabing pagpaparada ng mga motorsiklo ay magdudulot ito ng aksidente at may ilang insidente na rin anya na naitala na nagkaroon ng aksidente dahil sa hindi nakitaan o nakita ng mga motorsiklo na nakaparada raw sa mga tulay. Tiniyak dito na babantayan nila ang mga lugar para hindi na magkumpulan ang mga motorsiklo sa mga tulay ito'y tuwing umuulan. Abangan din ho ninyo mamaya mga kabombo ang ating magiging interview o panayam live via Zoom kay Senator Risa Ontiveros. Siya po ang Deputy Minority Leader sa Senado mga kabombo. Ang ating po mga pag-uusapan ay tungkol sa iba't ibang mga bagay. Pangunahin na ho dito, ito hong ikapitong taon ng ruling kahapon doon sa West Philippine Sea na nagbabasura doon sa 9-line claim ng China dyan sa West Philippine Sea. At maliban ho dito, may ilang usapin din tungkol ho sa agrikultura mga kabombo, lalo ho yung mga produkto ng mga magsasaka ho natin na naitatapon lamang dahil sa overproduction. Abangan ang ating interview humamaya kay Senator Risa Ontiveros, Deputy Minority Leader dyan sa Senado. Sa iba pang mga balita, binuksan ng Metro Manila Development Authority ang kanilang pinakabagong Communications Command Center gamit ang iba't ibang teknolohiya sa pagsisikap na palakasin ang pagbabantay at seguridad sa buong Metro Manila. Sinabi nitong si Metro Manila Development Authority Acting Chair Don Artes na ang Command Center ay magsisilbing nerve center ng mga local government units sa Metro Manila. Anya, ito ay isang malaking hakbang para sa Metro Manila Development Authority upang gawing ligtas at tiyakin ang seguridad sa kabuuan ng Kamaynilaan sa pamamagitan ng paggamit ng mga pinakabagong teknolohiya at data analytics upang makatulong na mapalago ang ekonomiya ng ating bansa. Kasama sa Communications Command Center ang ilang pasilidad katulad po ng Operation Center na nilagyan ng mga video wall, data center, situation room, mga viewing gallery at mga room o power room. Sinabi naman nitong si Artes na sa pamamagitan ng Command Center, kasalukuyang sinusubaybayan ng Metro Manila Development Authority ang 403 high-tech CCTV camera sa mga mahahalagang kalsada at maging yaong mga proyektong pang-infrastruktura sa Metro Manila. Habang may 638 pang mga CCTV cameras ang inilalagay sa iba't ibang lungsod. Dito pa rin po sa Metro Manila at kabilang din po dito ang 166 o 166 na karagdagang CCTV dyan sa EDSA Bus Carousel.
Sinabi naman nitong si Artes na ang Communications Command Center ng Metro Manila Development Authority ay ang pinaka-advanced ngunit pinakamurang command center sa buong Pilipinas. Ito ho, mayroong 300 million pesos na ginamit para sa buong proyekto. Nangako naman itong si Artes na patuloy na bubuo ang Metro Manila Development Authority ng Information and Communications Technology Project sa buong Kamaynilaan. Kabilang po dito ang paglalagay nitong 45-kilometer fiber optic cable para isama ang mga CCTV ng local government units sa buong command center. Kaugnay ng balitang yan, ang disiplina sa pagmamaneho ay pangunahing solusyon pa rin sa trapiko kahit na mayroong makabagong pasilidad ang Metropolitan Manila Development Authority. May mga nakalap na impormasyon at detalye si Bombo Jovino Galang. Nangunguna pa rin na itinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kahalagahan ng pagdidisiplina sa pagmamaneho para tuluyang masolusyonan ang problema sa trapiko. Sinabi ni MMDA Acting Chairperson Romando Artes na kahit gaanong dekalidad ng mga pasilidad ang kanilang ilalagay, kung walang disiplina ang bawat isa sa batas trapiko, ay wala rin din itong silbi. Ang ni Jeepney Strike, nagamit po yung ating command center sa pag-monitor ng situation sa lansangan for deployment ng mga buses at mga pampubliko sasakyan kung stranded. Formal nang pinasinayanan ang 300 million pesos na halaga ng command center na siyang magbabantay sa mga aktibidad sa Metro Manila, kabilang na ang trapiko at mga kalagayan ng pagbaha. Mayroong 403 na mga high-tech na closed-circuit TV cameras, ganoon din ang mga body cameras na nakasuot sa traffic enforcers ang siyang magmo-monitor. Ang ating pong building na ito ang magsisilbing nerve center ng lahat ng pangunahing lansangan dito sa Metro Manila, natututok sa mahalagang kaganapan at aktibidad sa metropolis na sentro ng kalakalan at komersyo. Ang aming pong gusali na ito ang magha-house dito po sa ating bagong Command and Communication Center. Na masasabi ko po na probably pinakamalaki, pinakamura, pinakamaganda at pinaka-advanced na command center sa buong bansa. This is a major step sa MMDA na gawing isang safe at smart metropolis ang Metro Manila sa pamamagitan ng paggamit ng smart technologies at data analytics upang makatulong sa pagpapalago ng ekonomiya at pagpapatibay ng seguridad sa ating bansa. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, magkakabombo, alas 7:26 o 26 minutes bago po sumapit ang makalipas po ang alas 7 ng umaga, magkakabombo. Katulad ho ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ngayon pong umaga ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philip Ines. Ito ho'y kaugnay, nakalulungkot hong balita ho ito dahil meron pong 5 pulis na umano'y inirereklamo ng pangingikil at pagnanakaw. No? Dito ho yan sa Metro Manila, mga kabombo. So, magandang umaga ho at welcome sa Bombo Radio Philippines, Police Major Philip Ines. Major. Yes, Bombo Genesis at kay Ma'am, maganda at maulan ngunit kalmadong umaga sa inyo. Hello. Ang ating pong katandem ay si Bombo Eliza Clarinal. Maraming salamat, Major, sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po aming makausap. Ano na pong development as of now dito ho sa inirereklamong 5 miyembro ng Philippine National Police? Pwede rin po ba ang pangalanan o isa publiko yung kanilang pagkakakilanlan, Major? Ongoing yung ating manhunt operation dito sa grupo nitong mga ito. At yung buong hanay ng TPIOU ay nirelieve na ng ating district director. At itong mga pulis natin ay hinahanap ng mga kasamahan din naming pulis para mapanagot natin sila. At kung mapapatunayan ito, Sir Genesis, Mama Liza, na ginawa talaga nila ito, wala silang makukuhang kahit anumang katiting na pagkiling sa Manila Police District.
At ito ay hindi natin, sabi nga natin, hindi natin ito tinotolerate. At ito, sabi nga natin, ay nakakalungkot at nakakadurog ng puso ito. Dahil sa dami-dami ng ginagawang mga accomplishment, mga mabubuting gawa ng ating hanay, sabi nga natin, bigyan natin ng hustisya itong mga kasamahan nating pulis. At katulad nito, pag meron tayong mga katulad na pulis na ito, gusto nating ipaalam sa ating mga kababayan na hindi ito tolerate ng Manila Police District. At pananagutin natin sa batas pag napatunayan natin sila na talagang ginawa nila ito ng nasabing aligasyon laban sa kanila. Major, with your indulgence, pakikwento nga ho para malaman po ng mga kababayan po natin, mga viewers at mga nakikinig po sa atin, paano ho ito o saan po nag-ugat itong reklamong ito laban po sa miyembro ng ating mga kapulisan? Major. Base dito sa report na nakalap natin, itong grupo na ito ay nagkakandak ng anti-illegal gambling operation dito sa may area ng Sampaloc, kung saan nga pinasok nila itong isang computer shop dito sa may Matimya Street corner, Susan Street sa may barangay 525. Kung saan doon, ang allegation nila doon, yung may-ari mismo dito, yung ating complainant na si Mr. De La Cruz, ay engaged dito sa online gambling. Okay. At dahil doon, sabi nila, para hindi kumpiskahin itong mga computer na nandun sa loob ng kanyang computer shop, magbigay ito ng 40,000. At yun nga nangyari. At hinihingian din nila ng ang allegation, hinihingian din nila ng protection money na 4,000. At kinuha din nila yung hard disk nung computer shop para doon yun na naglalaman yun ng CCTV footages. At doon nga, itong complainant natin, complainant natin na 73 years old na businessman, ay kagyat na ito nagreklamo dito sa himpilan ng Sampaloc Police Station. At kagyat naman umaksyon yung ating mga police natin at nagkanda agad sila ng backtracking doon sa mga CCTV. At isa nga doon ay na-identify natin yung isa doon na police natin at eventually lahat sila na-identify. At nung nalaman ito ng ating district director, nirelieve pati yung hepe ng DPIOU natin, kasama na yung buong unit nila habang gumugulong yung pag-iimbestiga sa kanila. At the same time, yung manhunt operation dito sa mga polis natin na ito. Good thing dahil hindi naman po natakot itong biktima na magsumbong po kaagad sa inyo, Major. And itong 5 miyembro ho natin, meron na po ba silang dating kinakaharap na reklamo, Major? Sa ngayon, sir, wala pa akong hawak na information tungkol dun sa background nito. Ang mahalaga lang nito, sir, sabi nga natin, ma-identify natin itong mga polis na ito na gumawa ng, sabi nga natin, ng mga illegal activities. Kung mapapatunayan nga talaga ito, sabi natin na malaking tagok ito sa aming hanay. At kakaharapin nila yung kasong administratibo na ikatatanggal nila sa serbisyo. At syempre, yung kanilang criminal charge na robbery, maaari pa nila ikakulong. Okay. Major, maraming salamat po sa inyo. Sa mga susunod na araw, muli ko tayo magkarinigan para po sa mga development dito hong isyong ito. Thank you so much. Mag-ingat po kayo, Major. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na mibigay namin ng ganitong impormasyon. Patuloy kami nananawagan sa ating mga kababayan na kung sakaling meron tayong mga ganito, ipagbigay nyo agad yung impormasyon na ito at makikita nyo yung kagyat na aksyon ng pamunuan ng Manila Police District. Thank you so much, Major Philip Ines. Siya po mga kabombo ang tagapagsalita ng Manila Police District. Kaugnay dito sa 5 miyembro ng Philippine National Police na inireklamo dahil daw sa pangingikil. Oras natin, meron na lamang ko tayong 28 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Mga kabombo ka Star Nation, katulad po ng ating nababanggit po sa inyo kanina, makakausap din po natin ngayon pong umagang ito ang Deputy Minority Leader ng Senado, sa katauhan po nitong si Senator Risa Ontiveros. Ito ay live via Zoom, mga kabombo, at ilan po sa mga pag-uusapan natin ay dito ho sa ika-7 taon na anibersaryo nitong ruling noong 2016 na pumapabor po sa Pilipinas kontra ho doon sa claims ng China, mga kabombo. Good morning at welcome sa Bombo Radio Philippines, Senator Risa Ontiveros, ma'am. Salamat, Bombo Genesis, at magandang umaga po sa iyo at sa iyo rin, Bombo Eliza. Okay. Senator, kahapon po nagmarka po ang ika-7 taon na ruling ng The Hague na pumapabor po sa Pilipinas as kontra ho sa claims ng China. Kontento po ba kayo sa ngayon sa paghawak po ng Administrasyong Marcos dito po sa nasabing usapin, Senator? Hindi pa rin, Bombo Genesis. Hanggang ngayon at inaasahan ko na baka naman sa ikalawang sona nila
sasambitin na ni Presidente na kanilang sinusuportahan at itinataguyod at gagamiting diplomatic at political weapon natin yung ating tagumpay sa ruling ng Hague Tribunal 7 taon nang nakalilipas. Wala pa po siyang ganyang categorical kasi na mga salita. At kasunod sana niyan ay hari nawa mabigyan ng suporta ng administrasyon yung isang resolusyon ko dito sa Senado na taon-taon ay gunitain natin bilang West Philippine Sea Victory Day ang ika-12 ng Hulyo. At bukod pa po dyan, may isa pa rin akong kaugnay na resolusyon at ito talaga naghihingi ng aksyon mula sa gobyerno sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs na harinawa sila ay maghahain ng resolusyon doon naman sa UN General Assembly na mananawagan talaga, magdedemand sa China na itigil niya yung mga aggressive actions laban sa atin sa West Philippine Sea. Kamakailan po, Senator, meron na naman pong nangyaring pagharang doon sa mga barko ho ng Pilipinas dyan sa West Philippine Sea. Ngayon, kung kayo pong tatanungin, ano pong approach ang nahiso ninyong pangunahan ng Marcos administration, Senator? Well, sigurado ko na yung Philippine Navy ay alam at gagawin ang lahat para matuloy yung ating mga regular na resupply missions sa ating mga kababayan, sa ating mga personnel doon sa Ayungin Shoal. At laan po ako bilang miyembro ng lehislatura na suportahan sila sa pagsasagawa nito. Kaya rin ganun kahalaga, Bombo Genesis, na categorically sabihin ni Presidente na itinataguyod nila ang ating tagumpay sa Hague Tribunal upang lalong mabigyan ng political at executive support yung Philippine Navy sa pagpapatuloy nitong mga resupply missions. At gayon din kapag isinambit na ni Presidente yung mga salitang iyon, ay lalong masosolidify yung standing niya bilang isa sa mga leader ng mga bansa dito sa ating rehiyon at sa buong mundo na hindi talaga tatanggapin na i-interdict ng China ang mga resupply missions natin. Magpapataw sila ng virtual na blockade dyan. Papatayin nila sa gutom yung ating mga tauhan dyan. Dumadami na nga yung mga bansa at pati regional formations sa buong mundo na nagsasabing sila ay sumusuporta sa Hague ruling. Kamakailan lamang ang pinaka-recent yung European Union. Bago sila yung NATO, pati yung NATO, tapos yung mga individual na bansa tulad ng, of course, nandyan yung United States, pero pati ang India, pati ang Italy, at iba pa. At syempre, yung mga kapwa member nations natin sa ASEAN tulad ng Vietnam, Indonesia, Brunei, at iba pa. Sunod-sunod nga ho yung pagpapakita ho ng suporta ng iba't ibang mga bansa, Senator. Si Bumbulay, ang ating katandem, Senator, mayroon din pong mga karagdagang katanungan. Okay, Senator, sa ibang mga usapin naman po dahil dito sa ating bansa, nananatili po ang issue ng job mismatch sa ating mga manggagawa. Ano po ang nakikita ninyong mainam na tugon hinggil dito, Senator? Nako, Bombo Eliza, siguro double-edged yung kailangan na tugon natin dyan. Hindi lamang natin tutugunan yung mga problema sa ating tinatawag na labor market, kung saan halimbawa hindi kukulang sa 600,000, higit kalahating milyong mga trabaho ang nawala nitong ilang mga taon sa mga sektor sa agrikultura. So sa pagsasaka, sa pangingisda, pati po sa forestry, ay sa kabila nung pagnanais nating di umano na mag-attract ng pamumuhunan sa kanayunan para sa mga industriyang ito, ay sa kabila nun, nawalan pa ng trabaho ang marami nating mga kababayan doon. Hindi lang yung sa usapin ng paggawa ang kailangan nating ayusin, pati syempre yung pagkakaroon ng higit na maraming disenteng trabaho para sa ating mga kababayan. Hindi lamang yung, kumbaga hindi sasapat yung ipinagyayabang ng administrasyon na best na daw ito in decades.
we have to do better, Bombolay, than this so-called best dahil yun na nga, nawalan na nga ng trabaho sa agrikultura at dito naman po sa mga sektor ng manufacturing at saka services, mukha pong mga low value at saka low skill na jobs pa lamang talaga ang napoproduce natin. Pero sabi ko nga, double-edged na problema ito, kaya double-edged din dapat ang ating solusyon. So hindi lang sa panig ng paggawa o labor, pati din sa panig ng edukasyon. Dahil nasa gitna pa rin tayo ng isang education crisis, kasunod ng pagsasabatas ng K-12 na isang matagal na hinintay na education reform, marami pa rin nakabitin na ibang mga education reforms na dapat sumunod. Kaugnay ng teacher training, kaugnay ng pagwawasto ng ating mga textbooks, kaugnay ng pagkakaroon ng sapat na bilang ng mga guro at classrooms at school buildings. And speaking of teachers, Bombolay, dapat sana itong lahat ng mga pag-analisa at pagsolusyon natin sa mga problema sa edukasyon ay maging teacher-centered. Hiramin sana natin at dun sana tayo tumayo sa perspektiba ng ating mga guro dahil sila talaga ay double at multiple burdened nitong nakaraang pandemya hanggang sa ngayon. Kulang pa rin yung kanilang mga sweldo at benepisyo maging mula nung pandemic hanggang ngayon, at sa halip na, sana na mas bigyan ng atensyon at suporta yung mga reformang kinakailangan nila bilang isang pangunahing stakeholder sa ating education sector. Anong napapala nila? Napo-profile pa sila. Ano po? So, at alam po natin na kapag isinaayos natin ang ating maraming problema sa sektor ng edukasyon bago, during at ngayon pagkatapos ng pandemya, kapag inayos po natin ang ating education system, ay mas lalo din nating maisasaayos yung mga problema natin sa empleyo, sa hanap buhay, pati po sa mga enterprises. Okay. Senator, maraming salamat muli sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po yung aming makausap. Panghuli na lamang ho, dahil nalalapit na po ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Bilang nasa hanay po ng minorya, ano pong hiling po ninyo marinig sa magiging State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, Senator? Well, Bombo Genesis, bukod sa maraming paksa na nais kong marinig mula kay Presidente, medyo kulang ang masasabing performance. Sabi nga nila, tinanggap nila yung gradong incomplete. Pero sana may mas marami silang sasabihing plano, lalo na sa sektor ng agrikultura, paglaban sa inflation, na ibig sabihin sa mga pamilyang Pilipino ay salary deduction, at baka naman pwedeng bukod sa West Philippine Sea magsalita na rin sila explicitly tungkol sa anti-corruption. Ano po? So, ito po yung mga laman, ilan sa laman na nais ko sanang marinig sa kanila. At higit doon, Bombo Genesis, Bombo Eliza, yung tono sana. Kasi hanggang sa ngayon, parang masyado pa rin laid back si Presidente. Kulang na kulang pa sa sense of urgency. Kaya sana dito sa pangalawang SONA nila ay halos hindi na sila mapakali, no, sa pagbibigay ng tugon sa mga pangunahing problema ng ating mga pamilyang Pilipino. Thank you so much, Senator Risa Ontiveros, ma'am, at magandang umaga. Ingat po kayo, Senator. Maga po. Ingat po kayo. Ang Deputy Minority Leader mga kabombo sa Senado, si Senator Risa Ontiveros. Oras natin, meron na lamang ho tayong 18 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Magpapatuloy ho tayo mamaya at mas marami pang mga balita ang ating bibigyang daan sa ating pagpapatuloy. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpapatuloy ho tayo sa ating balitaan mga kabombo. Oras natin, 17 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga.
Tayo ng mga development dahil si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib kinwestiyon ang patuloy na depensa ng National Electrification Administration sa kooperatiba na Nordeco kahit na madalas pa rin daw ang nararanasang mga brownout sa naturang lalawigan. May nakuhang report dyan si Bombo JC Galvez. Kinuwestiyon ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib ang patuloy na pagdepensa ng National Electrification Administration sa kooperatiba ng Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco kahit na madalas pa rin ang nararanasang brownout sa naturang lalawigan. Ayon kay Governor Jubahib, namumroblema na anyang naturang lalawigan dahil sa krisis sa kuryente, ngunit hindi ito palagay kung saan pumapanig ang National Electrification Administration. Git pa ng gobernador na matagal na nila problema ang brownout, mataas sa singil na kuryente, nasisirang mga appliances at nagwelga na mga negosyante at hindi pa rin matugunan ng ahensya ang problema sa kanilang lugar. Nagdeklara na rin anyang Island Garden City of Samal ng state of calamity dahil sa kuryente at mismo lokal na pamahalaan na nila ang bumili ng generator para matugunan lamang ang supply ng kuryente dahil hindi kaya ng Nordeco. Hinaing pa ni Jubahib na milyon-milyon ang ibinibigay na tulong pinansyal ng lokal na pamahalaan sa Nordeco, ngunit wala pa rin anyang magandang serbisyo na ibinibigay. Lagi silang dinidipinsahan nila itong cooperative na hindi naman nagsiserve ng maayos sa ating mga constituents. Problema na nga kami, saan ba kayo saan ba kayo, 'di ba, gobyerno kayo? Saan ba kayo para sa tao, para sa nakikinabang sa tao? Hindi ba niyo ito ma-consider itong problema namin? Milyon-milyon ang pera na sinasubsidy ng local government units, provincial government units dito sa kooperatiba na to, and yet wala pa rin magandang serbisyo. At ang liabilities nito is 3.9 billion pesos. Ngayon, umutang pa ng mahigit 1 billion pesos na submarine cable. Wala namang na-establish hanggang ngayon. Itong lahat, sinacharge sa mga consumer. Depensa naman ng National Electrification Administration na kahit daw mata sa mata ay walang sangkot na pera sa pagtatanggol sa Nordeco dahil tinutulungan nila ito anya na makabangon dahil sa pagkakaroon ng dalawang faction sa Nordeco na nangongolekta at hanggang ngayon ay hindi pa nagkakaroon ng normalidad. Batay kasi sa naging payag ng Nordeco, simula Hunyo 5 ng kasulukuyang taon ay wala na silang naitatalang rotational brownout sa Samal Island at scheduled interruptions na lamang para sa pagpapalit ng mga poste. Git naman ng governor na pawang kasinungalingan ang mga payag na naturang kumpanya at araw-araw pa rin daw nila naiinkwentro ang rotational brownout na tumatagal ng 1 hanggang 4 na oras. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinangunahan naman pamamahagi ng iba't ibang mga assistance sa mga residente ng Agusan del Norte dyan sa bahagi po ng Mindanao. May nakuhang report dito ang Bombo Radio Butuan. Daan-daang mga Agusanons ang nakabenepisyo sa iba't ibang serbisyong libreng ibinigaya ng mga national line government agencies kahapon sa isinagawang People's Day kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Agusan del Norte Provincial Capital Grounds sa lungsod ng Butuan. Kasama na dito ang kadiwa ng Pangulo at ini-inspeksyon nito ang mga booth at stalls kung saan nakadisplay ang mga murang pagkain sabay obserba sa takbo ng job fair maliban pa sa turnover at distribution sa mga government assistance. Pinangunahan din ng Pangulo ang ceremonial turnover sa iba't ibang government assistance gaya ng mga scholarship toolkits para sa mga indigenous peoples mula sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Habang namimigay naman ng coconut seedlings sa mga cocoa farmers ang Philippine Coconut Authority. Samantala, ang fabricated reinforced plastic boots naman ang ibinigay sa mga fisher folks mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at mga unit na kumpleto na ng mga harvesters ang sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, pati na ang mga fertilizers, hauling truck at farm tractor mula sa Department of Agriculture. I urge the local government of Agusan del Norte to provide all the necessary assistance to ensure the efficiency, safety, and productivity of this very important hydropower plant. Let this inauguration that we are commemorating today serve as an encouragement
to potential investors to invest in the country, especially in the power generation and the renewable energy sector. Mula rito sa Bombo Radio Butuana para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hanea, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang Kamalig Local Government, pinag-aaralang maisama sa mga mabibigyan ng cash assistance ang mga residenteng economically displaced dulot ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. May pag-uulat ukol dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Pinag-aaralan na ngayon ng lokal na pamahalaan ng Kamalig, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, na mabigyan ng dagdag na ayuda ang mga tinatawag na economically displaced o ang mga residenteng apektado ang kabuhayan ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayona. Kasunod ito ng nadiskubring 50 pamilya na nananatili pa sa loob ng permanent danger zone, partikular na sa barangay Anuling na agad namang isinailalim sa forced evacuation. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Kamalig Mayor Caloy Baldo, karaniwan sa mga bumabalik ng mga residente sa lugar ay nabigyan na ng permanenteng relocation house, subalit na sa loob ng Mayon Unit Area ang pinagkukunan ng ikinabubuhay. Anya, ito ang mga pamilyang maituturing na economically displaced kung saan mayroon din ay binibigay na ayuda ang lokal na pamahalaan, subalit hindi kasing dami ng mga natatanggap ng mga evacuees na nasa evacuation center. Dahil dito, ayon sa alkalde, tinatrabaho na ng lokal na pamahalaan na maisama ang mga ito sa mga mabibigyan ng cash assistance at iba pang ayuda upang wala ng dahilan na bumalik sa permanent danger zone. Sinabi ni Baldo, kinukonsidera ang naturang hakbang dahil prioridad ng pamahalaan na matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga residente at mailayo sa anumang panganib dulot ng abnormalidad ng Bulkang Mayona. Kumbaga sila economically displaced na lang term namin doon. Kasi binigyan na sila na bahay. Supposed to be doon na sila nakatira, even nandoon sila na nagtatanim sa Mayon. Then kinausap nga din namin na kung mabigyan tayo ng cash assistance, ibigyan din ba din natin sila ng cash assistance? Kaso wino-work out pa natin to. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, ito namang si Vice President at Education Secretary Sara Duterte, pinangunahan ang graduation and recognition rights ng Ganao National High School sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. May mga impormasyon at detalye ang Bombo Radyo Kawayan. Pinangunahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ang 8th Moving Up Ceremony at 6th Graduation and Recognition Rights ng Ganao National High School sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Dr. Orlando Manuel, Schools Division Superintendent ng Schools Division Office o SDO Nueva Vizcaya, sinabi niya na labis nilang ikinatuwa ang presensya ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio sa ginanap na moving up at graduation ceremony ng Ganao National High School. Para sa kanya, ito ang pinakamaayos na moving up at graduation ceremony na kanyang nasaksihan dahil lahat ay organisado at lahat ay disiplinado. Sa inspirational speech ni Vice President Sara Anya ay lumakas ang kanilang paniniwala na makakapag-produce sila ng maraming profesional na inaasahang magiging inspirasyon ng maraming mga katutubo na ipagpatuloy ang pangangarap para sa Diyos, para sa bayan at pamilya. Umaasa siya na makakabuo sila ng panuntunan upang may sakatuparan ang lahat ng mithiin ng DepEd. Kami ay naniniwala at nagkakaisa na darami ang mga profesional na galing sa Ganao. At hindi lang doon, siyempre, yan ay binubuo ng iba't ibang tribo. Ito ay kakalat sa kanilang mga katribuhan sa lahat ng bahagi ng Nueva Vizcaya, pati na rin Angkar, ay ma-inspire silang magpatuloy na mangarap. Ang lahat ng ito ay para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya. Samantala, sa naging panayam naman ng Bombo Radyo Kawayan kay Dr. Mary Julie Trus, Assistant Schools Division Superintendent ng SDO Nueva Vizcaya, sinabi niya na ipinadala ng school head ng Ganao National High School ang imbitasyon kay Vice President
Sara. Pinaunlakan naman ng Office of the Vice President ang kanilang imbitasyon at kinumpirma ang kanyang presensya sa gaganaping programa ng paaralan at naging katulong ang SDO Nueva Vizcaya at DepEd Region 2 para marepaso ang mga kailangan para sa pagdating ng Vice Presidente. Labis na natuwa ang mga estudyante maging ang mga magulang sa tinaguriang history in the making dahil natatanging ang Ganao National High School lamang ang napaunlakan ng Vice Presidente. Samantala, naging mahigpit naman ang ipinatupad na protocol sa pagdating ni Vice President Sara kahapon sa Ganao National High School. Ayon kay Assistant Regional Director Florante Vergara, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng DepEd Regional Office, SDO Nueva Vizcaya at LGU ay naging maayos ang ginanap na moving up at graduation ceremony. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, itong official delegates ng Pilipinas sa World Championship of Performing Arts handa na raw sa bakbakan at sa pagsungkit ng corona. May nakuhang detalye dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Handang-handa at excited ng official delegates ng Pilipinas na sasabak sa 28th World Championships of Performing Arts sa California, United States of America. Ito ang binansagang nag-iisang Talent Olympics sa mundo para sa pinakamahuhusay sa musika at performing arts at ngayong taon, ito ay gaganapin sa Hulyo 28 hanggang Agosto 6. Ang singers, dancers, actors, models, and instrumentalists na ipapadala ng Pilipinas ngayong 2023 ay ang pinakamalaking delegasyon na kakatawan sa bansa mula nang sumali ito sa naturang prestihiyosong international competition. Isa sa inaasahang uuwi ng gold medal ay ang anti-Kenya na si Cassandra Ipil, first-year college student sa Central Philippine University at residente ng Semirara, Kaluya, Antique. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ipil, sinabi nitong 3 taon pa lamang siya nang nag-umpisa sa pagkanta hanggang sa lumaki itong kaliwat kanan ng performance sa stage at paglahok sa singing contests. Hindi lang po talaga basta-basta ang trainings, exercises, and mga vocalizations. Kailangan po talaga napakbakan na practice. So ako po, nagpa-practice po ako 2 hours daily, then 5 days in a week po. Ito naman ang pasampol ni Ipil sa Never Enough na ipaparinig rin ito sa international stage. Never enough, never, never, never enough, never, never, never enough for me, for me, for me. Si Cassandra Ipil ng Semirara, Kaluya, Antique. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Super Health Center itatayo sa Cebu Province. Ang groundbreaking ceremony pinangunahan ni Senator Bongo. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Itatayo ang isang Super Health Center. Ito ay mas magandang bersyon ng Rural Health Unit sa lungsod ng Carcar, Cebu upang mas madaling mabigyan ng tulong medikal ang mamahihirap na nasasakupan ng Southern Cebu. Pinangunahan ni Senador Bongo at Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang groundbreaking ceremony ng isa pang Super Health Center sa Barangay Poblacion 3. Dumalo din sina Carcar City Mayor Patricio Barcenas, First District Congresswoman Rhea Gullias, dating Presidential Assistant for the Visayas Michael Loydino at aktor na si Philip Salvador at iba pang opisyal ng gobyerno at medical workers. Ang SHC ay ang medium version ng isang polyclinic at isang pinakamahusay na bersyon ng isang rural health unit na mayroong pasilidad tulad ng laboratorio, pharmacy, birthing center, outpatient, dental at ambulatory surgical unit at iba pang mga serbisyo tulad ng eyes, ears, nose and throat, physical therapy at rehabilitation center at pati na rin ang telemedicine na nagbibigay din ng tulong medikal sa mga pasyenteng gumagamit ng mobile telecommunication o internet.
Ang kagawaran ng kalusugan ay siyang ahensya na nagpapatupad ng proyekto at pinunduhan ng pambansang pamahalaan. Kapag ito ay natapos, ito turn over sa pabalaang lungsod ng Carcar. Ang nasabing bagong health facility ay tanda ng welcome development para sa lalawigan na pinamumunuan ni Gobernador Gwen Garcia upang mapabuti ang serbisyong medikal ng Provincial at District Hospital na pinamahalaan ng Cebu Provincial Capital. Kung matatandaan, mayroon ng ibang Super Health Center sa Cebu at matatagpuan sa bayan ng Cordova at lungsod ng Toledo. Ito pong Super Health Center sa medium type of a polyclinic. Mas malaki lang po siya sa Rural Health Unit, mas maliit sa hospital. Pwede po rito yung panganganak, dental, laboratory at pwede po itong i-expand para palawak pa natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Hindi na nila kailangan magbiyahe sa hospital, pwede na po manganak dito sa Super Health Center at pwede rin dyan ang pagpapakuna. Ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Ating napakinggan si Senador Christopher Bongo. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies para po sa araw na ito mga kabombo, ang isang US dollar, ito ay katumbas ng 54 pesos and 93 centavos. Nasa 7 pesos naman and 7 centavos ang katumbas po ng isang Hong Kong dollar. Nasa 41 pesos and 30 centavos ang katumbas po ng isang Singaporean dollar. Habang ang isang Saudi Arabian Rial, ito ay katumbas ng 14 pesos and 76 centavos. At ang isang euro, katumbas po ito ng 60 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at Kastar Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombohanay Big Time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Huwebes, petsa 13 sa bulan sang Hulyo tuig 2023. Sa aton karon nga mga headlines, sa aton mga talalupandon nga mga balita, mga suspects nga nagtiro patay sa kay Alejandro Panes Jr. nagkaladak na kag natalana pa sa kaan sang sampaw-sampaw sining mga panumbongon subong adlaw.
Pero ang pamangkot kay ining mga nadakpan nga sospitsado, hindi man niya kuno amogid ang nagsugo, no? Or hindi man niya ilagid nga plano kag desisyon ng pagpapatay sini sa kay Alejandro Panes Jr., kundi nagtuman ng gidlamang sang mando ang pamangkot sin-o diri ang mastermind kag kun failan sang panumbungon ining mga nagkaladakpan. Ano yang plano karon sa aton sini nga mga kapulisan sa mahimo mastermind pagidya sa likod sini, kay hindi man na pwede nga ang pangkasuhan lang amo ang nag-carry out sang order nga magpatay, pero kung sino ang nagmando nga patsyon ang biktima, hindi iya mapasabat sa layi. Hilaw ang hustisya kung mag-amo sina. Sa iban pa nga mga talalupan doon diri sa aton nga pagpangalagad, Iloilo City Council magahiwat gid sang inquiry in aid of legislation sa issue sa karon nga ginapangatubang sang Iloilo City Employees Multipurpose Cooperative, kung sa diin bangod kay hindi sang transparent ang mga opisyal sang kooperatiba sa ila sila nga mga miyembro, nagatuda-tuga ini karon sang pagduda sa mga miyembro sa sufficiency pa sang pundo sang ila sila nga kooperatiba, nga nagtulod karon sa iban nga mag-decide nga magkala sa kooperatiba bawion ang ila sila nga mga kapital kaga hindi na magpamiyembro, pero ang pamangkot nga hindi pa masabat, may pundo pa bala nga nabilin ang kooperatiba kay base sa inisyal ya sini nga mga nagagwa nga mga informasyon may araya sa mga miyembro sa board or mga opisyal ang kooperatiba nga tuman kadalagko sang ila sini nga mga utang, pero tama kagamay sang ila sini nga ginabayad. Tisin o yang financial institution or kooperatiba ang makasustain abi sang ila sini nga pundo kung nuay man sila nagapatubod lang sang kwarta, no? Pero amo ning ila sini nga sistema nga dako-dako ang ila sini nga pautang, pero gamay lang ang ila sini nga sukot, basi bala kagang iban di mga delinquents pa or waay na bayad-bayad. Sa dugang pagid karon nga mga talalupan doon diri sa aton sini nga pagpangalagad, isa ka labor organization diri sa Western Visayas liwat nga nagpanawagan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board diri sa Region 6 nga aktuhana kaga aprobahan ang ila sini nga ginahirit nga saka sa sweldo kon wage increase. Sa iban pagid karon nga mga talalupan doon diri sa aton sini nga pagpangalagad, pagkatapos ang sining kapalpakan sang Department of Tourism sa ila sini nga 49 million pesos nga balor sang rebranding campaign nga nag-produce sang audio video presentation sang pipila ka mga orang ibandri nga mga footages nga ginagamit nila ang kinopyahan sa iba niya sini nga mga pungsod. Nagalagas man karon, maambit man sa spotlight ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kun ang PAGCOR, bangod sa ila naman niya sini nga 3 million pesos nga balor sang logo nga ginakwestiyon. 3 million pesos gid man ang balor sini. May ara karon sa mga nagatuluhaw man nga mga memes ang aton sini nga creative nga mga kabombo nga ginapamatud-an nila nga hindi mo ya kinahanglan sang 3 million pesos para makahuman sang matahom nga logo para sa PAGCOR. Ipakita tana bala karon sa mga kabombo naton ang mga entry, no, sang iban naton sini nga mga kabombo sa panami-nami sang pag-redesign sang logo sang PAGCOR nga mas manami pa, mas matahom patulukon sang sa sining 3 million pesos nga balor sang pag-redesign sang logo sang PAGCOR. Kung sa Department of Tourism rebranding campaign sang slogan sang Pilipinas halin sa It's More Fun in the Philippines, kagasubong Love the Philippines na ang iya naman niya sang PAGCOR, redesign sang ila sining logo sa aton sining mga kabumbo. Sa dugang pagkaroon nga mga talalpan doon diri sa aton sining pagpangalagad,
Oy, sa mga nagatanom bala sang lubi, no, or ining may mga coconut farms, or kung hindi man gid sa mga farms, tanom sang lubi, damo sang kalubihan, no? Ang purpose ang ila sining kalubihan, either ginahimo nila sining sanggutan, ga panuba sila dra, or ga harvest gid sang buko, o kung ining lubi nga ginahimo nila sini buko juice or ginabutang nila sa buko salad, damo lang sang pwede gamitan no, or ang inang mga nagakupras gid, no, ginapa gulang gid ang lubi hasta nga maglahin, iba ni ginabaligya man sa merkado kay may mga nagabakal man sang kinudkod nga lubi kon may mga galataan sila, iban ti ginakupras kag ginapakilo, no? Ti may ara karon sang advisory ang Philippine Coconut Authority o kon PCA Field Office 6 angod sa pamahog sang peste man niya nga naga-atake sa aton sini nga mga kalubihan, ang kukulisap. Standby ka mo sa mga kabumbo naton kay may kaupon naton diri karon nga Department of Agriculture or sabahin karon sang Philippine Coconut Authority sa ila sini nga abiso karon sa mga nagatanom sang lubi kung paano malikawan kag kung paano makontrol kay basi bala may ara man sang infestation sang kukulisap, no, o kung coconut bugs, kung sa humay may rice bugs sa lubi, may kukulisap man. Nag-aandara karon sa ligwadri sa aton sini nga pangalagad. Kag atensyon sa aton sini nga mga nagdalaog sa Grand Draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo, mahatagan na gid man sang katumanan ang handom sang aton sini nga mga Grand Draw winners sang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Inibangod sa Lunes nga adlaw, Hulyo 17, markahi sa inyo sini nga mga kalendaryo, i-award na sa mga mapalaron nga mga winners ang daragko nga cash prizes nga ila sini nga nadagan. Diri sa aton sa may Iloilo sa area draw, may tatlo kita diri ka mga mapalaron nga mga winners ang guaranteed prizes sa area draw. Ang aton sini nga first prize winner nagdaog ni sang 15,000 pesos si Rosemary Mendez ang barangay Sambagharo, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga Silver Swan. Aton sini nga second prize winner naman tagdaog sang 10,000 pesos si Joyce Ann Cabuena sang barangay Bangkal, Tigbawan na Iloilo, nga naggamit sang R. Florete coupon bilang proof of purchase. Kag ang aton sini nga third prize winner tagdaog sang 5,000 pesos si Pinky Magiling sang barangay Infante, Molo, Iloilo City, nga nagamit naman niya sang Surf Laundry Powder bilang proof of purchase. Of course, hindi lang sa nga musina kay nationwide ang aton sini nga Grand Draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kag may bag-o kita sina dra nga milyonaryo kay may winner kita sang 1 million pesos, but aside sina sa 1 million may ara pa sang special prizes pa ni. Gagin panagtag halin niya sa Silver Swan taga 100,000 pesos ini, no? So ginapanginbulahan man naton sini nga mga winners sang tig 100,000 pesos tag 100,000 pesos nga special prize nagikan sa Silver Swan. Amon ni Sanday Larry Escobar taga Bangkal, Makati City, winner na from National Capital Region. Amo man si Feli Eugenio sang Pinoma, Kawayan City sa may North Luzon. Romnick Buesa sang Urban Pacol, Naga City sa South Luzon. Maria Tapaw sang Asturias, Cebu. Diri sa Visayas, nagligdas lang sa aton diri sa Iloilo, Bumukris ang 100,000 lumapaw sa Cebu. Kag si Flor de Lisa Yatar sang Baan, Butuan City sa may Mindanao, no? Again, tag 100,000 pesos ina nga special prizes sa aton sini nga Grand Draw nagikan sa Silver Swan, no? Matandaan nyo ang Silver Swan nagadugang man sa mga additional pagig nga mga special prizes sa aton sini nga mga
daily draws nga ang mga may-arang iya sang special prize sa mga naggamit bala sa proof of purchase gamit ang Silver Swan sa aton sini nga mga kabombo. Asay sina ginapanginbulahan paginato ng mga regional prize winners. Taga 50,000 pesos naman ini. Amo ni Sanday Marian Jane Cruz, taga Concepcion 1, Marikina City, winner na to nagikan sa National Capital Region. Sa Tornina Kitoriano sang Manangat, Kawayan, Ilocos Sur, hali naman ini sa Luzon. Julieta Villas sang Kalibo, Aklan, baw kinabos lang sa aton sini nga mga kabombo, no, kun doso patod jutay domiretso ning 50,000 diri sa syudad sang Iloilo gani dito lang hasta sa may norte sa lang sa may Kalibo, Aklan, no. Amo ni si Julieta Villas ang winner sang 50,000 pesos halin diri sa Visayas. Kag Christine Taklap sang Santa Isabel, Dipolog City, winner naman nato niya sa Mindanao. Amo ning mga maswerte nga mga winners, pero ang pinakamaswerte sa tanan naton sini nga mga maswerte nga mga winners sa ginhiwat sini nga grand draw, no? Ang ginapanginbulahan naton labaw sa tanan. Pinakabag-o sini nga katapos ang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines, grand prize winner sang 1 million pesos nga si Ebenezer Melendo sang Santa Cruz Canary, Polomolok, South Cotabato. Again, amo nang aton sini nga mga winners sa giniwat nga grand draw sang Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Congratulations gid sa aton sini nga mga area winners. Ang mga winners naton bilang Drea sa Iloilo, Sanday Rosemary Mendez, 15,000 pesos winner bilang first prize winner. Joyce Ann Cabuena, second prize winner, 10,000 pesos. Iya sini nga madagaan kag Pinky Magiling nga winner sang 5,000 pesos bilang third prize winner. So magpadulo na kamo diri sa broadcast center sang Bombo Radio Iloilo diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City sa Lunes nga adlaw las 9 saga sa pag-claim sa inyo sini nga premyo kay nagahulat na ina diri sa inyo. Kay ti mo na iya sa promo sang Bombo Radio, premyo ya nagahulat sa winner. No, gani sa gin-mention naton sini nga or ginlawag naton sini nga tatlo ka mga guaranteed area winners again sa Lunes nga adlaw na ini. Hulyo 17, ma-award sa inyo ang ining inyo siniragaan nga mga cash prizes. Alas 9, liwata sa aga sa Lunes nga adlaw. Sa giniwat nga Buena Mano Salvo Year 17 na promo, naglabot ni sa 8.5 million pesos ang total prizes nga ginpanagtag nationwide sa pamaagi nga wala sang hukus-pukus, wala sang daya, wala sang magic trick, kag kun sa rin ang tanan nga mga winners lehitimo gid. 14 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga. May kaupo naton subong agad ri sa aton sining pagpangalagad ang Secretary General sang bagong alyansa makabayan o na Bayan Panay. Kay ang grupo karon sa mga mamamgon diri sa may Western Visayas nagahulat gyapon sa mangin tikang sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa ila sining file nga pagpasaka kun tani, no, petisyon na sa pagpasaka kun tani sang sweldo sa aton sining mga mamumugon or sa mga empleyado, kagaiban pa sining mga obreros nga nagakita gid lamang o naga-earn gid lamang sang minimum wage. Sa linya naton si Mr. Elmer Foro, live ikaw via Zoom. Sir Elmer, good morning gid. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Mayong aga sa imo Bombo Doni, no, kag sa tanan nga tagpalamati isang imo matang nga programa sa bugos nga kalibutan. Yes, Mr. Foro, sir, sang damlag lang naghiwat-liwat ang inyo sining grupo, ang labor movement Panay, dra sa may bahin karon sang Department of Labor and Employment kag Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa inyo sining ginhirit nga wage increase para sa aton sining mga mamumugon. Anong nangin resulta sang aton sining aktibidad, Mr. Foro, sir? Ang naghiwat sa picket rally sa tubangan sa RTWPB, Bombodoni, amo ang United Labor, no? Okay. Isa ka broad alliance sa mga mamumugon sa halin sa nagkalain-lain
organisasyon, federasyon, no, kag grupo, no, ara dira upod ang KMU, kag ako nag-represent sa KMU, kag duwa kami nga spokesperson, no, ni Mario Andon sang partido ng manggagawa upod manamon, ara man upod namon ang Pepsi Cola Independent Employees Union, ang Grab Employees Union, Riders Union, no, ang Iloilo Doctors Hospital Employees Union, ang Coca-Cola Employees Union, ang Akelco Employees Union, upod manamon ang All UP Academic Employees Union, ang Alliance of Concerned Teachers, ang Courage, kag ang Alliance of Health Workers, no, kag iban pa nga mga independente kag federated nga mga labor group, no. Nagtingob kami Bombodoni sang nagligad-gid lamang bulan sang Pebrero, agod itibong, no, kag i-unite namon ang issue nga mo ang pagduso sang pagsaka sang sweldo, and by March nag-file kami sang petition sa RTWP diri sa Region 6 para mabawi, no, ang nadula nga balor sang sweldo sang mamumugon. Bangod halin sang June nag-increase kita, June 2022 Bombodoni, nag-increase kita by 55 pesos. Among halin sa 395 pesos, nag 450 ang minimum wage diri sa Western Visayas. But then, bangod sa mataas nga pagsaka sang presyo sang Balaklon, mataas nga inflation rate, halin sang June hasta sa Pebrero this year, nagnubo by 87 pesos ang balor o ang value sang atong sweldo, bangod wala ini nakalagas sa mataas nga pagsaka sang inflation. So nag-file kami sa ginatawag namon nga 100 pesos, which is only wage recovery, no. Actually hindi mo ni siya matawag nga wage increase gani Bombodoni, kay gusto lang namon bawion ang nadula nga balor sang amon sweldo bangod sang madasig nga pagsaka sang Balaklon. So 100 pesos ina. Kaga sang damlag lang sang nagligad nga semana dito sa may NCR, gin-approve ang 40 pesos nga wage increase, tuman kagamay. But then siling naton ginbunga ini gihapon, no, bisan gamay siya, ginbunga ini sang pagpetisyon sa mga mamumugon. Ang tingalahan namon diri sa Western Visayas, sa Region 6, sa Regional Wage Board Region 6, wala nagahulag ang gin-file sang nga petition sa United Labor, kag nag-file man sang petition ang Pepsi Cola Independent Employees Union, which is 100 pesos wage recovery, kag way ini naghulag. So napilitan kami nga maglunsar, no, sa nga isa ka picket protesta para iduso o kag ipanawagan sa RTWPB nga hindi nila pagtulog-tulugan, no, kay nag-aalboruto ng mamumugon bangod sa kapigadon, bangod sa hindi kidya kaygo ang minimum nga pasweldo naton diri Bombodoni, no. That's why nga naglunsar kita sa picket protesta kag nanawagan sa RTWPB nga kung hindi nila kaya panindugan, mas manawagan kami sa sunod nga dapat dulaon na lang ang RTWPB kung di man lang nila masabat, no, ang demand kag ang mandatos nila, ang responsibilidad nila sa mga mamumugon. Kag maayo man ang nanging resulta sini Bombodon. Okay. By the way, ang dito sa Metro Manila na aprobahan niya ang 40 pesos nga wage increase, although criticize man gani sa iba naton nga mga lawmakers nga ang 40 pesos lang ang gina-grant sang wage board dito nila. Pero at least dito yan nag-grant. Bisan daw gamay-gamay pa. Sino ang una, Dre Sarelmer, ang naka-file sang petition dito sa Metro Manila kag ang Dre Saton sa Western Visayas? Ang tanaw namon daw naghalos nagdungan-dungan lang ini Bombodoni, kung may nag-una man siguro sa CR, pero daw bulan lang gid, no, ang diferensya. Ang problema naton diri sa aton kay bisan public hearing why passing sing natabo. So buot silingon na kung mahipos lang ang mamumugon, tulog-tulugan lang gid kita basi matapos lang ang tuig, hindi pa madesisyonan ang gin-file naton sang bulan pa sang Marso. Bombodoni, buot silingon mga 4 na kabulan, no. Actually siling ganin natin tuman kagamay ang 100 nga gin-file namon Bombodoni, no, kay bangod siling naton gani wage recovery lang. Kay according mismo sa gobyerno naton sa NEDA nga 1,161 ang daily cost of living sa national nga level, Bombodoni. Iti ang atong sweldo 450 lang. Buot silingon na dapat tani ang minimum nga pamantayan sa sweldo sa mamumugon ang daily cost of living nga makabuhi sang normal sa mga sa pumuluyo naton with a family of 6 Bombodoni. Pero despite sina
tingnan mo na ibawion talang anay ang nadula nga balor sa aton sweldo which is 87 pesos. Amo gani nga medyo insulto man ng 40 ni sa NCR kay 87 pesos ang nakupo sa sweldo, 40 lang ang ginbalik mo. Sige may kulang pa sa 47 sa nadula nga balor sa sweldo bangod sa inflation rate bombodoni, no? So naton amo ni ang rason kung nagpiket kami sa Martes nga adlaw kag ginakalipay namon nga ibalita man sa inyo bombodoni. Una ka muna balitaan namon subong nga kahapon gid lang nagpaabot sang letter ang RTWPB sa amon sa United Labor kag sa iban pa nga sektor sa atong katilingban kag sa iban pa nga mumugon may consultation na sa Pizza 20 Bombodoni kag alas 9 ni sa aga diri sa may NEDA office sa Halaor Hall sa NEDA office diri sa may Port San Pedro Bombodoni, no? So kung ganin naman, kinanglan pa namon gali mag-rally para lang makabugtaw kag magulag ang RTWPB, no? Pero ini nga schedule, yes. sir, first time ining nagpatawag ni sila sa pagsinapol after nga na-file ninyo ang petition sang Marso pa? Yes, Bombodoni, no? First time ini. Kag after sang picket pa namon, kung kinanglan pa namon magpatial sa init sa adlaw para mabugtaw lang sila nga may nalimtan sila nga responsibilidad sa mga mamumugon daw something amo na ang dating Bombodoni. But then sininganit naton na kinanglan tagid diya magbantay kag magulag kung gusto naton nga maguso ang atong demanda. That's what happens sang kahapon nga sang Martes kag kahapon mismo nag-react kag nagsabat na ang RTWPB Bombodon. At least good news ini kay may balantayan ang aton sini nga mga mamumugon kag ang iban man nga mga empleyado sa pribado gid nga sektor diri sa may Western Visayas ugaling kay ti amo naman na another question naman kung ano ang i-offer abi or idiga man niya sang RTWPB sa pag sinapol with the labor sector sa Pizza 20, Sir Elmer? Yes, Bombodoni, kag ginahanda namon ini kag panawagan kami sa mga mamumugo no sa bilog nga Western Visayas. Actually ang sa NEDA ini daw Iloilo ini ang ilaw kon na Iloilo ang ilang focus kay malunsar pa kuno sila sa Negros kag sa Giparas kag sa ibang probinsya Bombodoni, but then diri pa lang sa Iloilo luyag na namon irehistro sa mabaskog sa konsultasyon ngayon nga kinahanglanon na kag urgent no without excuse ang dugang nga sweldo sa mga mamumugo naton kag iduso naton nga matigayon ang demanda naton nga sa petition naton nga ma-recover naton by 100 pesos ang balor sang sweldo naton nga nadula Bombodoni kag iduso namon ini sa konsultasyon no kag we expect man sa RTWPB nga mangin madasig na kag sige-sige ng pagulag nila bangod nag-alboroto na ang mamumugo no hindi tani nila pagulaton nga maglupok na ini no kay siyempre manawagan ng mamumugon sang resignation sa mga tao dira kung hindi sila yung magulag no but then gina-welcome nato no? Ang gilayon nga pag-aksyon sa RTWPB after sang picket naton sa Martes nga adlaw Bombodoni. Oo. Normally Sir Elmer sa average mga ano na kalawig kag ma-resolve abi sang RTWPB ang aton sining mga petition based man sa inyo sining experience sa malawig man ninyo sining pagduso sa mga wage increases diri sa aton sining rehiyon halin sa first nga meeting mga pila ka semana or pila ka bulan abi kag usually nagaka-achieve naton ang aton sining handom nga maprobahan nila ang aton sining petition na Sir Elmer? Actually ang ina nga proseso Bombodoni nakadepende kung ano kabaskog sa demand no pag sang naga-demand no but siningon kung gabantay ang madamo nga mamumugon kag masako ang pangulit nila sa RTWPB maga-expectar kita sa mas madasig man nga approval sila no pero kung mahulat lang kita kag magpungko kag ulaton kung sa nong desisyon ni RTWPB sigurado ko base matapos lang tuig hindi pa nila maaksyonan Bombodoni so gina-expect naton nga within 6 months from the filing naton, kung sino sa Marso, kita nag-file March, April, May, June, July, August, September, ga-expect kita tani nga may magwa na nga bagong department order sa dugang nga sweldo diri sa Western Visayas sa Bombodoni. Amo na ang tingwa naton, ma-apresyar, no? Kahit sa tudlang last year pa ni nga demand, no? Bangon sang grabe nga pagsaka sa Balaklon Bombodoni, no?
actually isang March namon ginfile nga mataas katama ang inflation rate, kag late na katama ini para sa sabton ang urgent nga kinanglanon nga ang sulok-sulok sa mamumugon naton, but then siling naton gina-welcome naton ang ini nga development, kag bantayan gid naton ini Bombodoni, kag idusok naton nga mapadasig ang pag-approve sini Bombodoni. Oo. On the other hand, Mr. Foro, may ara man niya sa mga nagakahangawa bala sa kun mag-grant ang ining granting abi nga mahatag man ang ginapangayon naton sining wage increase, may ginalantaw nga mangin epekto man sini sa mga employers, sa mga kompanya, kay ti kun pataasan nilang sweldo sang ila sini nga mga employees, ti additional cost or expenses man ina sa ila sini nga operation, base bala kag magaresulta man ni sa dugang pagid nga inflation, kay ti kay nagdako ang production cost sang mga kompanya, kay ginpataasan ang sweldo sang ila sini nga mga employees. Base kag ma-mark up man sila sa ila sini nga mga produkto, Mr. Foro, kag in return ti magapamahal man gyapon sang mga products, Mr. Foro. Actually, amo na permi ang usual naton nga mabatian, no, ang argumento sa mga negosyante naton nga magatuga kuno sang inflation ang duga nga sweldo Bombodoni, pero sa isa ka bahin sa pag-research naton kag sa pagtuon with independent economic institutions, nagagawa ganit Bombodoni nga kung madugangan ang sweldo sa mamumugon, mas maka-prime up ini, no, sa capacity sa pagbakal, no, sang market, no, kung siningon mas madamo ang produkto mabakal, kay mas damo ang kwarta sang tao kung nagadugang iya sweldo Bombodoni, no, kung siningon maka-prime up sa sang market nga mas makabulig sa pagpauswag sang production kag ekonomiya naton Bombodoni, no. Kabaliskaran sa gina-claim nila nga magatuga ini sang inflation, ang atong ginatanaw sini Bombodoni mas mapa-activate niya o mas mapapagsik niya, no, ang market naton kung ang tao may kapasidad sa pagbakal. Bisan sa adlaw-adlaw ta bala Bombodoni, no, kung bulan sang Agosto nga pigado gid ang tanan kadto ka sa merkado, laki makita mo gid ya halos way sing gabakal, gapanghakroy ang negosyante naton, gapaniraga ni ang kalabanan nga magagmay kay way sing gabakal. So nga away sing gabakal kay way sing inugbakal ang tao. So kung magtaas ang sweldo, balis ang dapat matabo, no, nagapagsik ang market. Kita mo kung harvest season, kag manotice mo na Bombodoni kada 15 kag 30 ya gutok ang mall, no. Gutok ang balaligya. Lawig ang pila sa mga grocery store. Yes. Yes, but silingon ang capacity to buy isang tao ginatuga ina kung may dugang siya nga kita Bombodoni, no. So but silingon kabaliskaran sa gina-claim sa mga negosyante nato. Daw hindi lang guro sang market ang nagapagsik, Mr. Foro, kay ti sa part mismo sang empleyado, kung may saka sa sweldo, madugangan sweldo niya, daw gapagsik man siya, daw gaganado nga magtrabaho, kag in effect ang productivity sang empleyado daw ga-improve man. Yes, kag sa tudang Bombodoni halin sang hasta sa subong gasaka yung productivity sang empleyado ay nayagan Bombodoni ang way lang gid taas ang sweldo ya, no. Amo na gani nga tama gid ka legitimate nga mag-demand kita. Kaysa tudlang hindi kita ya sa lagudon Bombodoni, naga-produce kita sang madamo nga produkto. Ang problema lang kay way kita ginabalikan sang dapat man tani nga idugang sa aton sweldo Bombodoni, no. So amo na kun nga naga-demand sang dugang nga sweldo kay kinamatarong tagi din na Bombodoni sa malawig nga panahon nga tuman kagamay gid kag tuman kanubo ang sweldo sang mamumugon naton Bombodoni, no. Kag amo na sining ganin naton, actually ang aton demand is hindi ni siya siling makapildi sa mga negosyante naton kay tuman kagamay ni siya Bombodoni sa pagtuon naton way ganit 10%, no, sa production cost ang ginasweldo sa mamumugon naton. Mas dako iya ang pildi sa negosyante naton sa malala nga corruption kag under the table kung mag-file ka sa tanan mo nga papeles sa ahensya sa gobyerno Bombodoni, kag ang pagmahal sang tubig, kuryente, tanan na lang, amo na yung dako nga palaligban sa mga negosyante naton. Datagang kakulang gid sa support sa gobyerno naton. Mas dira iyang problema, hindi pa gani ang mamumugon Bombodoni santo ina sa mga paghinunanon taman sa magagmay nga negosyante naton Bombodoni, no. Way kita ga demand sa bagay nga hindi masarangan sa mga utod naton, especially sa magagmay naton nga negosyante, no. Actually ang amon gani nga ginfile nga wage recovery
dili na sa Regional Waste Board, pero sa national level sa isa ka sa Congress kag sa Senate nagapanawagan kita sa 1161, but then ang ina nga panawagan naton dapat may intervention si gobyerno para sa magagmay nga negosyante nga kinahanglan niya gid i-subsidize para masarangan ni magagmay nga negosyante nga ihatag ang mataas nga minimum nga pasweldo sa tanan bobodoni. So sa Congress na gina-file diri gani sa nagkontento kita sa pag-file sa pagbawi lang sa balor sa sweldo naton bobodoni nga nadula sa pagsaka sa balaklon. Sige. With this, sa imo siningan tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Mr. Elmer Foro, sir. Thank you, gid. Good morning sa imo. Good morning, kag salamat man sa pagsuporta gid sa imo programa Bombodoni. Kag panawagan kita sa tanan nga mamugdon, makitanay kita alas 9 sa aga dito sa Mayneda Regional Office sa Port San Pedro para magduso sa aton demanda sa isa ka matarong nga dugang nga sweldo para sa mamugdon sa West July Visayas. 20 ni Sir Elmer. July 20. Yes, 20, alas 9 sa aga, tugtog alas 11:30 sa aga, Bombodoni. Sige. Thank you, gid. No? Sa liwat si Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sa bagong alyansa makabayan kon na Bayan na Panay sa sineningin positibo nga resulta sa ila nga patigayon sa picket or pag-rally sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kay follow up sila sa ila sining petition nga gina-file para sa wage recovery nga 100 pesos. Di kahapon nakabaton sila sa sulat nagikan sa nasambitan sining opisina nga gintalana sa maabot sining July 20 ang una nila nga pagsinapol para nga isurihan gani ang ining ila sini nga hirit nga wage increase. 33 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga. Standby, pagbaliktad ugang pa nga mga balita pagkatapos gid lamang sang mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa umpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans.
Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar. Philippine Standard Time, 13 minutos antes ang alas 9 sa aga, pabalik diri sa aton sining pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Pero way sa mga kabombo nato ng aton sining awarding balasang mga cash prizes sang mga nagdanaog sa giniwat nga grand draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo sa Lunes ining adlaw no ang awarding simultaneous nationwide ining patikayonon bot siningon dululungan ini sa bilog nga Pilipinas sa tanan sining mga bombo radio and mga FM stations ang pag-award no sa mga mapalaron sining mga winners halin sa mga area winners, regional prize winners, special draw winners or special prize winners ang Silver Swan kag 1 million peso sining winner dulungan ini nga hiwaton sa Lunes sang aga sa aton sining mga kabombo. Sa aton nga linya min kaupod naton diri sa aton sining nga pagpangalagad koneksyon naton nagikan sa Philippine Coconut Authority Field Office 6 no from Negros Occidental ning aton sining mangin bisita subong aga ang regional manager mismo sa Philippine Coconut Authority diri sa Region 6 si Mr. Neil Milicion. Sir Neil, good morning and welcome sa Bombo Radio Iloilo Live ikaw via Zoom. Upod mo si Bombo Donnie Digala. Sir Neil? Okay, way guro sang audio ang aton sining connection halin sa Philippine Coconut Authority. I-check naton siliwat sa aton sining mga kabombo ang linya ni Mr. Neil Milicion. Kaya isoryahan tadi ang ining abiso karon sa Philippine Coconut Authority sa aton sining mga kabombo, especially sa mga nagapananom sang lubi no sa may mga kalubihan no depende kung ano man ang purpose sa ilang sining pagtanom sang lubi kay ti kadamo sang mapuslan kagid sa lubi amo ning gagin tawag nga tree of life ang lubi or coconut kay halin niya sa iya sining dahon nasa sa iya sining ugat tanan nga parte sang puno sang lubi may aragid sang kapuslanan may aragid sang purpose no magamit mo siya sa as a food source or pagkaon no may mga sarang ikaw nga ma-process iya sa bunga sang lubi nga ma-convert mo sa lain-lain sining or lain-lain sining mga sa isang pagkaon or ingredients man sa pagkaon no ang puno niya na tikon gumulang ang puno sang lubi makaproduce man sang mapag-on sining kukulamber no may ma-extra ka man sinadra sa
iya sini nga mga ugat kag iban pa nga parte sang lubing ati kwan ini mga ginagamit man sa paghimo sang mga bulong, no, sa bunga mismo sang lubiti dira ginakuha ang virgin coconut oil sa aton sini nga mga kabumbo, no. So damo sang kapuslanan in ugaling ang delikado kay kon igoon sang peste, kon may infestation pareho sang kukulisap, no, ti disgrasya gid ang kalubihan mo sini, no. Produktibo matuod ang coconut farming, pero kung alang-alangon ka lang sa imo sining management, sa imo sining kalubihan, no, alang-alangon man imo sining produksyon, posible nga ikaperde mo ni amo nga importante gid nga knowledgeable ang aton sining mga farmers kung lagpad man yang ila sining mga kalubihan, or kung nagatanom lang sa lubi malurodigwang ila sining ugsaran or ang ila sining backyard, no, ti mga pilaman ka puno na sang lubing imo sining matanom sa aton sini iya nga mga kabombo, iban ti gapananom lang sang lubi gani sa pangpang sang sapa or pangpang sang suba, no. May ara ka na sang source sang buko juice kung gusto mo sila mag-inom sang buko, or magkaon ka man sang butong or coconut meat, no, or kung pagulangon mong bunga kay imoon mo sining gata, ilakot mo sa mga ginataan mo sa nadra nga mga utan karon or pagkaon o kadamo, no, sang pwede gid sini magamitan galing kay kuno buson sang kukulisap infestation sa aton sini nga mga kabombo amo nang delikado. 7 minutos antes ang last 9, standby kay balik-balikan ta ini pagkatapos gilamang sa malipot nga mga pahanumdom. Para sa pagkaon, tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Philippine Standard Time, 5 minutos antes ang las 9 saga
Sa aton karon nga linya nagikan sa Philippine Coconut Authority ang Division Chief no sang PCA Negros Occidental si Engineer Serafin Layog. Engineer, good morning and welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Mayong agaman mga Bombodon sa atong tanan ng mga tagpalamati sa mga among triantil ang coconut farmer kag sa inyong nandira sa nga aton din mga kaupod. Kami nagapasalamat gid nga gitagaan mo kami sa higayon nga interview mo kami kag ini para mapalaptaman naton ang informasyon nga kung ano ang tungod sining problema naton subong diri sa Negros Occidental parte sa lubi naton ang kukulisa. Okay. Una-una, Engineer Layog, sir, pwede mo ma-describe sa aton paano makilala na sa mga coconut farmers nato o mga nagatanom sang lubi ang ining kukulisap ngani anong itsura niya sini kag anong iya sining behavior kag anong epekto niya gid anong igo niya sini sa mga kalubihan na Engineer Layog? Okay. Salamat doon. Ini siya daw sucking insect ini siya. Ang kukulisap nga una gina siya nga nakita naton santo sa Region 4 sa Manila. Then naglapta, although na-control man to, sang daw 2017 pa to. 2007 siguro or 8. So naglapta ini siya, then Pamindanao. Ang matuon sini siya kita diri sa Negros daw na-introduce lang ni sa aton. Maybe tungod siguro sa kakulang sa aton nga pag-abot sa quarantine naton sa mga perta nga nagtransport sang lubi nga wala gid makita nga may nakaupod gali ni nga kukulisap kay ini siya hindi niya endemic sa aton. Introduce ini bot silingon sa iban nga nasyon ini siya naghalin na Bombodon. So, ini siya daw makahalalit gini sa aton nga lubi kay ang munang ginasiling bala sa English nga sucking insect ini siya ginasupsop ya ang duga sang aton dahon sang aton lubi sa idalom ni siya sang dahon nagasupsop. So, makitaan mo na lang kung ara na siya kay malaya na ni ang mga dahon sang aton lubi. Pag severe na ni siya, ang mabilin siguro daw ugbos na lang siya ang mabilin sa aton nga mga dahon sa aton kalubihan. Although ang incidents nga ni nakita lang ni una sa 2020 somewhere sa Araal, La Carlota kag sa Bago City, Ilihan kag Binubuan. Okay. Lag ko ini sir nga sapat ining kukulisap makita mo gid ni kon sa plain view lang. Kung makuha mo ang dahon kag mahimutaran mo daw scale bala siya daw mga gagmay siya nga abot mo 0.1 millimeter lang na sila siguro pero daw nagasampaw-sampaw bala Bombodon. Hindi ina siya dagko galing tungod sa kadumuon nila amo na siya nga very destructive siya kung hindi makontrol samtang temprano. May ginapakita kita diri subong bala Engineer Layog sa mga Facebook live viewers naton daw amo ning picture sang kukulisap kag ang kuanya amo ning gatapik sa dahon sang niyog. So luyos gali sini ang niyog kun suyupo niyang dugo sa engineer. Yes, Bombodon daw kuan gina siya, malaya gina siya. So that's why kung nakita mo na ang iyang epekto halin ni nasa idalom nga paklang pagka to sa ibabaw so nga number 23 nga iyang paklang dira na siya nagasop-sop kag dira nimo makita ang epekto nga laya gid ni siya daw siling bala nato nga kuan na gid siya bala dati gulang na nga paklang nga kung daw nahulog nukay na bala siling nila so pag ang epekto iya niya laya gini siya. Okay. So, na-mention mo, engineer, nga dra sa Negros karon na may recorded case na sang kukulisap. Ano kalapad ang epekto sa nadaro infestation niya? Kag anong mga possibilities, engineer, nga from Negros makasaylo ni sa mainland Panay? Ang dire sa Negros, sir, kuan siya, subong bago sa ang affected areas niya sa Bago City is Mailom, Ilihan, Binubuan, then ang bago may infestation ining barangay Bakong. Sa La Carlota is Araal,
sa Murcia ining Minuyan kag sa La Castellana sa Gaang. So ini halos ang mailom ilihan kag binubuan daw napakat na nato ni siya, so na minimize actually na minimize na nisubong ang iyang infestation sa palibot kag medyo binas lang kita kay ina nga mga area na confined lang bala sa isa ka lugar dason hindi siya maka-travel sa malayo gid kay tungod nga may mga katubuan ina sa palibot. So when it comes sa nga may probability nga transfer sa panay daw very nil kay may measures kami nga ginapatigayon nga quarantine ang mga products ng coconuts nga nagagawa sila nga area, although ang subong sa Bago City nawala na ni sila nagapadala sa sa tindahan sa ilang mga produkto kay daw for consumption na lang. Oo, lapad gining mga damage sa kalubihan na engineer. Siguro ining 3 ka barangay daw medyo masiling ta bumudon nga 90% kini siya nga infested. Sus. Oo. Pero nahalos na utod na ni siya tanan kaya nga actually may gin-introduce kami sa 2020 ini siya nga control measure nga daw kuan bala na siya masiling naton sa aton nga dialect daw ning buyog wasp nga gamay kaayo. Ang munang ginasiling nila nga Comperiela, Calaunica, ginakuha nato na dito sa Zamboanga kag gina-release dire. Kung galing kay ang wala gid to bala ma-sustain kay tungod sang area nga malayo ang amon ginakuhaan lugar makaabot dire 4 days, 3 days, 4 days ti iba siling naton patay ng iban bala. Na medyo pero medyo na control naton to kung nasigi lang to galing ang problema sa to nga time. May infestation sa Samar so ang ilang mga control measures dito gin-divert sa Samar kag Leyte. So effective gini siya nga control measure ang paggamit sini sang buyog or ano bangag ni siya engineer? Ina-release na siya sa mga area nga may infestation. Actually ara man ni siya sa kuan gihapon, ari ni siya sa dahon sang lubi. Ang aton nga CSI ini siya ang Aspidiotus rigidus, ang Comperiela Calaunica, dira bala na siya nagaitlog sa itlog sang kuan sang CSI. So pagbuto dabali amo na siya ang ginakaon nila ang itlog mismo. So samtang ara pa na siya nga wala pa makagwa amo na ang pangayo namon dito nga mga leaflets nga dalon dire kag gina-release namon sa barangay Araal, Binubuan kag Ilihan. Aside sina Engineer Layog, anong pwede pa nga mahimo nga iban nga mga measure sa mga farmers naton para ma-control abi or maaway nila ining kukulisap? Lip proning naton ang mga infested nga paklang bombodon kag balis karon bala ilipron din balis karon kag painitan kay para malaya mapatay na sila. Pero may mga kita dire may mga siling naton bala may ning mga pangontra bala sa ila or natural enemies kinasiling naton nga ari dire. Pero tungod nga sa nasiling ko na gani kay nga introduce ini siya bala nga peste. So hindi pa ni siya madamo gid ang iya nga kontra bala ang nag-aaway sa iya ti may 4 kita ka klase dire sang mga biocontrol nga nagakaon man sini galing hindi pa siya daw ma-sustain kay ang population nila hindi pa madamo. That's why nga sang last time ari din ang amon taga-research from Davao Research Center nga naglibot abe then naghatag sang iya nga recommendation then nag-istoryan mo kami na sang taga Bago City Agriculture Office nga under kay Sir Blanche nga ma-establish kami sang rearing place bot silingon para dira naton bala i-cultivate ining mga naton nga natural enemies nga para sa control measures naton nga aton buyaan dito. So far subong the request kami sang budget sa Manila nga to establish ang isa gid ka laboratory dira mismo sa barangay Mailom nga para sa aton nga biological control nga for release later on sa neighboring barangays nga affected sang aton sa ning CSI nga ni.
Oo, pero safe man niya sir ang ining mga biosecurity control measures naton sa iban nga mga pananom abi? Wala kay ini siya, kuan siya ang mga friendly insect ni siya actually. Okay. Oo, ang friendly insect man ni pwede gani niya man nga makita mo man ni siya sa mga naton sa sugarcane gina-rare man ni siya pero may ari gid sila diri nga para lang niya sa siling naton bala nga para lang niya sa CSI gid ining mga control niya biological control nga naton nga gina-rare naton. Kag dira mismo sa lugar naton kuhaon hindi nahalin sa iban nga area. Oo. Diri mismo sa mga affected areas o infested areas dira naton kuhaon kay assist kita sang team from Davao City to establish sina kag mag-rare sina nga biological control naton. Oh, na-mention mo to engineer daw mga 4 to siya. Pwede ta mabalaan anong mga example sining iban engineer? Actually siya ning ano ni siya scientific name Neuroptera daw puti ni siya bala nga daw siling mo daw tigi pero gamay lang ni siya ang yuta sorry kay taga Tabok man ako sir doon taga Kraya taga Lambunaw. Okay. So then may isa din Coros Negrita ining daw kwan bala ni siya daw bao-bao nga itom amo na siya nga ang Negrita nga ni ding mga Cryptolimos, Aphanes, na mga mga sapat-sapat lang ni kaga bata country Kedra SP daw buyog ba ni siya wasp bala siya bombodon ang i-cultivate naton kung ano ang dito nga prevalent sa area i-rare naton sa aton laboratory then i-release later on. Okay. Now, ang Philippine Coconut Authority may ara sa mga programa kita, engineer, para mabuligan abi ang mga coconut farmers naton nga napierdi na gid bangod sa sining pesta infestations? Yes, Bombodon may ara gid kita, may ginahatag kami nga intercropping project sa ila. Intercropping binhi abi pareho sini sa aton mga vegetables. May mga ano pa na siya daw may certain amount na siya nga magastos nila sa pagpatanom. May ginahatag kita sina plus may abono na siya. Then may mga project kita nga ang mga farmer nga affected masagod sang tag 50 heads ng 50 heads nga manok nga native chicken. Then may ara kita nga kanding ginapang release na sa ila para sa ila saguron nga daw medyo ma-control mo naton kagamay at least mobliga naton nga aton mga kauturan nga coconut farmer nga na-affected sang sini nga mga peste nga ni. Kag Bombodon ini sila nga mga affected areas nga ni siya priority ni sila sa aton replanting later pag na-control naton ini siya ang ining coconut scale insect nga ni o kun kukulisap. Kay may ara kita nga hybridization site na nga gininaugurahan naton sang March nolisdan da administrator sang PCA nga nagkadto diri si Gobernador Lacson kag mga mayors diri sa Manapla may 3,680 trees kita nga i-hybridize dito sa sa Manapla nga for distribution diri sa mga coconut farmer naton kag sa mga kaiping manaton nga probinsya later daw kuan namon ni siya diri sa Buenas ini siya makabulig ni sa aton diri kay diri gid niya kasugan ko ginakon gid ni nga diri sa amon sa aton sa Negros ini siya mabutang ang hybridization site. Oo. Okay. By the way, engineer, ang kukulisap ni tanan sining kumbaga daw breed or sahi isang lubi maapektuhan niya gid or may mga araya sang variety sang lubi nga daw highly resistant siya sa sining nga peste, engineer? Daw wala basta daw wala sa pili basta lubi. Walay gani Bombodon daw different nga species ini siya ang hambal sa amon researcher kay sa paglibot nila sa Luzon kag sa somewhere sa Zamboanga ang aton bala siling ning palma o kung bunga bala ning ginagamit sa pagmama Bombodon. Sa ibang nga area hindi affected ang whereas nga dire kuno ya do infested siya na igo siya. Oo, so daw lain nga species inay
Ini nga kwan siguro kay hindi man naton ma-discount abi nga may mga kauturan man kita kung kaisa nga halin sa mga neighboring countries natin nga naton nga may mga dala nga prutas hindi mag-agi sa ginatago lang bala sa kung ano na nga makasulod diri sa aton. So unknowingly nakadala gali sila sang piste sa aton. Okay, sa nasiling ko na introduce ini siya, hindi ni siya endemic diri sa aton nga sa Pilipinas. Okay. Sige. So, taga Iloilo gali ikaw, engineer, ba't dra ikaw na-assign subong sa may PCA Negros Occidental ti Mayo? Yes, sir. Yes, Bombodon. May tagyaw diri sa Iloilo, sir? Sa akon mga amigo manggihapon da, kag sa mga kaparintihan maayo agala sa inyo dya tanan. Sa Lambunaw, especially sa Lambunaw. Okay, sige. Engineer Serafin Layog, sir, puli maka-guest kita liwat sa imo diri sa masunod pagid nga mga tinion. Madamo gid nga salamat sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo kag mayong aga sa imo. Mayong aga man Bombodon kag salamat gid sing madamo. Okay. Si Engineer Serafin Layog, ang Division Chief sa Philippine Coconut Authority dito sa may Negros Occidental. 12 minutos na nakaligad sa alas 9 sa Agasan. May pagbalik tayo, check nato ng report ni Bombo Jomar Villa na interview ni Bombo Jomar ang isa sa mga suspect diri nga nagpatay sa kay Alejandro Panes Jr. Kag upod man to sa mga nagkaladakpan kahapon, nadakpan tanan sini nga mga suspects ang ginatudlo lookouts ang kumbaga daw advance party nila, pati ang nag-execute gid ang gunman kag ang driver sang motor nga naggalagas sa sining biktima, pero ti ang pamangkot gid ya, no, kay ginapahayag may nagsugo mo kag hindi man niya ang mga nadakpan nga suspect amo ang may personal nga grudge sa biktima. Ti ang pamangkot sino ang nagsugo sini sa ila, sino ang mastermind sa krimen. Balik-balikan na pagkatapos sa mga pahanumdom. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sang Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagduon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini.
Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malik. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa alas 9 saga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. I-check na to ng report ni Bombo Jomar Villa na labot sa nikaroon ng isa sa mga suspect nga nadakpan sa sining kaso nga pagpatay sa kay Alejandro Panes Jr. Kag at the same time, hibalon taman ang latest Federico ano mangin disposition sang mga kapulisan sa sining kaso kay initially may plano nga subo mismo sining adlaw i-file ang ining panumbungon nga murder batok sa mga sospitsado. Dugang sinitsakta si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Na tikayo naton diri nga mapatingangutan ang isa sa 4 diri ka mga suspect nga ginalantaw may kahitanan sa kamatayon ni Alejandro Panes Jr. Isa gani diri amuning si Jesus Picaraya Pupudoni nga ang iya si diri karon nga classification bali ini siya ang nag-survey lookout agud nga matikayon ining nasambit diri nga krimen based man sa witness nga naka-identify mismo diri sa iya. Kaysa sa pag-angot naton sa sining nasambit diri nga suspitsado, gin panginwala sini ang kahilabtanan sa sining involvement Pupudoni, no? So no, sa iya nga pahayag sa natabo ining shooting incident diri sa may area sang North Corridor, distrito sang Mulo kundi ko magsala Martes sang Kagahon, ara ini siya suno sa iya no sa ila sining kapuloy-an sa may area sang Zamora Villesa city proper. Kay ang iya sining address diri sa may Kalumpang pero nakapangasawa ini siya sa may Zamora nga amo ni ang anak ni Julius Inisoryo. Di bali doon natuon isa sa ugangan, no? Ugangan niya ni si Julius Inisoryo. Amo nang ati ara ini siya sa nasambit nga lugar Bombodoni kag suno sa natungdan why sa sang sang kalabtanan abisa kati gin sabi gitudlo sang witness nga siya ang involved kay ti suno sa iya willing man siya mag testify kag magadepensa sa iya sila nga kaugalingon regarding sa ining ginatudlo no nga isa siya sa suspect. So according sa iya sang Martes na sang gabi or Lunes goro sang gabi kay ti Martes sang kagahon natabo Bombo Jomar ang krimen mo. Shooting. Oo, yes. Martes ang kagahon. So Lunes ang gabi siya, ara siya kuno sa may balay nila sa may Zamora Villesa. Lunes ang gabi tagid sa natabo. Oo. Diri kagahon. Nagasalong kaki ini Bombo Jomar sa pahayag ni ugangan bayi niya kahapon sa na-interview naton diri sa Bombo Radio nga siling niya ang iyan nga umagad kag ang bata niya nga asawa ni Hikaraya kag ang ilan sining nga bata aga na ya kuno gapon nag-abot sa may kuan mo. Or sa Martes, aga na ko nag-aboto? Amo na ang iya sining depensa dere. Nga ara sa kay may duha ni sa kapataan. Nga na ginapatayan Bombodoni kag that time ti ara ini siya kag do nakiboto sa kuno pagsulod bato gani isang
otoridad pagsunod adlaw sang gin-operate na ini sila dira sa Manasambit yang lugar. Kag sulusayang nga gin yung pagani gisali sa patagon ng otoridad nga pag-check kung CCTV. Agod nga din mampamatud-an nga away ini sa kahlin before pag sa natabo ining pagtanglutang diri kay Alejandro Panes Junior Bombodoni. Ipabati tablanay si Jesus Sicaraya sa mapakilingutan diri sa Bombo Radio. Sir, ang alleging ikaw ang lookout, anong pamatod din eh? Hindi ako lookout yan. Lookout mo ako. May do ako kabat lang. Inabantayan to. Lookout mo ako naman. Saan natabo ning shooting to sa may molo din ikaw? Araw is may yan. Sa kwarto naman suwaw niya gabantay. Sa do ako bata. Ba mo si suwaw. Dahil nila niya matsyag mo. Tapos ang bata ko makoy pa. Oo. Pero may motor ikaw? Uy ko yung motor yan. May ka motor? Uy. Kaya hindi ko dalos doon. So din ikaw that time nga barangay sa Milisa? Ara mismo sa balagi na niugangan ni Julius. Ara sa kwarto. Kaya nga address mo taga Kalumpang gid eh. Oo. Baliway ka na to. Kay dira ka man sa sawa mo. Oo, kay wala namin to kurente sa Kalumpang mo kay ginotdan kami. Oo. Te may duwa ko kabata daan mo. Te dito kami nang mulya ay gugangan balay kay kurente to mo. Oo. Te may ubramon ko ya ko nya nga pangita mo ko pagi para makabaka ko gato sig diaper bata ko ya. Oo. Kung wala ko yung ubra sa Kalumpang, pangita ko di pagi sa dilirama bisan pang construction worker lang. Oo. So, that time, mapanindugan mo nga to kas balay nyo? Uy, ara ko sa balay dugangan sa kwarto ya. Kaya ginpagwa lang yung singgitan kami pagsulod nila sa amon, yung singgitan kami lang magululuwa kami tanan. Pagwa namon tanan, tigabit-bit pa ko bata. Bla sir nakita man nila sa mga pulis na ang bit-bit ko bata, ang gilibion po gani kaya akong bata, ang kibos ang pisyo nila gin pangarasmen namin nila to sa balay to ya. Bali, ugangan mo si Julio, si Rex, anong pakilala mo sa iya? Mo si Rex no man nga gabiyahe man tricycle. Oo. Mo lang nala ko siya ya. Kapda na mo that time. Sangamot ng gabi ito. Ay sang gabi mga alas 12 lang dan na may gainom kami to mo. Tutong niya pag alas 12 media nagsulod na ko sa kwarto ko ya. Oo. Nga ako sa bata ko ay galae mamatsyag ni suwahon. Ado galumon ka mo dali ng Julius. Oo, lumon nimo. Oo. Oh, tinang mambal mo kay dala ka to sa do na kabig lookout to. Ngapal gani may CCTV man da sir. Iya ka pa kaysa ni suwahon. PD nyo man na taguna review nga kung nakagawa ka ro. Nakagawa ko kung wala. Oo. That time nga natabo to sa north. So anong imo na lang panawagan abi? Yung sir nga wag ako yung sir nga laing nga record sir bala sa mulo na sa Kalumpang sir nga wag ko na sa gano sir. Oo. Nalo gano sa panugan mo lang sabton mo lang ko na mga aligasyon si mo. Oo sir bala ako man yung ako nya pagtabo to ya. Sarap lang nimo kami nila to bla baboy bla. Dugay na ka maglalahi ni Rex ne? Oo, dugay na. Minsan nag-club in ka na. Magaling, sir. Amo to ang pahayag sang isa diri sa ginakabig diri karon lookout third suspect man sa kamatayon ni Alejandro Panes Junior Bombodoni. Kag sa dugang pasinino, ari mo si makapakidangot kita diri dugang kay Sir Rex Amoroso regarding man sa sining aligasyon man no batok diri sa iya. Sir, sa Bombo Radio Iloilo gali sir. Una sa tanan sir nga gin tiro nito si sir si Alejandro sir. Wala daw masabat. Wala lang daw masabat. Sa korte lang mapaliwanag. Pero ang natabo to kay nadugayan pa to sa pag-operate sa otoridad nga nalagyo ikaw. Nga nalagyo ko to sa likod sir, nadugayan ka pa to naka-surrender to. Sa korte lang kung mapaliwanag yan. So, ang information pagit sir nga gin throw dire kag ginabalidate dire sa otoridad. Nga may kuno sa inyo, may nagsogo kuno sa inyo nga mahimo sini, sir. Sa korte lang umambal. Si Rene Boy kilala mo ni sa? Sa korte lang umambal. Sa korte lang kilala. Ang imo sir nga no nga reaksyon lang kasi nadala ka diyo. Dito ko na kung paliwanag sa korte. Joms?
Bumudon eh. Mangkot ta sabi, tagpilang kilos ang bugas subong? Oo. Tagda pila kilok bugas subong, sir? Sabi ko, masabat sa korte niya na ipaliwanag. Magani. Ati, sige kinamatarong niya man na Bumbo Jomar nga i-withhold man na akon hindi sa magsugid kay ti pwede na yang mga hambal niya magamit na against sa iya mo. Oo, magani. Ang sa ato niya gintagaan taman siya sang tiyempo nga makasabat kag madepensahan man ang iya sining ako galingon. But daw decided na saya nga sa korte na lang siya madepensa. Oo, ang kahit may witness sir, sir nga ikaw ginatudlo gid anong mabal mo siya na kay gin identify ikaw? Oo. Okay. Nag-ano sa Disubong, doon nagpapanampo ay sa Disubong si sir. He has the right to remain silent man, Jones. Amo gani. Basta ikaw gusto niya ba istorya? Si Bobodon, sir, basta makastorya si Bo, sir? Bobodon, di kala? Kung ano lang tayo mo, sila nga, ano na? Sa kurti lang umambal. Oo. Sige, kay tiya man nagmatarong mo. Narespeto to na Bong Jomar kay kinamatarong niya mana. Amo gani. Sige, okay, doon na is sabi kay Sir Jesus kay da kag kay Sir si Sir no si Sir si Sir Jurex Sir Jurex ara pa sa kay ari pa sa sulod Sir Rinigan dito sa ari pa sulod kay ano sir? Sir Rex, ano natabugin sa podistorya at manebe? Ang sa ano lang? Oo. Kaya pala nakit ko nung kalawasan nila ni. Isa ka man to sir, no? Sino tong isa pa gito? Si Sir Jorex Ariban, si Sir Jesus, si Sir Rex Abe, kag si Sir may ginpang tudlo siya Bumbo Jomar nga may mga tawo ko na dayang away sang sala. May away man kay ang ginamba niya na ito nga do grabe ko nung ipanghimo na si Bani. Bumbo daw niya doon nagkalabalda ko sila niya mo nga ako lang tawon ta dre. Dre sa kilid no sa may dingding nagasandig. Sa subong matinion. Sir, basi makadugang kita dala pa ko dili kay Sir Jesus be. Sir, excuse sa Sir Jesus? Oo. May ginobra pa? Dasig lang. So, sige, protein na kanisa laban tapinan to kay Hindi na lang pagpilita, Joms, kung hindi sila. Amo gani. Adres sa subong nga mga atin yon. Ari ba si Ma'am si Ma'am Mayla ma'am no? Ari si Ma'am Mayla ho. Ma'am, doon nadala ka man to sa sa pag-file sang police block kay ang information nga nag-operate ning otoridad dito. Mado isa ikaw kuno sa nagbulig nga nagpapalagyo kay ni Kerry Camoroso, ma'am. Huwag na kamaturan. Gano'n ka mo datay, ma'am? Isang that time, si Rex Aral, Nalo? Pwede siya kasaka sa bato. Ang balay mo ng color green. Gano'n to si Rex Dalog? At nagkatusa sa iba balay sa likod. May balay pag ito siya? So bali, nagbisita lang sa Dasimo? Sa ilo, mula na siya. Oo, pero that time, huwag ito siya kasaka, pasakon sa bapaw. Pero ang di sa polis, kaya kung nagbulig ka nakapalagyo, saan nagbulig ka? Paano ko makabulig? Kay pag akong balay, ang pinakaulihin nila nga din saka. Once nga magpalagyo siya, kung mga corner siya, kay nakapalibot na sila sa tanan mo. Ang una to sa kay Sir Julius Kukumbanto? Sulod nila ang balay sang magulang ko. Sir Julius? Oo.
Kita ko gay paglili ko sa bintana, kita ko hinablos ko nga gahapa, nakaginatapakan. Yung to hinablos? Si Rene Jan. Oo. Sabi ko sa bata ni Julius. Sabi ko gani si Ninyo ang ginasaputin nila. Gali si Rene Jan. Anong pagkilala mo ni kay Rex How? Dugay na ka maglid. Oo, dugay na kami ka. 7 years na kami. Pero bago kami na maglibin, kababata ko na siya nga daan. Dira mas barangay? Dira nga mo lugar. Dira kami na nagdalalag po. Tumando ko madal sa mura. Oo. Dira sa building na. Oo. Ang information dere nga si Rex nito kagi ni sa galing nga na priso kag doon na detensa sa Muntinlupa. Karnaping. Sa Karnaping nga ka. Ano nga ito? Ang pagkabalo ko na ang paglaya 2016, Karnaping ko yan. Ako lang una yung pa rin nga kaso, Karnaping man po. May information nga doon may case nga murder. Why? Why na siya murder na case? Oo. Ang una ito nga din served sa Muntinlupa, Karnaping to. Ikadua, Karnaping man. Di natabong karnaping, Joms? Kamagin po to Di inatabo ang karnaping? Di natabo tong Karnaping, ma'am? Why lang ko idea. Basta mo nang din served yan sa 2016 paglaya yan. Oh, sa drugs, why sa kaso? Ang sa drugs siya. Ang sa drugs, ang 2017. Ito kay Plastata na ding monitor kay tunog yung monitor di sa mga detain diri bumudo niyo. Agapati di sa subong ang monitor din no. Sige na, proceed na Joms. Oo. 2016 amo na kay kaduwa na nga case. Ang Karnaping niya. Kaduwa? Oo. Ang una ano to nga to siya nakalaya. Pero pati Hindi ko na matuluman. fail bang at that time paglaya ito ay ano pa ko to yung high school something right pa. Tapos ang may asawa na siya muna Karnaping na nakapaglaya ayan na 2016 patay na tong asawa niya mo. Di paglaya ayan na kita na nakadaliwat kay halin man ko sa Manila 20 years man ko sa Manila 2013 nagkapuli ko sa Larama. Amo to paglaya 2016 nagkita na kami daliwat. Ang sa drugs siya Bombo Jomar? Ang sa drug siya nga case. Ang sa drug yung nga case 28 after wala pa gani sa katuig bypass naman siya. Huwag na siya gani kagwada sa compound man 2016 2017 lang siya. Oo. So pag preso 2017 din sa Ginitin sa PP1 tapos umka. Okay. Saan siya nakagwa? Nakagwa? 2019 makagwa siya. 2017, 2019 ang sa drug case siya. After sa to may ara pagid kaso? Huwag man to siya nakuhaan. Ano namin mo ay makuhaan? Huwag na siya mga kuhaan sa drugs kay that time pagsudod nila sa balay ni Rex. Huwag man to tao. Ano to bypass? Bypass nga hindi ilagay katulto kundi ng balay ni Rex. After sa to Bombo Jomar may kaso pa siya? After sang bypass to may kaso pa siya? Asang drug to? Huwag na. Amo naman yung pasibangod siya. So, anong reaksyon niya kay ang libiin niya ginatudlo nga gunman na Bombo Jomar? Amo gani, anong reaksyon mo ni kay ginatudlo ni si Rex ang gunman no? Imposible na sir mo. Kay ang ginahambal nila nga adlaw nga mo na ara diyan kita ko yung banahon ko. Ano tong adlaw? Kuway ko idea kung halin man siya sa pinakadlaw. Ara ginanda si banahon. Sang gabi lang to nga pagsulod nila sa balay namon. Wala to si banahon to sa dalong. Wala mo gina siya kato sa piyak mo. Basta gainom to sila. Kuway lang akong kabalo kay siyempre ato sa iyo sulod. Sulod na siya tapos kung magwala masaka na sa balay. Pero mo to the time wala dito siya saka. Sa natabo to be no sa niligan nga da makatestify ka nga why sa kagwagit sa balay no? Why? Kaya that nga dada mo na nga adlaw ara sa sakon. Bisan ko alam bakal sudaan ano da? Why na siya gagwa. Joms? Pag tungtong alas ito. Papunta ni. Ano gani ni Mayla ni si Rene Jan? Ano mo si Rene Jan inisolyo? Hinablos na. Oo. Ti naghambal ang hinablos. Naghambal Joms si Rene Jan nga hinablos niya nga ginsugo siya ni Tio niya ma-drive sang motor. Amo gani kay sila to ang naglakat. Mangkota mi si Miss Mayla kung anong reaksyon niya sina kay mismo hinablos niya mong nagatudlo to kahapon sa iya sining Tio.
Oo, kay si Rene Jan pala mami na plus mo naka-mention nga sugo sa ni Rex na mag-drive sa motor. Why na siya drive sa motor ko? Motor ko nang ginamin, yung confiscate na nila, o motor na sang bata ko. Ang puti. Ang puti, ara na siya sa kubo, kagway na sa ilang yabi, ara sa akon. Ma-drive na iya kung si Rex ang mag-drive, na maglakat kami nga makadto sa bata ko, tulong ako. Pero this time wala ako naging napaka-drive kay man nga, why na nabayad-bayad mo, ibutungo na siya. Amo na nga wala ko naging napatando, kay anytime na kung kwaon sang So Rex na ginapatala mo? si Rex na iya ginapa-drive, kaya ako maglakat. Information kay Oda, si Rex gid ba nag-drive, tapos ang sa ulihid, so ginsalo naman ko no ni Rene Jan sang ginagas na to nila. Nang time ara sa ako ng yabi. Ma-drive lang na si Rex kung akong iyaw po. Kagway kami agalakat, ya kagahon. Way kami agalakat. Oo. Way kami agalakat kagahon. Joms, may ideya si Mayla kung nangayo gid man ni si banahon niya or ang live-in niya sang bulig kay Jail Chief Inspector Denvera Beltran nga masurrender siya. Nakapangayo gid man bulig si Rex Amoroso kay Jail Superintendent Beltran. Oo, kaya mo na nga ako may boss na ginalapnan. Ano man? Dila ko kay Sergio Brang. Kay Sir Beltran. Oo. Dugay na? May dugay na? Ako ya dugay na daya. Kaya mga pinanak ko ay May isa na katuig. Anong obra niya, Joms? ano pang labalang gid obra mo da? Oo. So bali pang labalang gid kili obra ya bubuton ni. Amo na ang pagkilala niya. Oo. Kahapon Di nga man masurrender sa nga waay man sa sala. Abo gani. Di ka na to kaya pato ka na surrender sa nga tiway man sa sala bikin saya to. Si tanawag lang yun mo nila sa mga utod ko pag sa mga kinablusan. Kung mag-surrender ang tao, hindi nila yan pagsakipon. Tanawag lang yun na mga inasinti mo natin nga mo na natapos sigaw. Sa kadamoon, Joms, pwede tudlo suspect sa mga polis nga si Rex gidyang itudlo abi nila nga gunman how? Anong ara sa kay Rex how? Amo gani sa kadamo bala ma'am no sang mga suspect lati nga si Rex gidyang matudlo tong gunman how. Pwede diya, sir. Oo. Pwede ko kabalo kay Uy, ko gani, kabalo nga mo ng paano, nakanok sa mulo, kay way man kami nagapalapit sa mulo. Pag sa dira sa lugar nga na, hindi na gani na mo na ba kung hindi na dito. Dito, kagway ka na nakakilala sa gintiro na mo. Way na ni, way ginaya mamit lang ni Banahon siya ko, na kayo na isa, way ginaya siya igagwa kong gabi. Araw lang na sa sa compound niya. Gabi, kaya siya kagwa gabi. Pero kayo sa boto, aga mo ba siya kagwa sa aga? Ay na siya sa kagwa, bilog na dlaw. Magwa lang na siya mabakal sa Tianggin, balik tayo. Amula nang iyang, yun. Ang isa pag idere, pamilyar sibo ang ngalan nga Rene Boy. Rene Boy. Why? Hindi ko kilala. Oh, may kilala sila dito sa may Monte, Joms? Or may kilala ka mo to bis Monte to? Why? Kilala. Ay man? O yung kilala sa Monte. Or basi minamit Si lang to Banahon niya? to? Kay way ko nakakilala sa mga nigo yang Or may nego sa to? Siyempre dito siya nagalin. Dito siya sa Monte. Ang Barsibas, na pamilya tao? Damo, da Barsibas sa Dilarama? Oo. Huwag lang ko kabalo kung kung sa mga parte mo na, huwag ko nagpamangko. Ara na siya, dodlaw sa mo. Upod ko din na siya. Dila na sa sakon sa ilabalay, makadto. Apong po doon Oh, pila ka bilog bata nila, Joms? May bata na ka mo ni Sir Rex ni White. White. Pero sa una mo, sa be? Una mo bata? May anak ko yung bata isa. Sa una yung asawa, may bata na siya apat. Muna isa da si Jurex. Oo, si Jurex. Oh, kaagi sila da baybas ta Tokhang Joms sa Delarama?
ano sa tukhan abi kagi na sa buhay ha. Si Jorex. Buhay, man. Shaya Joms, si Mayla? Ikaw. Buhay. Kung ikaw ganyan, huwag kayo kapanigarin, wala ko ngayon, wala ko yung bisyo, sir. Huwag kung ako ganang amo na nga, no? Amo na kayo, sir, po, isang na-priso na siya, pagwaya, gipunta ko na sa desikarilyo, pag inom mo. Galing kang inom niya, makaya inom siya isa, 2 ka battle, okay na ang patulog lang. Pero huwag na siya nagpanigarilyo pag inom mo. Ang narikabat ito nga Granada, kasi yato mga protection to, ha? Huwag kami muna. Pag isa pa kabudlay nga magbutang kadamo isang kumuluyo na. Ano na siya yung sensitive na siyang butang. Wala mo, bata da mo. Armas Joms? Hindi ka pwede basta-basta lang sa amo ng ang armas. Huwag ko ideas. Okay, siyempre na-involve man sa pila ka mga kaso ang bana niya. Hindi malayo nga basi may kuan pa ni bala, may gahupot pa ni isang kaakig sa iya kag plano magbalos ti normal man na nga kun kaisa preparar ka man sang depensa sa kagalingon mo ti amo man ni si Rex Ayhan Joms. Amo gani kasi kagi sa kagi sa pre-sob la. Kag kita-involve sa amo na diba si luga pangaman man sa basta mo nga may pinuptanan may ginahupot sa tunga Granada to. Ha? Pagkabado ko wala. Isa ka mo nagkanay? Oo, why? Sidin to alin tong Granada to? Why kay ideas? Oh. So, amo na dali karon. Oo. Kaya ni kay dala ka to sa sa case ni obstruction of justice ni Amo nang masubo gid. Kay siyempre ako gapangita ko yung kwarta adlaw. Kapang labada ko tanan nga pwede kong yung makakwarta ko obra ko kag ginasudlan ko. Para lang makakaon kami adlaw may ginabuhi pa ko mo bata ko. Ako ko. Ang, di ba, pag-cooperate bla sa otoridad kahapon, siyempre karang-kara na to. Si Rex nalagyan sa likod. Kato lang ito ba, mo na nga nanago na ka? Why, sir? Kinanyapon pa kami sa gwa. Kung balaan naman nga mo na hindi pa kami di malagyo kung amo man ang na. Pagbalaan niya na kung iya ginimo. Ako niya na sir. Pero kagaling hindi, yan, sir. Why gina siya may ginimo why? Oo. Nanyapon pa kami sa buwa mo kay graduation sa bata, isang apo yan. Naglakas pa kami yan, nanyapon pa kami. Abong po doon Oo. Joms, may abogado na sila? May abogado na ka mo? Ha? Wala pa? Wala pa? Wala pa? Oo. Ti ano plano nila, Joms? Gani, anong plano niyo subong? Ma'am? Huwag kong kabalo, sir, ha? Sino sinyo di? Tigangot sinyo di? Mga kaparintiyan naman. Kasi pangita, tapos labugado? Okay lang akong kabalo. Oo. Joms? At pag pa ko kayari kami di, huwag ko kabalo. Ang balay to bala, Joms, nga damo CCTV, ang green kay Sinotoman? Oo. Bali, ang green to nga balay, ang gabustoriin mo to ya. Oo. Ang damo CCTV? Ang may CCTV ito sa gwa ka mo man ito nag-install. Ha? Wala kami din CCTV. Ang CCTV na da CCTV na isang mugyi. Kag CCTV sa hinablos kung nagatutok sa iya o sa may e-bike ya. Amula na pero kami wala kami CCTV. Bali iya ka barangay ang isa. Oo. Pag ang isa iya sa hinablos ko. Tatlo matoga igastos kilid. Iya to way kami to CCTV yan. Oo. Way kami gabutang CCTV kay way mo kami mo. Oo. Kampante mo kami tayo sa among panggalawad lod. Kaya siyempre wala kami may mga kung ano-ano. Oo. Tiyang hinablos siya to nga damo gid CCTV Joms sao? Amo to kuno kay ginatuunan to kuno ang e-bike siya to hinablos mo to. Ang e-bike? Oo. Dila ang Robla CCTV. Bali ang CCTV dira nag-mount sa iya e-bike ko. Ano ang ginatakaw na da?
siyempre sir, pang protection kung sino matandog da, wala mo naman sa simpo, subong, di mo mapakitan. Kailangan siyempre nakita mo dito kung ano ang nagkakalatabo sa tubangan mo. Kaya mo na siyempre iya, gina-proteksyonan niya man ang iya nga mga e-bike. Kaya pagbiyahe na siya e-bike mo. Oo. May mensahe siya, Jom, sa pamilya ni Alejandro Panes Jr. kay ti as far ang sang pamilya to, gapati gidya nga ang nagahimo sang krimen na ang bana niya ni si Rex. Oo. Sabi mensahe mo sa pamilya niya no ni Alejandro Panes Jr. nga tong napatay to. Okay, daw gapati gito sila yang muna sila naghimo, Joms. Okay, gapati gito sila nga amo na si Rex ano gid ano bla imo. Sa ako lang yan mahambal. Diyos lang nakabalo kung sino nang naghimo. Agang ako niya nga ba na kag pamilya, inosente gid na iyo, sir. Masti mapatay ko di sa akong ginapungkuan. Amo ginaya nga akong tindugan. Ngaway na sila yung kay Labtanan sa natabo na kay Panis. Kag hindi na namo kilala iya. Kag ginaya nga ako mga kauturan, kag nga ako nga mga kinablusan, wala na mo sang ano iya. Tanga mo na. Masti si Rex hindi yan na may hindi yan ang kilalang tao na iya. So, mensahe niya sa mga bata niya, Bay Joms? Mensahe mo sa bata mo na. Hindi ba ba? Uy, pasaya ka ba na sa buong hari ko, di? Sinong bata mo? Hindi lang, sir. Diba sinikiboto nga dirikaw? Hindi panawagan mo na, be? Panawagan mo na sila? Hindi lang, sir. Makanto na na, sir. Oo, din bata niya sa ibang nga lugar? Itong bata mo, Ma'am How? Pag-residensya lang, sir. Hindi lang pag-anak. Hindi na siya gusto nga, no? Baye to, Joms, or laki? Baye, laki to, Ma'am? Baye. Baye? Kung kila edad na tao? 26. So, ano dali mo sa Lilo or sa... Sa Lilo. Yung makonselect lang sa po sa mo, hindi lang. So, may bata galit si Ma'am Mayla, no, 26 anyos, ng babae. Bumudon eh, pero ang ibang direct information, hindi niya pagkit ma-defaults. Dire kasi makadto na ni kuno mo. Dire siya. Pero nakadisita, wala nakadisita gid mo. Katawag kiti mo. Oo, ayun. Sabi ko katawag sa akong maging ko, nandong among konsil. Dalaman to? Dala, sir eh. So, ilong ito contact siya mo. Sa cellphone to, siya lang itong number na ito. Nambal mo to nga makadto, sa di sinog ang balyo makadto, bata mo? Ang mga auto ko to. Okay. Ang bata mo na nga 26 niya, may banana or ano? Single? Pera siya, sir, banana. Single baby siya, sir. Pero ngamon ako na photo sa family ng lalaki. Amo na may hindi ko gusto nga, kayo makonflict. So, may conflict ka lagi man? Bilang kumilog apo mo to? Wala. Sama? Ano yung bata mo? Bugtong kini, no? Bayin? So, apa mo to, ne? Sige. Ano na? Kung sa balay, itrisi ka dito. Ang ito. Ay mo si Dos Dalom? Dalom sa kulod. Siling ko tanay kung ipapaus ko bila sa mga nag-a-adapt nila para may magpakaon. Kaya may mga tinder sila. Ipa-adapt niya na lang? Pa-adapt yan. Ano nga mga idot to, Joms? Amo ko ano tong mga breed kid to, ha? Mix. May Dachshund, may Labrador, may pitbull. Wala ako pitbull. Hindi ko may pitbull, hindi na. Nababaw lang. Walang itong bilog-bilog. Kita ang Dachshund ko. Tapos ang Labrador ko to sa likod. Mali na bilin itong lusabong? May sopa? Wala na? Ate, panawagan tara, Joms, sa mga mga animal rights activists? Totally ko, pagwa ko lang. Pagwa ko mabawi ko. Hindi ka lang yan sa dog pound kasi Daw caretaker lang biyanay?
Amo gani gusto mo lang nga may masagod lang anay pi. Kaya para ako makagawa ko kaliwat. Ang may bilin ka matugurong pamilya, nga pwede mo palihog to. Hindi na nila matinder sir. Ay, mga obra man sila daan. Hindi makatinder na, nanay ko kay tigulang. Nanay mo din, subong? Atin sa balay, nagkanto di siya kagapon. Tatay mo? Tatay na. Legal nanay mo, ma'am? 85. Abo mo doon eh? Oo. Basta Sige. basta willing ka da? Sa? Mag-adapt. Hindi gabi ko kabalo magsagod sang Ido Joms. Lain abi ginasagod ko eh. Ako gani. Sige sige ma'am. Damo sang kwana, damo sang mga human rights activists diri Joms, mga human rights, mga animal rights groups bala. Basi nakabati sila dra. Pila nga daan ka bilog to, damo to? Damo to. Pila ganito bilog 13. Wow. Tagwa pa yung lang mga nagasayo nga mga askal na pakaong ko man na sir. Pinalanggao ko yung nga dahil sa sapat. Sapat ngayon na palangga mo, tao pa. Hindi ka gani, gusto ba sakit na ng sapat, di ka gusto si paon, tao pa, mapatay ka. Hindi Sinansayo mo ba ka no? Di nakastorya na anak mo na next day Wala pa gito. Paalin pag nakapiwet. Babuton. Oo. Yung glaber ka mong duwa? Naglima, gibola sa sanga mo na ngay sapat ganin, di sa gusto nga ginasakit. Tao pa yan. Babuton eh, kasi bidugang ka pa? Oo, sige. Okay na kuya Joms Sige ma'am. Ma'am, thank you gid subukan daw subong ipasaka tong kaso niyo sa inyo mo. Si Ma'am Mayla. Adre Bobotone. Mayla Inisoriane, apelyido? Inisoria. Inisoria ma'am no? Ma'am Mayla Inisoria. Sige. Diri karon. Asong iba sa karon Bobotone ano, itang plasta ta dito gang kay Sako pa din si Gadoro. Ati Ariling Lingon ta dide. Sige, ang follow-up ta Jom sa Molo Police Station, siguro karon na i-plastar sa Bumbuhanay sa Udto. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 2 minutos antes ang last 10 sa aga, ang iban pa sinikaron, bantayan sa Bombohanay sa Udto, kag iban pa nga mga news and public affairs programs diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Mag-aumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sa Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754.